Sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo banghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng maraming pagsinta, buhay ay langit sa atin ko. Aming ligaya na pag may mamating, ang namatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB. Radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. You are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the
PBS Bomboradio Philippines. Bomboradio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomboradio Philippines. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Isa na naman ka mahidaiton kag malipayon nga bagong adlaw mga hinigugma ko nga mautod kagabian kay Kristo sa sining Martes sa ikaanom nga semana sang Paskwa. Suguda naman naton ining bagong adlaw nga ginbugay sa aton sang aton mahal nga Ginoo paagi sa pagpamati sang iya mga pulong. Magkalipay kita kag magsinadya kag magdayaw kita sa iya. Nagahari na ang Ginoo nga aton Dios nga makagagahom sang tanan. Alleluia. Mga muyo kita. O makagagahom kag maluluyon nga Dios, itugot nga magambit kami sing minatuod sa pagkabanhaw ni Kristo nga imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Juan kapitulo 16, bersikulo 5 tubtob 11. Apang karon magapadulong na ako sa nagpadala sa akon, kag wala sang isa sa inyo nga nagapamangkot. Diin ka makadto. Kay ginsugiran ko na kamo sini, napuno kamo sang karisod. Sa pagkamatuod, nagasiling ako sa inyo, labi nga maayo para sa inyo nga maghahalin ako. Kay kung hindi ako maghalin, ang mananabang hindi mag-abot sa inyo. Apang sa akong pagtaliwan, ipadala ko siya sa inyo. Kung mag-abot siya, ipakita niya nga nagsayop ang kalibutan na hanungod sa sala, sa pagkamatarong, kag sa paghukom. Na hanungod sa sala, kay wala sila magtuo sa akon. Na hanungod sa pagkamatarong, kay magakadto ako sa amay, kag hindi na ninyo ako makita. Kag nahanungod sa paghukom, kay amanugahom sining kalibutan, na pamatbatanan. Mga utod kagabian para sa aton pagpamalandong sa sining aga, nahanungod sa aton ebanghelyo nga bag-ulang ginabatian, aton updan si Sister Jusel Acustoy, Madre sang Sisters of the Rural Mission, Order of Saint Benedict, para sa iya pagpaambit sa aton sang iya nga reflection. Maayong aga kag welcome sa aton programa, Sister Jusel. Maayong aga, Sister Ninia, kag mga utod ko kay Ginoong Hesu Kristo. Ang aton ebanghelyo subong nga adlaw, nahanungod sa pasalig sang aton Ginoo, nga bisan siya magalakat, siya gihapon ang magapadala sa Espiritu Santo, agud sa pagupod, pagbulig, kapagiya sa aton nga pagpangabuhi. Daw ano kasakit batyagon nga agtawo nga aton ginasaligan, aton hamutan, kag aton atunan nga palanggaon, magabiya sa aton.
Isa ini sa mga naeksperyensyahan sa iba naton nga mga kauturan, nga kung sa diin ang isa ka miyembro sang panimalay, nagdesisyon nga bayaan ang ila pamilya, agod nga magtrabaho sa iban nga pungsod. Ang ila tinutuyo amo nga buligan kag suportahan ang panginahanglanon sang panimalay kag mahatagan sang maayo nga buwas damlag ang ila pamilya. Kag kabalo kita nga sakit man sa ila ang pagbiya sang ila himata. Sila nagdesisyon nga bayaan ang ila pamilya apang hindi nagakahulugan nga pabayaan sila. Pareho sang aton Ginoo, siya naghambal nga mas maayo nga magalakat ako agod mapadala ko ang Espiritu Santo. Siya nagpasalig sa aton nga siya magalakat apang hindi niya kita pagpabayan. Kanami pamatian nga bisan wala na ang tawo nga imo ginakabig nga abyan o kon otod, pero nagahambal nga hindi magkabalaka, ari lang kodi, hindi taka pagpabayan. Sa ato nga pagpangabuhi, kita man nakabatsyag nga nagaisahanon lang kita. Pamatsyag naton nga ginabayaan kita sa mga tawo nga palangga ta. Pero sa pihak sinitanan, kita nagatubo sang aton panimuot, nagahamtong ang aton pagtuo, kag nagasalig nga may Diyos kita nga nagapalangga ka nagaupod sa aton. Ang aton Ginoo nagapahanumdum nga siya padayon magaubay sa aton pagpangabuhi sa sining kalibutan. Wala kita nagaisahanon sang aton pagpanglakaton, kundi may Diyos kita nga handa magsakripisyo, handa maghalad sang iya kabuhi, agod kita mahatagan sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kabay, aton man ini mahimo sa iban, nga kita man handa magupod, magbulig, kag magubay sang aton mga kauturan nga nagakinahanglan, kag mangin kapawa sang ila mga dalan. Madamo gid nga salamat Sister Josel sa pag-upod diri sa amon sa kahanginan, sa paghatag sang imo tiyempo, kag sa imo man pag-share sa amon sang imo nga reflections, nga sigurado gid nga nakabulig man sa aton tagpalamati para magiyahan sila sa ila pagpangabuhi bilang mga sumulunod ni Kristo. Sa liwat, madamo gid nga salamat Sister Josel. Kag sa mga pamatanon nga luyag makigangot sa mga madres sang SRM OSB, mahimo ninyo sila makontak sa sining nga address: Sisters of the Rural Mission Order of St. Benedict, 171 Kamingawan, Barangay Estefania, Bacolod City. Telephone number 431-5899. O kung mag-text or magtawag sa cellphone number 0936-0250-400. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ninia Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo.
fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage ang buhok. Ginadumilian ang paggamit sa mga chemical sa buhok o kung ang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas? Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Sino ang dapat magpa-test para mahibaluan kung ikaw ang may HIV? Suno sa US Preventive Service Task Force, dapat magpa-test para sa HIV kung nagaedad sa masobra 15 anyos. Ang tanan nga mga kababaynhan nga nagaedad sa 15 anyos pasaka ang kinahanglan nga magpa-test bisan ka isa lang. Sa subong, wala pa sang bakuna nga makatapna sa HIV. Ang bakuna ang pinakamaayo nga pamaagi nga makatapna sang balatian nga makuha sa iban nga tawo kangay sang measles, mumps, o kon polio. Sa karon may yara sang ginpatigayon nga pagpanalawsaw sa sulod sang 20 anyos, agod nga magtukib sa mga epektibo nga bulong para sa HIV. Ang HIV isa ka complicated virus. Nagalain over time gani nabudlayan ang mga researchers nga magdevelop sang bakuna agod matapna ang HIV. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang Summer Capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang Summer Capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sang kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man
sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls nga ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sa Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough Radyo Philippine Standard Time 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Mga ka-Pilipinas, mga ka-Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, welcome na sa aton nga panatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong sa aton nga mga kabombo, Martes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 16 na kita sa bulan sang Mayo tuig 2023 kag sa gyapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorili. Di naman ninyo kami notobtoble sa isang takna. Subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamaragap panguna. Mga mainit na balita local, national kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sa entertainment. Of course, may kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bala pinakamaragap panguna ang mga balita ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal sa subong iyang aga, oil price hike na naman kita. No? After nga magpasalamat kita sa sining 3 kasunod nga semana nga nag-oil price rollback, sa subong nag-oil price hike kita, no? Sa ibaroon naton today kag subong man nahanangod sini anong reaction man sa mga utod naton sa transport sector sa sining electric jeep, no? Nga sunog gani kay Mayor Albi Benitez amo ning mag-augment sa modernized nga jeep sa palabo sa masunod iya nga tuig. Tahom, no? Ining Egypt, no? Kag subong man sa ato niya nga mga kabombo, yung ining suicide incident bala sa RBL Talisay, tinaalarma naman ang DepEd sini, no? Ano man yung RBL man?
Rafael Belacson Memorial High School dira sa may syudad sang Talisay. Ginatsangaw ka mo dira ahaw, no? Kadamo sa mga insidente dira nga nagakalanabo. No? Hindi niya lahog-lahog ining pag-suicide pag-attempt no nga actually no nga sa sining suicide pero ti mayo lang gid ganiya way man utas ang kabuhi sining estudyante kag subong man ang alkalde sang syudad sa Bacolod si Mayor Albi Benitez pasaka iya sang class suit no file sang pamunuan ning class suit no tuyo sa agbatok iya sa Central Negros Electric Cooperative. Sige, no, subong man sa ato niya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong yang aga ang Pilipinas ang Australian Army set up iya mga kabinansang bilateral exercise. Anong bentaha sini sa ato niya nga mga kabombo kag syempre update kita no. SEA Games 2023 no. Kadamo man sa mga gold medals nga nagkuha sa Pilipinas, nagsaka kita sa ika-5th nga spot subong. At ito ka very good man, no? Last time ika-6, subong ika-5 nga spot kita. Medyo dako-dako ng abanse naton sa Singapore. Sige. So initanan ang ato niya nga tutukan samtang kita nagapangaragad sa subong yang aga. Dirigid lamang sa aton iyang Martes naman nga edisyon sa aton nga palatuntunan. Baw kahapon do kanami man do gulpi lang nagbubo yang ulan, no? Kukis akon sa subsyado kainit bla. Tapos gulpi lang magbubo ang ulan do kanami is pamatsyag, no? Pero hindi lang yung pagsigisigihon. Gid kito hindi man manami, no? So nagbulubugnaw pagkagabi ang aton nga palibot sa syudad sa Bacolod. So timayo man pagkaaga ti uway man ako may mga areas nga may pagsakas ng tubig pero dasig man niya mag-subside, no? So, kamusta ho nabi naton subong yang aga ang ato niya nga sitwasyon sa palibot sang syudad sang Bacolod, no? Chikeron nato na unang hugnat sa balita sang patrol sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. No. Una nga hugnat sa balita sang patrol sa subong yang aga, kamustahon naton? Kamusta ang palibot sa mga kauturan ta subong ati dapat aga pa ni magmalataga magbulugtaw kay may mga obligasyon kita aga pa, may mga obligasyon kita temprano pa, bugtaw na, bango na ha. Kay man 37 minutos nang nakaligad sa oras nga sa 4 sa aga. Base sa mga tagpalamati naton sa mga kabombo tamwili ka mo sang tulog o balabarikutot dira kay dito ka nami tulog. So dapat aga pa kita magbalataga pa magbulugtaw sa mga kauturan naton nga sa subong iyang aga ho sa mga estudyante ti may klase sa gyapon ha. Ang mga public schools ti sige pang klase, ang mga private schools naman nagahinga post na ang iban tapos naging ganing klase na una-una ang private school sa pahuway yung mga estudyante sa public schools, no? Then public schools ti until June, July pa ni, no? Medyo malawig-lawig pa. Sige. So, sa mga kabombo naton, kamustahon naton ang aton iyang sitwasyon subong yang aga sa palibot sa syudad sa Bacolod. Chikeron naton ang unang hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Kamustahon ta, no ba mga kauturan tani subong ho? Nga aga pa nagamalata, aga pa nagablugtaw kay nagapanindahan na, iba nagaluto, nagani. Iba nakatapos nagani luto. Mo ning mga iloy sa panimalay, no? May ara ang nagakarinderya, temprano pag nagamalata, temprano pa nagabulugtaw, nagapanindahan aga pa, no? Para makaluto kay lain gid siya kun preska mga utanon, no? Nga nga baklon. So, iban, nanindahan kagabi, naghingagaw, iba naman naton yung mga kauturan, subong iyang aga ang pagkadto iya sa merkado. Mayon ni subong iya kay bulubadong isda
yung mga nagapanguna, tayo ang mga balaklon, to medyo burubahado, at least, no? Pero hindi lang pagsigisigihon ang saka sang gatong or gasolina, kay, syempre, may domino effect naman na. Diba? So, kay man, subong adlaw, matapos ang balko na gani nga ang asod-asod nga 3 ka semana, 3 ka Tuesday, nga nag-oil price rollback. Today na naman, nag-oil price hike kita. Nagasaka, na? Medyo dako-dako man ang diesel, 1 peso and 40 centavos per liter. Ang kerosene, 1 peso and 20 centavos per liter. Sa gasolina, pila? Tanawon naton kung ano ang sitwasyon dere. Sa mga oil companies, ang presyo, no, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Ang gasoline, 35 centavos per liter ang pag-increase, medyo nubo-nubo. Pero ang diesel, yung 1 peso and 40 centavos, dako gawa. At least 50 tao nang alaan yung diesel naton sa unlike sa last time itong puwerte siya, no? Ang kerosene, 1 peso and 20 centavos per liter ang pagsaka. No? So, kamustahon, tabi? Anong sitwasyon subong sa palibot sa syudad sa Bacolod? Chikero nato na sa unang hugnat sa Balita Sang Patrol ni Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning! Bombo, good morning. Live kita rin subong sa may terminal sa Ceres Pass kag sa mga jeep nga naga-park kag naga-biyahe subong aga dala naman ang taxi kag mga tricycle, no? So subong oras ang kaagahon, so masakaw na kay damo naman ang mga pasahero nga nag-abot din. Go ahead, Bombo Grace. Kaya rin sa ka-trip na gantwa ay puno naman. Kaganti, kaya kami sa honta mo ang ating permitted sa kaya pa mo sa umay, especially kung nagdaw sa mga requestion ni Ara, siman niya sa kahit, no? So ano ini, sa Balite, tigad to, nakalipay sa peso ang panglubo niya. Sigong niya may Ara na sang pagsaka naman. No? Pag maibawi lang, nakakita nito sa presyo sa isang station na nag-ano na siya, nag-update na siya sa iya sa nga presyo. So, ipakagala ka lang, no? At sa mga makauturan sa nga kapag isubong, ang presyo bukuan sa diesel, 52 pesos and 50 centavos. Tapos ang silver, 61 pesos and 60 centavos. Pero sa platinum, 62 pesos and 50 centavos. So, nanigal to ang sa diesel, mga nasa 50. Kasi, Huwag na, ma'am, manubo, masaka. Hindi ka hatang bilog mo nga smile. Kumpuan, hindi ka balonin mo rin. Isang natin na lakas dila, no? Sa Pilipinas, ni Ara. Sa pag-rollback, ni Ara, man sang pag-hike, no? Yung pagsaka naman liwat. So, iba, okay na. Sige lang man ang biyahe. Pero yung biyahe, traditional medicine. Sir. Pagkita ko, just the driver. Kaya kagapon nga daw nakakita naman, speaking of na sugar price, no? Kaya ang heat pala tawag, kumpuan. So nga, hindi siya pakilala naman din. Kagapon nga adlaw kung ano iya, hindi nga nalain. No? Sa mga chip na ginasakyan sa rin, especially traditional chip or gani color nice nga ra ito sa kinalain kay titip battery ni saya. So compare mo sa mga ginasakyan sa rin nga chip, malayo siya ang kalidad, no? Pero kahit mahal ng gali, presyo nga
2.4 million. Kag ang 2.4 million pesos. Kag sarang sini magbiyahe sa 120 kilometers. Full charge kay di battery siya sa hambal natin. So, atong paan siyang reaction sabi ato ng mga drivers kung ano mahambal nila sa sining introduce sa gapon nga e-shift o full electric shift me. So, ari ba yan? You drive the circuit. Ka-drive ka dyan. Ka-drive ka dyan. Hi sir, morning. Okay, good morning, sir. Sige, sir. Sige, driver. Sorry pa. Ano, uya sila. Huwag sila nahuya nga mag-posing sa likod mo. So, nahuya sila magambal? Okay, live ka dito sa Kamusta naton biyahe? Subong saka naman ng gasolina? Sir, hi, sir. Good morning. Nagsapan na naman ng gasolina. Ang fuel. Tingnan mo sama mo. Ay, ito taxi pati kong buwan. Oo. Yes. Ano kaya niyo drive? Okay, drive. Sir, kamusta? Pag-yasa. Taxi, why po? Yes, guys. Why, bro? Kaya bulig ka din. Anong nag-drive sa inyo? Kaya na lang, ha? Ay, good morning. Nag-drive ka, sir. Ano gaya mo? Kata? Anong jet? Oo. Okay. Sir, may nagaliwat. Nakita sa loob ko. Okay. Kamusta mo sa biyahe? Siguro tagaho. Naka-first trip ka na. Wala pa. Kata, Libertad. Ano ba na to, sir? Abraham? Arido? Oo, Bila. Bila? Oo, Bila. Bila? Abraham Bila. So, sir, kamusta man ang illegal kung nga mga adlaw sa pagbiyahe nga manubo-nubo ka presyo sa fuel? Ito. Hindi ka may din kami? Kamay sa gihapon? Ito mo na taas naman. Gamay man sa gihapon, no? Para kung pero tinitid may nakaroon sa pagbiyahe babuan. Isibong marates sa dalawan sa mga pasahero, no? Pero kasi sa iya nga paghambal, mo lang siya sa gihapon. Ay, sila ng edad mo? Itatay na. Tatay na. So, sige, subong, kaya kita mo na ang electric chip. Kita mo na na. Di ba, battery na siya? Compare niya sa ganda mga chip. Lain na iya. Ano nga, mahal mo sa electric na din battery? Kabalo? Oh. Di, compare mo, ano ka na, may hiya ka na sa electric chip. Di battery na siya. Kitanglan mo na siya i-charge. Tapos, ang mapagdalagan sa talakyan mo kung ma-charge siya. Sabi na kinanglan niya gasolinahan or anhan tugtungan. Well, yan naman ba mo dira? Kaso, ang iya sa nga balor kasi nga pag inikabos na isang agalit siya sa color mo, near LD, 2.4 million pesos. Kag 120 kilometers, kung mag-full charge ka, maka-yasig ka, mapilaman ka, ruta, abi, or padulungan mo. Wala pinagyan mo? Di, pero gusto mo na mag-drive man. Di ka gusto mo drive din eh? Di ba pero yun? Oo, di mo gusto pag-try. Okay. Ito kami ba nito? Hindi, sa mo ba mag-try? Pero mga ipapagriban, mga paata sa action, eh, bakit ka ba naman sila sa electric? Thank you kasi tayo. Hi, Will Aga! Waris chat tayo sa taxi Yeah. Tay, anong pangalan tayo, Tay? Henry Lucinio. Again, Tay? Henry Lucinio. Sir Henry Lucinio. Si Tatay Henry, nag-drive sa mga taxi, mga kapag-tubuan. Tay, pila ka na kayo years na nag-drive sa taxi? Sobrang 30?
years. Ito kalawig naman ba? So, kay edad lang to sang, matang istorya. So, tayo, kamusta ang pag-taxi? Okay man guys. Okay man. Huli man ta sa balay pa sa masubra sa bugas abi Oo. Ayo. Kaga tay ang fuel na nanubo ko ng mambal. Nakaat ka rin. Narinig ka ng nubo. Ano mambal mo? Amon kay sa tira kami sa gaya kasi mas mahal gani amon niya. Mas mahal lang. Hindi kami katubong sa buwan. May kandat. May kandado, may padla. May kandado, may padla. Wow, medyo bubudlay galing sa inyo. Pero kini man. Kini man, no? Speaking sang kini, no? Anong taglantaw mo sa electric chip ni nga di battery ni saya? Nakita ka na na. Ato, sa NGC, kung kita mo to. Kita mo to? Oo. Nakalulo ka to sa iro? Oo, sa pantuan. Tingin ko kita ba to? Dito ni Kapong sa NGC, Kapong ng ang bumbo. O nakita mo ko ng tatay Romuald? Tayo kinakita mo to, anong mambal mo sa disenyo abi? Kag sa iya sini kapasidad, kag ang iya sini nga quality man or ang mambal di battery ni siya yan, niya pareha sa mga chip nga ari sa atin kasi Kaya ang balangan ako kung mayo man ang iyang performance iba pa mamasikan mo. Oo, wala pa man. Pero ang disenyo para sa imo, kamusta bi? So, okay man to, doon namin man. Ako sa kapan to bukid? Dahil sa kakabalo. Pero ang tanakoon niya tay, ano mambal mo? Kasi ako, siya laba. Oo, laba. Mga pinatailan ka pa zero? Yung mga 21 seater. Oo. Pero na sa una, ay wala na ganito sa una. Ay, white on. I think ano siya, doon pa siya. Dalang driver na sa mo. Sa likod lang Oo. Ang iya itong design sa tubangan, iya gad sa kapang Pinoy, wala ba laging lula, wala ang tatak Pinoy bala, nga jeep. Pero okay man to mo. Okay man o. Dala na kung ang performance kung Sino panilagan ta danay before ta maghatag sa judgment. Pero sa mo bitay ang di battery nga ina may ara man na disadvantage abi. Kaya kinanglan full charge bi ang battery tapos amo na makadagan kaya malawig nga distansya. Oo, hindi pa naman balan to. Basta sa mga 120 meters man itong Japan. Oo. Yes, kasi meron sa rin info ang ining e-chip or electric ni ang sarang makalibot sa 120 kilometers distansya pag makasakay sa kajiman ng mga pasahero pero dapat full charge ini siya. So, full charge. Para ma-receive siya kasi kung maalang-alang kapag malupat pa din sa kakambiyahe. Para sa imo abi may plano ka man magdala sa ammonia klaseng salakyan pang biyahe. Siguro yan. Naman. Panay pataksi naman siya. Nandan ko nilang taksi. Sa nandan? Kung tagaan ka bitsansa nga makadrive siya na nga okay lang wala pag-proseso hindi ka na mabudlayan. Nakawag ka lang kung paano. Nakawag lang? Pero sa talenta mo, ang Bacolod City, ang ilang direkto nga electric chip ni makabulig ini sa aton. Pero makabulig-bulig man. Kaya ganila nga mabalaan man paano ang pansang electric. Oo, pero wag gusto man tayo mabalaan. Mas ang balantay. Kaya na kayo, battery na lang niyo, walang problema fuel. Kaso kung magsapan ng fuel, hindi may buwan mo. Yari may aircon pag hindi siya? Oo.
Maganda nga si kutiskingan pamanan nila kung paano ang performance o iwan pang manabalan. Yan. Pero ang design okay pa si. Oo, okay ba? Sa raw ko mo itong kuwan mo. Oh. Iyan sa raw nga iyang type. Tapos raw. Iko i-compare taga sa daan nga chip nga paglantaw anong mas nami nga design kag mayo biglang dalon. Mas mayo man ko ang bakuna. Kaya sulod ka mo dito. Okay man ang mayo, okay man ang daan. As long as kaya lagan, kag safe. Oo, safe. Malakag mayo man ang pagkwana. Balana ko kung pagbumi. Oh, sige. Okay, kung alam mo kaya kay Tatay Henry, ang nga reaction or opinion ng sa electric jeepney na pakalala naman sa Japon sa syudad ng Bacolod. So, natawon ko kung maayo man ang or performance or kalidad sa sining electric jeepney, kahit according sa ito, hindi naman siya kayo mag-try, pero ma-describe ya bala or ma-compare yaman kung haraan na kung nag-operate na dire sa syudad sa Bacolod, Boboan. Amo gani man, no? Ang ginatanaw gani diri Bombo Grace, mag-augment na siya most likely by next year. Ara na siya kay pasado man na siya sa standards ang LTO, no? Ang mga abing mga traditional hasta lang na iya sa December ang provisional authority ginhatag sa ila. Amo gani Boboan kag impact lang sa panay pa sa extension no. Samtang pakigpaso man nato sa mga jeepney drivers, especially sa traditional nga mga jeepney nga ilang ginadala ang syudad sa Bacolod, kasi lang na niya sa pagpakilala no sa sining halimbawa electric jeepney nga for our city government sa Bacolod makabuligid diri sa aton when it comes sa pag-lessen sa pollution or makabulig sa pag-restore sa aton sining environment kag at the same time para sa LGU makabulig man sa pagpangabuhi sa aton sining nga mga drivers, especially mga Bacolod doon, Mabuan. Amo gani man. So we'll see tanawon tani kay manti ang by 2024 ang ginatanaw gani diri Bombo Grace, no? Luwas siya sa modernized nga mga jeepneys. Ti amo ni siya abi ang gina-introduce subong nga mga e-jeepney. So tanawon naton kun kay ting ginatanaw diri kun di battery ang ginahambal to. Ti mamangkot man nakahapon si Mayor Albi Benitez kung kamusta, especially ang battery sina, no, ang lifespan sina. So ang basang alkalde ti mera man ko gani yang nga battery operated man nga salakyan. Ito lang Tesla car sang alkalde. Ti man ti okay man. Kaya syempre may gauge man na siya Bombo Grace mo. Although iban may mga doubts pa diri, but we'll see. Tanawon tani kaya gina-introduce ni for greener, for hindi siya hazardo sa environment. Kung makapayo man lang, why not? Nga mga na-open kita sinadera, no? Nakadepende ni siya. Kaya ang scheme ni sa pag-acquire mo, pulo pareho man sa modernized nga jeepneys mo. Amo gani Boboan, ang budala ni Ray as challenge man sa LGU ang tawag pala nga nakaangdan na sa aton nga mga kauturan kag kita man no or ang LGU sa Bacolod City kag ibang nga mga katuwan sa kauturan nga nagalantaw sang advantage kag disadvantage kung advantages pa nang imong pag-istoryahan na tantaw diri ang next coming years, no, kung care man kita sa mga palibot naton, mo nang sabat sa syudad sa Bacolod mo ang ila gusto sa pag-settle bala sa ikaayo sang tanan, especially sa health naman diri bala Boboan kag sa safety nato. So mo nang ila permit, ila rason, health and safety at the same time hindi ko makompromiso ang para nabuhian sang aton sa mga katuran kasi amo lang nga naanad na lang ning aton mga katuran sa mga nakagawi nagigya especially diri sa syudad sa Bacolod.
Okay, sige. Bombo Grace, dito ka okay man ang terminal. Amo na yung pinakasadya nga terminal, ang North Terminal. Kaya kadamo na taxi, tricycle, jeep, aga pa. May mga nagabaligya naman kapeho, Bombo Grace? Yes, Bomboan. Sa sining sa dakon, katugnaw dito, ulan man, nagkakagani sa puro Carrick Abbey, okay, magsusuba. Sa subong isa ko dire kay amo ni oras sa mga Martes, Miyerkules na manggigya pasahero. So ang ila ding plastada o na-organize nila sa pagpila, modernized, traditional, taxi, tricycle, ko ano like sa terminal sa Ceres Terminal, no, sa norte nga bahin sang syudad pero ang iban gani to establish yung pagbo nga terminal. So aton pa na gani isang naman sang update, Bomboan. Bombo Grace, salamat, Ged. Yes, Bomboan, Magistrate, sa may northbound Ceres, Bombo Grace, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Linubaton sa unang hugnat sa balita gindaron sa aton subong yang agad ri sa aton yang panatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Kadamo, syempre, basta may mga bago nga mga i-introduce, may mga kauturan man gikita nga may mga makwetsisay sina, especially kung may ara sila na ibaluan yung may eksperyensya sa sini-iya abi, no? Ang Egypt bago na sa aton. So, titarawon tayo. Gina-introduce ni tinghambal kapon sa Land Transportation Office, okay man. Now, gina-introduce ni siya kay mas modernized, mas makapayo sa aton. Tanawon ta, let's tiway makita may mahimo dira, let's give it a try, di ba? Testingan ta, no? O galing kung pareho na may mga kauturan kita nga magbakal sini and then ibiyahe ni siya, kagundi ka makapaayo kundi hindi man na siguro yung pagsigiho niya sa gobyerno kung hindi makapaayo sa aton tanan. Pero tiyo mo na bilang ginambal, tiway ito man gani na testingan. Tanawon tanay, kay gina-introduce ni sa aton driya sa syudad sa Bacolod, kag kabahin ni siya kahapon to sa na-discuss ganin sang trust man sa national government para sa modernization program. So why not? May ara mo lang yung magbakal ka magbiyahe sini. Amo ni bilang ginambal naton nga masubo man kag masakit sa mga kauturan naton nga mga operator kag driver sang traditional. Ug galing we have to accept the fact nga tiara na gid man ga moderno na gid man kita. Karon kung sige lang kita iya sina no panghawid tinano na lang na iyaman, no? Pareho na sa traditional. Okay gid na kung magbiyahe basta in order lang ang mga papeles. Karon hatagan ka sang provisional authority until December kay ma-shift ka sa modernization, no? Kag isa pati pila-pila naman ka tuig ang imo sa niya nga jeep, that is why gani nga ginaduso ang modernization program tingabi nga debla nga sagi kita panghawid maano man kita debla may mga ara man na gani nga offer especially sa mga utod naton niya sa transport ni sa para sa modernization program, no? So actually nag-grant naman gani nga hatagan sila bilang kabahin sang transition hatagan ka sang provisional authority until December. Kaya after that amo na ning pagkasundon ang modernization program na gid iya sa aton iya nga gobyerno, no? Sige, mapause kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton iya nga palatuntunan. Dugang pa nga balita aton iya nga diskusyonan. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Chika, diskusyonan naton ining bilateral agreement. No nga sang Pilipinas, sang Philippine Army kag Australian Army magabukas ini sang bilateral exercise kasangga at Camp Kapinpin sa Tanay Rizal on Monday. Anong bentaha sini sa sa kahapon iyang adlaw, no? Sa aton iyang mga kabombo. So anong bentaha sini diskusyonan naton sa aton lang nga pag panumbalik. Dereng kita, standby.
Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS. Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iyalawas samtang buhi. Apang, kung mayara sa nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives, kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kung KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans, ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no. Diskusyonan naton sa mga kauturan naton kay magapatigayon sang ang military forces salin sa Pilipinas kag sa Australia magpatigayon siya sang joint drills sa Camp Kapinpin sa Tanay Rizal bilang kabahin sang exercise kasangga 2023, no? At least mga 43 ni ka mga miyembro sang Australian Army tudluan ang mga more or less ang gatos ka tropa sa Philippine Army, no, sa mga technique ibalaon naton. Tanawon naton ang bentaha sini, no,
kay tanawon tabi, kamusta? Ano kabakod dya ang mga soldado dito iya sa Australia bala? Diri sa aton sa Pilipinas, baw. Dumduman ko naman na natabo to sa Canadian National to bla diri sa aton sa may syudad sa Bacolod bla. Kun kisa with all due respect sa aton niya nga mga katapos ang kapulisan, pero kisa do ka kulang-kulang gid kita ya sang sang expertise bla. Tiyamakon mo yang nadugayan gid. Let's say for example, hindi manabi 3 ka oras kay gina-refute nyo tong 3 ka oras. Let's say for example, gambal ka mo mga kapin 2 ka oras o sa ka oras kag tunga. Pero ang iya to yang live-in ang iya nga asawa ato na to sa sulod nakitaan nyo armed and dangerous ining Canadian National, may mga dugo na sa salog. Naglawig pa sa 3 or 1 ka oras kag tunga ang negosasyon, nabuno pa sang Canadian National ang iya nga lawas. Ginpang tirgas na kamo and all, ay na ano nga pagkahimta. Kung kisa mo na bla, dumduman ko naman to last time tong hostage taking, tong natabo, to bala nga iya sang atong isa to bala kabas nga sakay to ang mga foreign national pa to nga do sus nahublasan gito kun ano ya ka do hindi gijaya SWAT na to gani kag tanan do hindi gijaya ka balalo no ay nano man yang aton tiari ho tanawon tabi sa pihak nga linya upod nato ng aton nga Bombo international correspondent direkta iya mga kabinan sa Australia Sir Denmark Swede. Sir, maayong aga upod mo diri si Bombo An sa Bombo Radyo Bacolod. Mayong aga Bomboan, mayong aga sa mga Kitara palamati sang Bombo Radio Bacolod halin diri sa Sydney, Australia. Oras namon sa 7:07 sang aga at amon temperatura 9 degrees Celsius. Yes, sir. Sir, ang Pilipinas kag ang Australian Military Forces magapatigayon ni sang drill sa Camp Kapinpin in Tanay Rizal. Dako gid ning mabulig sir sa bahin sa military forces naton diri sa Pilipinas kun tudloan kita sang Australian forces sir Denmark. Dako ini mabulig Bomboan. We have to remember ang natabo ang motugani ang na-mention mo sa Luneta hostage taking na kundiin. Oo, Luneta. Nakita gid ang deficiency pag-abot sa ginatawag nga close quarter combat. Na kundiin ang enemy is very close sa imo kung paano mo siya take down. Nakita man ina sa Marawi ang deficiencies sang aton armed forces na kung diin ang mga Maoti group kag Abu Sayyaf dito sa Marawi ay nabudlayan ng aton armed forces. It took them 6 months to take them down. Yes. So nakita inang deficiency amo ni nga ang Australian Defense Force amo ginang ilang forte ang close quarter combat what they've learned in Iraq and Afghanistan amo ni ang daw ginatawag nga transfer of knowledge tudluan ng aton mga Philippine Army soldiers sa urban fighting, close quarter combat, tracking, casualty care kay dako man ang damo man kita casualty na unnecessary death na kundi tani on the battlefield nabuhi tani kung may immediate care ang casualty tapos tudluan man sila sa sniping. Gani no? Ano bala, sa tutuod lang bala sir, isang pinaka-latest gani sa amon ho, diri sa syudad sa Bacolod, sa bahay ni man sa makatapos ang kapulisan, nga it took pila, sobra 1 ka oras, 2 ka oras, or yung pagtanaw, gid gani, ito 3 ka oras, ganing gina-refute mo sa pulis ng 1 ka oras, kag tunga, ang asawa sang Canadian National nga pineto sa sulod, may mga dugo na, hindi pa nila yung ma-penetrate, mga amusin na bala, so do ka kulang gid, pero kung ikumpara natin sir, Tagalog ta sir, kung ikumpara natin dyan sa military forces ng Australia, sa experience mo for how many years, talagang ano sila sir, well equipped at talagang anong ang tawag dyan, inabalang talagang expert sila sa mga ganyang mga bagay, Sir Denmark? Expert sila for 1 ang ilang training, for 2 ang ilang equipment. So hindi natin pwede compare ang equipment. Pero kung sa small infantry unit, dapat at par ang Philippine Army sa Australian Defense Force. Yung basic equipment sa isa ka sundalo, let's say ang bulletproof vest. Sang san-o lang na-equip ang ato ng kasundaluhan sang basic infantry, ang mga basic infantry units sang bulletproof vest, ang mga gatawag nga ballistic eye shield.
hindi tanan nga aton nga Philippine Army soldiers and Philippine Marines ay equip sila. May mga nabubulag ng mga sundalo na unnecessary kung mayroon lang sana silang tinatawag na ballistic eye shield na iwasan sa pagkabulag. So yung mga basic equipment. Oo, dyan sa Australia, sir, parang ano talaga, yung priority talaga yan ng government, yung facilities na i-equip talaga ang armed forces, let's say for example, or ang military forces, at well-trained talaga yung ano, let's say for example, itong sinasabi natin na military forces. Very well-trained and very well-equipped. Ang Australian Defence Force, they only number around 50,000 personnel. Masyado silang maliit. Kaya lang, pagdating sa training and equipment, ay armed to the teeth. So kasi, ano naman talaga, in fairness to Australia, sir, mayaman naman talaga yung Australia, ano? It's a priority, Bomboan. Bali dyan, mayroong pera sana, kaya lang maraming korupsyon na nangyayari. May mga unnecessary expenses na dapat napunta sa ating mga sundalo. How about dyan sa Australia, sir? Yung when we compare to prioritization and the corruption issue, dyan hindi ganun yun, sir, kumpara dito sa Pilipinas. Ang corruption issue dito is almost non-existent kasi may tinatawag na you should be responsible for your action pag ikaw nahuli. So halos walang corruption dito. Oo. So that is why kung balikan naton ini ang ining mga pila 43 members sa tingin ako gani dire 43 members of the Australian Army are set to teach more than 100 troops from the Philippine Army 2nd Infantry Division, so techniques on urban warfare, counter-terrorism, and close-quarter battle training. It will start on sa Monday pa rin, sir, no? Sa Jackto ko. Nag-start na kahapon. It will finish June 23. Yes. So hopefully, sir, damo gid kam kita ang military forces naton ma-learn sa Australian Army. Kaya it's like do ka special na ni kaya yung mga military forces ta, sir, nakatuon naman ni actually, di ba? Ang aton Philippine Army specializing in jungle warfare, pero the terrain has changed. More on close quarter combat and external defense. Yan ang tinutunan ng pansin ngayon ng ating government, yung potential flashpoint sa Taiwan and the Spratlys. Yes. So nag-change ng priority ang ating government. Tapos mabalik kita, Bomboan, sa question kagina sa police. Napansin ko lang na diri sa Australia, every time na may rara sila drug raid, wala sang patay. Wala patay. Wala. So that begs a question nga termidera gabato ang suspect. Diri wala sang gabato. Buhitanan. Pero sir, ano ka rampant ang illegal nga droga mandira kung kumparar diriya sa aton sa Pilipinas? Ang market sa Australia, we have the most expensive drugs in the world, dakwang market diri. Katunayan, I think 2 years ago may nahuli ng mga Pilipino kurusang isa ka barko. They tried to smuggle $400 million worth of cocaine. Pero ang kinalain lang dira is dinakpanay lang, wala na iya patay, wala mga ginatawag nga mga extrajudicial killings nga nagakalanabo. Since nag-abot ako diri sa Australia, wala pa akong nabalitaan na nagbato sa pulis. Okay. Kagang mga pulis da iya, sir, when it comes, ini aton comparison lang man maybe may ma-learn man yung mga pulisanta. When it comes to pagresponde, let's say for example, kung may hostage, kung may mga responderan, may mga armed and dangerous nga tao, do ka dasig lang man, sir, do ka expert ang pagtanaw mo sa mga pulis gidira. Ang main difference, Bomboan, you have to secure the area. Dira damo marites. Tapos ang evidence na should be secure, halimbawa yung natabo sa Negros Oriental. Nakita ko to sa video. They were holding the guns. Wala sila sang gloves. So na-compromise na tong evidence pag abot sa korte.
Gani. Anyway, Sir Denmark, hopefully nga after ni sang training nga ini or sang sang Australian Army sa military forces naton diri sa Pilipinas dako ginang ma-learn, no? And ini makuha gidi maka-learn ning military forces naton diri sa Pilipinas kag ma-apply ni siya about ipahilayo lang, pero if in case no, dako ang mabulig sini sa aton. Sir Denmark, thank you. Yes, go ahead, sir. Hindi lang Philippine forces ang maka-learn, ang Australian Defense Force, they will learn also jungle warfare kaya wala man sila experience in fairness sa ating Philippine Army. Okay, bilateral na siya, sir, no? So nga by the way, sir, nga gin choose ang Australia, what do you think? Kay mas sa iban nga mga kapungsuran. Mas expert din man niya. Australia is the second country na may visiting forces agreement sa Philippines. So allowed ang Australian forces to be deployed sa Philippines. Dua lang ka country allowed dira, US and Australia. All right. Sige. Sir Denmark Swedi, sir. Thank you. So, by the way, sir, langgid, last na lang, kami nagapamangkot din nato ng listener. Paano gina-handle, gali, sir, sa government, ang mga drug addicts? Like, for example, madakpan ka, paano na gina-handle? If you're caught using marijuana or shabu or cocaine, as long as hindi ka manggahimos ang crime, yung casual user ka lang, ginapabayaan ka. I-offeran ka sa rehab, ang ginatawag na harm reduction. Rehab. Pero wala ka gina-preso? Rehab. Wala kay hindi ka man bomboan. You didn't commit a crime. Halimbawa, driving a vehicle, that is a crime while under the influence of drugs. Alright. Pero let's say, for example, may mga buy-bust operation man na dira? May buy-bust operation, pero sa mga dalagkuan, kung if you are selling drug, that is still a crime. If you're importing drug, that is still a crime. Pero kung casual user ka lang, halimbawa sa hospital, manaog ka to sa salin sa ward na, manaog ka to bakal ka marijuana, tabayan ka sa pulis. Amo na dagaliya. Alain man yung pag-handle naton diri sa Pilipinas, sir, no? At sa kasuguan naton lain man. Anyway, Sir Dan. Go ahead, sir. May dugang ka, sir. Amo nang big difference po buan na diri tawhay kami, wala kami sa shooting. Nakita naton difference ang US kag Australia so sa pag-handle sang drugs. Oo. So sige. Pero kung ma-rehab ka, sir, ang mga facilities nila libre na? Libre buwan, bali may ginatawag ang methadone program, small dose na sa sang drugs na ginahatag ina once a day, makuha mo lang ina sa mga ginatawag na methadone clinic, prescripted ina sa isa ka medical doctor. So ang tuyo sina to win off drugs, pero ang natabo naging dependent man sila, pero tawhay sila kay kung gadroga ka, ang pain mo gasaka pain tolerance gasaka. So mangita ko wala ka sang baklon nga droga, ikaw ay mangawat, amo ang problema, amo nagakatabo dira kay wala sang support. Oo. But sir, effective na. You think effective ning ginahimo sang gobyerno? Dira. Controversial na boboan, pero kung tan-aw naton ang crime rate sa Australia, napakanubo compare sa Amerika. So dito sa Amerika wala sa ginatawag ng harm reduction tulad diri sa Australia o katulad sa European Union. All right, sige. Sir Denmark Swedi, sir, thank you so much for your time. Ang ginahatag sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod, kag maayong aga sa liwat. Maayong aga. All right, there you have it. Ang aton nga Bombo International News Correspondent, direct lain man pag-handle dito sa Australia, no? Direkta sa Australia when it comes to mga drug addicts, mga mabdakpan sa illegal nga droga. Lain man niya sa aton sa Pilipinas. Of course, lain-lain taya kasuguan, no? Pero tido mas effective to sa ila. Tapos, ang isa lang gid na diriya nga somehow hindi naton mabiliban diri sa aton. Especially sa aton yung mga katapos ang kapulisan. With all due respect, yung mga pulis nga maayo, balikan tang patrol, Bombo Kim. Ang pag-handle, sa mga crisis management situation, blah. Let's say, for example, mayara sang hostage taking. Mayara man iban, okay man. No? Let's say, for example, may armed and dangerous nga tao, no? So, siguro, i-train tagid. Like, for example, sa kay Colonel Alinio, ginapanawagan ta. I know si Colonel Alinio, ni siya kaaktibo ni siya nga pulis diri sa aton sa Bacolod. Sa nag-abot siya diri sa aton sa siyudad sa Bacolod,
aktibo, gatiyo, gabi, gina-encourage, ginamanduan ng mga station commanders, guluwa ka mo. Police presence, police visibility. Pero hindi lang tayo konforme sa pag-handle sa police station number 8 sa tong sa Canadian National tubla. Nga ituk na sobrahan isa ka oras ang inyong negosasyon to sa Canadian. Nga nakitaan nyo man yung mga dugo na, nakitaan nyo man yung may tirgas, nakitaan nyo man yung mayara na siya sang kutsilyo, tinga nga nadugayan kita yung negotiation. Kung hindi itatani kasarang, nagtawag ka mo sa crisis management group or sa SWAT o kung sa sino, dira, kabalo naman ka mo sa kung anong inyo himuon. Colonel, ninyo, we have to, kinanglan tutukan tani Hindi ya pwede nga do ka namin isaton sa niyang aspeto, sa niyang aspeto, do ka lausi kita. Hindi tayo gusto nga inablang masulit lang na. Kay tutukan tani. Dapat kay sa mga katapo tas ang kapulisan hindi iya pwede yang ati do okay na lang ta. Amo na lang na iya. Kay amo ni ho, kay ang justification ho kay may tear gas ay amo na. Di ko may tear gas kag makitaan nyo to kadamo sang kutsilyo, more so nga dapat tutukan nyo na. Di bala? So that is why hindi ito tayo konforme the way nga mag-handle ang police station 8. Sa satong natabo to sa sa Canadian National. You cannot just justify nga mahambal ka kay ay may tirgas. Kay may that's why gani, kay kita mo may tirgas, kita mo nga may dugo. Why kita yan naghahatag paglaom, special sa pamilya, pwede nga gaginawa patong iya nga asawa? No? Kag pwede nga why pasang Canadian National na buno iya kaugalingon. Nga napadugayan tatuhaw. So dira tada foul kag dira dapat itutukan sa mga kapulisan naton diri sa may syudad sa Bacolod paano sila mag-handle sa sina nga krimen. Sa sina nga situation. Dira kita dalawsi, dira kay pila na ka mga cases na sa aton, hindi lang sa aton diri sa Bacolod, sa bugos nga pungsod Pilipinas. Atong hinublasan kita sa Luneta Park to nga susnano man yang hindi kay gigali ka baloya sa crisis management situation kung may mga pareho na may mga hostage taking na huyan kita ya aton iya. No? Bao speaking sang kauyanan, nano man yung natabo sa Rafael Bilacson Memorial School, High School ni nga ginatsangaw kamo dira yahaw. Na amo na kaya mga baw dumduman ta naman tong assistant principal nga nagpulok-pulok to. Gapangakig gid siya kung makover sila to kag ibalita sila ya kay hindi katuya pwede ya ka live ya. Naari ho baw. May lang gani ya. Why gid ya na dulaan sang kabuhi ining high school student. Hari naman ikapila na ni sa pihak nga linya sa dugang nga mga report. Bombo Grace, please go ahead. Yes, go ahead Bombo Grace. Kamusta na to Bombo Grace ang estudyante to sang RBL? Okay na gid to siya no, di ba? Luwas naman to siya nga kahimtangan no atong nag-attempt nga mag-utas ang iya kabuhi. Last time we checked Pomboan sa iya nga medical bulletin. Okay naman to siya kahit nag-istorya na siya sa iya nga family and at the same time sa iya nga mga classmates. Kag ang pila siya to kagapon kay duha ka mga kamot iya gin last wala gid kag tuo gamit ang blade. So may ara sa mga dugo nga nabilin sa banyo kag amo man may ara man sang dugo sa iya sa niabi nga mga panapton hasta iya sa nga sapatos. Pero kay gipabaklan man to bulong kagapon kag dito lang siya sa City Health Office wala na siya gin-refer sa hospital or diri abi sa Bacolod City Mambuan. Okay naman to yang condition. Oo, so at least no. Kumbaga ni gani why siya na ni gani tawag Bombo Grace man, why nagdalom to ang paglaslas siya sa iya to nga pulso? Duha ya gid kakamot to ya sa pulso ya. Yes, Babuan, wala na refer pa sa hospital sumambal kita nga do hindi man gid dalom no agapan
Pag nakita na sa iya nga mga classmates mo so kagapon nagupod man to gani ang iya nga teacher. Gibayaan niya na yung mga estudyante para nga mag-assist no upon mag-accompany sa sining iya nga estudyante while ginahulat ang iya nga iloy kag utod kay zone 15 man sila ga star dayon man nga nagkadto ang iya sining iloy sang gintawgan. So ginatsangaw gid ang Rafael B. Lacson Memorial High School, Bombo Grace. Pila na ni kaasod-asod nga mga insidente, dira? Amo gani, Bomboan, no? Kag ginalantaw diri nga may problema gid when it comes sa mental health, no? Sa aton sa nandatang mga kabataan, siguro add no sang mga problema sa mental health kung paano dira sinalayo no ang mga estudyante kag principal abi kag maestra sa adlaw-adlaw nga tanan kay kung mayo lang man magpamusta drabi ang guidance counselor sa mga estudyante ta wala man na sang problema nga amo na kaangay sana dira mag-suicide sa eskwelahan mabuan gina-request na da sila ang principal ang assistant principal to do kay gina-request pero tan-awa balaho meaning to say tutukin nyo dira ang mga kabataan nyo dira. Di ba may mga amo na ganing hambal mo, mga guidance counselor. Ang DepEdo, Negros, nagakaalarma na. So, dapat, tuunan nyo na ni ang Rafael B. Lacson kay hindi na ni siya amo lain-lain nga mga insidente ni although cookies beyond manasang control na sa mga teachers. Let's say, for example, may problema niya sa iya kaugalingon ng grades and student nga nag-attempt iya nga utason iya kabuhi. Pero ano yung intervention na ginahimo sa eskwelahan? Especially, no, kadamo-damo nga ng mga estudyante dira sa kadamuon sa mga estudyante. Tapos nangisog siya maglaslas sa pulso sa CR, inabla, why hadlok-hadlok. So, na dira yung mga teachers, tutukan nyo man ang principal, tiduway gid siya kabuhi sang mga tinaga, ya Bombo Grace? Yes, Bomboan, wala gid siya naghatag sang iya, sining nga bisan initial nga statement nga makahambal bala no or makahatag man bis ang backbone no tani sa natabo sa isa ni ka estudyante pisar pa nga iya man kaugalingon niya ang nagsakit ni sa iya. Oo. Pati ka pa ang principal dira sino ang principal da? Si Mama Marites Cervera. Marites man ang pangalan mo buan. Si Mama Marites, Mama Marites, abihambal ka manda, no? Kag sa DepEd kung hindi na epektibong principal kag kung sino dira yang mga nagamanage sa Rafael B. Lacson, i-reshuffling. No, kay kabudlay niya karon niya nga kaasod-asod na anong kakulang, anong diferensya. I'm sure may ara gid na sa eskwelahan nga do ka permi lang niya nga nagakatabo kag ka unfriendly pangadaan sa ila. Do ka hindi mo pa malabot. Amo na blang ginambalti nga hindi mo na pagibuksan sa publiko kay kun wala man lang kamo di ang ginambal ginatago kun insakto man ang management dira sa eskwelahan. Galing kay do permi kamo ginaarikis kun kaduan naman kamo sa media mga akig kamo. Pero na bes why ginatadlong ng pagsinalayo nyo dira sa eskwelahan, Bombo Grace? Yes, Bomboan, kay may mga nagahambal, may maniya siling duga chismis kita, may mga nagahambal, nga taga dira, nga ang teacher-to-teacher relationship, toxic. Tapos, principal-to-teacher relationship, toxic. Tayo mga estudyante nga ara dira gakahawaan man siguro. Hindi man naming environment in short, no? Atong teacher to nga nagwarawara to siya kay ato balang assistant principal, hindi to siya toxic kay kung tanawon mo dumagululuwa gid siya sa panit siya sang pangakig. Why ginabutang sa lugar? That is why nga ang pagsinalayo nyo dira sa Rafael B. Lacson kay uhon nyo. Para nga ang mga kabataan hindi man malatnan bala kung ano ka-toxic ang environment dira. Kay magasugod gina kamo nga mga teachers unahan yung gina dira. Ti kun ang principal hindi amo ang mga teachers hindi amo ti waay na. So dapat panawagan taniya Bombo Grace sa Department of Education sa Division of Negros Occidental, tutukan nyo na dira kung kinanglan nyo i-reshuffle, i-reassign ang principal o kung ano dirang pwede nyo himuon, ma-intervene na. Kay hindi na ni manami nga may estudyante, why hadlok-hadlok ka? Inakay kung may makadlok ka sa school, Bombo Grace, hindi ka mag-attempt nga magutas ka buhi mo. So why nakahadlok o ilaslason niya ang pulso niya dira
sa sulod mismo sang eskwelahan. So hindi maayo. Anyway, Bombo Grace, ang ano ni gani, dugangin na lang ang balita muning sa ano ni bla na kuryente ni Bombo Grace. Gin-confirm na ni sa Victorias na kuryente, 36 anyos nga lalaki patay. Yes, Bangboan, patay ning 36 anyos nga bakero sa may Victoria City, sa may asyenda sa Jose Gaston, Barangay 8. Kag pati ang karabaw yung nga nadala, Bangboan, kay during that time nagabakero na siya, patay man, no? Sa natabo nga pagpangilat kagapon nga adlaw dalaman sang damol nga ulan. So, Bangboan, ang pangalan niya amo si Elmer Sustiger. Elmer Sustiger, 36 anyos, kag ano na siya, tapos na siya arado, pagpapuli naman, amo na, gata, sa kilat pa ba? Ahay, tiwai gidya na kasalbar, wanya na salbar ang kaugalingon niya? Yes, so kasubo lang ni, kay ti gulpiada lang man mo kagkalaing kid sang kilat kagapon, especially kung diri ka man sa Siya Bacolod, no, na witness man sa atong mga utod ang grabe nga pagpangilat. Oo, kanang ulan abi kahapon mo. Anyway, Bombo Grace, do katauhay man sang palibot ta subong sanag na kanami na sa Kapitulagon, may naga-jogging na ho? Yes, mga kapulisan actually, nasa Gatao Tuligad. Ari man di. Ara man sila every morning na sila ga-jogging. So every morning na bomba basta mayo ang tiyempo, ara gid sila. Very good training sila mayo para hindi malutsan bla kung may mga krimen way matama na ginapangayo. Mayo training dapat sa mga pulista. Amo gani, no? Especially case to case pala nga situation. Lain-lain man dapat lain-lain man strategy ara gid dayon ang response po ba. Salamat gid Bombo Grace. Yes, Bombo, ano si Bombo Grace na bagong nag-report para sa #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Grace Lilubaton sa una or sa dugang nga balita hindulong sa aton subong yang agadri sa aton iya palatuntunan sa Bombo Report sa first edition sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Dugay-dugay yari naman aton iya nga mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton iya nga pagpatigayon sang region-wide tie-up subong yang aga. Ang aton iya flagship station ang Bombo Radio Iloilo. Subong ato ni mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Sige, 35 minutos na nakaligad sa oras nga 5 saga. Kagabi nag-ulan, kahapon sang hapon nagbobo ang ulan, pero sang adlaw mainit. So sa mga kauturan naton, pinaka-importante hydrate gid ang kaugalingon ta, no? Hindi ta mapaktan subong ang aton iyang tiyempo sa aton iyang mga kabombo. Okay. To be a good in what you do, you need to be passionate. Pero sa pulis, ako may passion, may maayo na. Pero okay, sige. Correct. Kailangan mga passionate, kaya mga kapulisan natin. Yan natin sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome, good morning! Maayong aga sa liwat, Bomboan. Maayong aga gid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental una ginkumpirmar sang Victoria City Disaster Risk Reduction Management Office nga napatay ang ining 36 anyos nga lalaki matapos iya nga maigo sang kilat sa Hacienda San Jose Gaston, Barangay 8, Victoria City, alas 5:30 kahapon sang hapon. Sa nakuha din nga information sa Bombo Radio Bacolod, ang biktima ginkilala kay Elmer Sustiger, 36 anyos pa lang ni siya. May asawa kag residente man sa nasambit nga lugar, kay kahapon niya hinali lang man tuod nga nagbubo ang ulan. Diriya sa amon sa may syudad sa Bacolod kahapon sang hapon, ti madamol nga ulan sa Bacolod gisi pinakabayan sang probinsya sa Negros Occidental including ning Victoria City. Tigin updan gid sang pagpangilat kag pagpanaguob. So si Sustiger nga ni mapauli kun tani sakay sa Carabao matapos mag-arado sa kampo sang tubo sang siya ang naigo sang kilat kag nadulaan gid siya sang kabuhi. Samtang isa naman ka grade 10 student nga babayi sang Rafael B. Lacson Memorial High School sa syudad sang Talisay ang naglaslas sang iya na tuo kag nawala nga pulso kay natukiban sang iya mga classmates nga yara ini sa sulod sang CR nga nagalaslas ang iya duha ka pulso sa tuo gid kag wala gamit ang blade.
ang ginatanaw ganito sang Iloy, posible may problema ang iya nga bata nga muning ginpabulag sila sang iya nga partner kay LGBTQ student ni siya nga nag-eskwela mayo man ganiya grades, grade 10 na siya. Although, ang mas mayo dre kay stable naman siya nga kondisyon, why to siya why siya bala nadulaan niya sang kabuhi sa paglaslas na sa iyas nga pulso. Do ginat siya nga, o ginibala Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, ang Rafael B. Lacson Memorial High School mo. April 4, nakuhaan sang Granada kay isa ka suspected siya nga marijuana, ang 21 anyos nga grade 10 student. Kag sang May 10, gid lamang sang tinalikdan ng niya semana, nakuhaan sang marijuana ang 18 anyos man nga grade 11 student sa nasambit nga bulutuan. Tapos kahapon amo naman may glaslas nga pulso. Kung kadtuan mo pa na dira nga daan ang eskwelahan nga do ginaarikis ang mga manunudlo kag ang principal do ga pinangakig pa nga do hindi kada iya makadali-dali. Way gid sila nga pa interview kali kay mo ning kakatabo ti another case naman no nga ti dapat gid de tutukan na ni sang DepEd Negros kay hindi na ni maayo nga may glaslas pulso sa sulod iya sang eskwelahan. Kag subong man si Bacolod City Mayor Albi Benitez maga-file ni siya sang class suit batok sa Central Negros Electric Cooperative. Suguran ni sang alkalde kay nairetar naman ni siya sa Seneco diriya nga way untat bala nga brown out tanay. Tapos ang pag brown out nang patay siga bala nagkakalaguba ang mga appliances ti isang niya gani akon ganitong aircon to nagkalaguba kag hindi laman niya damo na siya mga complaints nga nagkalabaton halin sa mga residente nga mga refrigerator, TV, television, appliances, mga nagkalaguba. Tinghambaliya sang alkalde, dapat tikon pareho ni may mga schedule kaya like for example, yung mga power interruptions or mag-brown out, mayroon na sila sang himuon nga, hindi bala direkta nga makaapekto to nga magpatay siga siya. So that is why mayo ni Gorombal niya ginapatunan ko ni file na namon kaso ang Central Negros Electric Cooperative kay kaulog tasan gid. So amo ni so far mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kag sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat, Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Mayong aga, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas, mga balita naton diri sa Radyang Rojas, probinsya sang Capiz Padayon sa karon paghalong sang alkalde sa Banuan sang President Rojas ug Mayor Reseles de Tanoya Esculin. Ini matapos nga tinakabot sa iyang information may duha ka grupo sa Rodri nga nagatuyo nga ini ang ipapatay kay suro sa iya sa ton nga pagpaging-angot to nga may nadakpan sunod ri ang CIDJ Iloilo nga suspect dira sa Carles suspect sa pagpang-hold up nga nag-request sa mga otoridad nga luyag ini nga makaistorya ginkantuan man to sang alkalde kag kining suspect sa doni ginapayag nga nagtuad sa iya nga ini ang miyembro sang isa ka grupo nga ginsuhulan sa balor nga 2 million pesos para ipapatay ang among alkalde. Okay, kakibot ni sang among alkalde ay sa pag-review niya sa pila ka mga footages sa President Rojas sang fiesta to nila sa iyang live video nakita niya gid man nasambitan ka sospechado ato nagabinaray-baray ito sa ilang banwa which is wala man matigayon ang pagpapatay ni sa among alkalde ni o gintuad pag ito sa nasambitan nga sospechado nga may isa pagid ka grupo nga ginsuhulan man nga tuyo ini ipapatay. So suno sa alkalde duha gini ka mga grupo ni gali ang gusto ini nga ipapatay nga lunsay mga taga-Banwa man sang President Rojas nga duga pa sang alkalde nga gin sa publiko niya ini para hindi man mapareho to ang natabo sa kay late Governor Roel Digamos ang Negros Oriental. Sa duga pa naton nga balita o kapon to nagpatawag ni sang hinunanon ang amon nga Department of Education Division of Capiz kaupo ng local government ang provincial government sang amon nga probinsya with regards sa nangin performance sang delegado sang Capiz sa kakatapos lang Western Visayas Regional Athletic Association. Kay disappointing sunod diri amakin mo ang medals na namon nga nakuha diri this is science
nagapang-apat ang kapis sa overall medal tally no, sa Western Visayas Regional Athletic Association, which is sa kay Governor Fredenilo To Castro. Dati ito ginatingala ng kapis, araman sa second or third spot. Subong niya, nagapang-apat, ginungusan sa probinsya sa Aklan. Okay, mataning nagapang-apat, kaso ang medalya, gini nga napauli is manubo. That's why nga suno sa gobernador, ginaplanuhan na sila nga magpatukod sa dugang mga sports facilities kay para sa iya mga athletes sa second district abi malayo na para mag-training diri pa ya sa amon nga Villarreal stadium. So ginapunduhan na ni kag magatukod sa dugang mga sports facilities para matutukan ining amon nga mga student athletes. Sa dugang baginaton nga balita, ang aton nga may dugong kapisnon maning si Joymi Sikita nga nagkuha ni isang Bulawan to Southeast Asian Games sa 4x400 meter relay dito sa Cambodia, no? Ang gina-offer manining Bulawan yung medalya sa mga nakaupo niya diri sa probinsya sa Capiz, siyempre sa mga athletes diri, which is hindi man rin sa makapati nga nakakuha ng isang Bulawan, which is ang first gold medal niya sa international event. Dikit galitong ilang laban to sa Hubon sa Thailand kay 0.1 second gid lamang ang ilang abanse. Sa amo naman yung mga police report, patay gid to ang 19 anyos nga criminology student sa Barangay Poblacion Tabok sa Banwasang Mayon matapos nga maaksidente to sa gina-construct na naman nga dalan to sa nasambitan nga barangay. Ito ang pamilya sining kinabasol ng contractor ng DPWH mangod sa winasak-wasak to sa nasambitan karsada, which is gintunaan ganin sa pagka-aksidente patayo sa ilang himata. Muna mabalita ta diri sa Rojas Capiz. Balik sa imo Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo Rinante, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome on and good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan, patay diri ang isa ka engineering student sa isa ka pribado nga eskwelahan matapos nga ginapatihan nga naaksidente sa may bahin sang Circumferential Road sa Banwasang Makato. Ti kagapon sang hapon sang nasapuan ang ini nga bangkay sang ini nga biktima ti nagapalutaw-lutaw na ini sa isa ka irigasyon sa nasambitan nga lugar kung sa diin suksok niya pa to ang iya nga helmet ara pa sa iya to nga ulo kag ang iya man nga motor na recover man dito man mismo kung sa diin na recover ang iya to nga patay nga lawas. Ti kun pagabasihan diri ang na recover nga lisensya gikan sa iniman nga patay nga lawas ang biktima kay ti may suksok kabini nga isa ka belt bag ti didto na sapuan ang iya nga driver's license nga nakapangalan kay Joshua Franz Del Carmen Gaviola kag ini residente sang Barangay Ambulong sa Banwasang Batan. Ti ginapabutsag kag ginapatihan man nga posible nga naaksidente ang ini nga biktima kag nahulog sa nasambitan nga irigasyon kag didto nagpa lutaw-lutaw ang iya nga bangkay kay ginapabutsag nga ti ang ini manabi nga lugar tuman bala ka kurbada ang ini nga nasambitan nga portion kag daw ano bala daw nautod bala kay ti ang sa mayunahan nga parts ang ini nga lugar ara pa sa 4 lane ti pag-abot sa nasambitan nga area nasa 2 lanes na lang kag daw tuman gid kapaliko ng area. Arason nga ti damo man kuno diri ang naaksidente mayara nga ni-record nga 5 kung sa diin 3 man ang base record nga napatay bangod sa aksidente sa nasambitan nga lugar. Samtang dugang man nga balita diri sa amon patay mano ang isa ka 58 anyos nga lalaki matapos nga ginbaril patay sang way pa makilala nga suspect sa may bahin sang Barangay Pulo sa Banwasang Ibahay. Ti ang iniman nga biktima ginkilala kay Antonio Tihada kag residente sang nasambitan nga lugar. Ti ang iniman nabi nga biktima nauna na nga nalakot bala sa pila ka mga insidente
sang mga shooting incident diri man sa amon kag ti ginapabutsag nga basi may kailabtanan nini sa ining nasambitan nga krimen kay ti may aras ang isa ka lalaki nga naka-jacket kag nakatabo ng iya nga guya kagulpi lamang nga ginpang baril ang ining biktima kag kaupod pa sang biktima ang iya nga asawa kag mga kabataan nga maswerte man nga way pa or way na dalahiga. Samtang dugang man nga balita diri sa amon may isa man diri ka kaso sang isa ka motor napping incident sa may bahin sa Legazpi Street, Barangay Poblasyon sa Banwasang Leso. Tiang suspect diri nadakpan pero why to na hibala nabi sa mga katapos ang otoridad nga amo to nagali ang ini nga suspect nga isa ka menor de edad. Gintakaw niya to ang ini nga motorsiklo sa may bahin sang Banwasang Leso. Kag nagpakadto siya diri sa Banwasang Kalibo kung sa diin tiway naka-helmet ang ini nga minor de edad kag nagapalanulod sa one-way nga dalan ti dito na intercept sang amon nga may bahin sang Kalibo PNP kag Highway Patrol Group ti sang ginimpound ang iya nga motor kag gintikitan yang ini nga minor de edad asang ginimpound dito na ibalaan nga ini gali nga motorsiklo nga iya to nga maneho amo to gali ang nai-report man sa Banwasang Leso nga takaw. Iway ini ginapangita pa subong ang ini nga minor de edad matapos nga mag gulpi man to palagi matapos nga matikitan sa ngamon nga Kalibo PNP. Ang ini nga motorsiklo ari subong sa impounding area sa ngamon nga may bahin sa Kalibo Municipal Police Station. Wala mo lang ni so far ang amon nga mga nagapangunang nga balita diri. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapangunang nga balita ti kahapon nga adlaw matapos gin report ini sa nga missing. Nasa puwan na lang niya nga wala na sang kabuhi si Dave Ablanzar, isa ka call center agent sa taga barangay Iwailawod, Pototan, Iloilo. Di ang mga ang mga suspect diri isa ka 17 years old kag isa ka 20 anyos. Kung sa diin tigin nila kay Sunoyas Manaysayon sa mga suspect Bombo Radio Western Visayas ginahagad kuno ni Dave Ablanzar ang ining 17 years old nga magpakighilawas karon ang ining 20 years old nagbulig manigin pokpok ito sang martilyong ulo ni Dave after kato tinagbato pagkutaning biktima pero tingin kuga kag mabangod nga ti nadulaan na sang kabuhi gindala pa nila sa may katubuhan kag dito yagin tabu-tabunan kag intampukan sa mga dahon kag ginabutangan sang bedsit ti karon sa bahin sang mga kapulisan padayon diri ang ilang investigasyon sa sining natabo nga insidente. Samtang sa iban pa namon diri nga mga balita amat-amat na nga nagasaylo ang ining mga market vendors diri sa may Iloilo Central Market sa ila temporaryo nga stall kay sunod diri gani ginapahay nga ti kun sila yang pamangkuton hindi mahapos para sa ilang pagsaylo bangod kinahanglan nila dako nga budget agud nga makaplastar ang ila yang stall di tuman kuno kamahal sa presyo sa mga materyales kag wala pa sang available nga panday ang budget nga ginagamit dari kuno sa mga sa mga manugbaligya para nga ti maplastar ang kiosk ginautang pa kuno ya nila pero ti sa siling temporaryo lamang ang ining pag mabutang dari sa ila sa temporary nga stall bangod nga ti kaayuhon ang amon dari nga mga merkado dari sa may syudad sa Iloilo especially sa Luhano ka mga dalagko nga mga merkado ang Iloilo Central Market kag Iloilo Terminal Market ipaidalom sa public-private partnership para nga ti mapanami pagid ang amon dari tagsa ka mga merkado. Samtang dari naman sa may bahin sang Iloilo City Hall nagatelelipon baliskad sa kinaandan wayas ang natabo nga ti pagtelelipon ng mga empleyado
parang kuntani nga ti magtambong sa flag raising ceremony. Amo ni siyang ginisyo nga Executive Order 056 ni Mayor Jerry Tranyas na nagasuspend sang flag ceremony para sa bilog na bulan sang Mayo kasunod sa mga insidente sa pagkalipong sang pipila ka mga empleyado bangod sa tuman ka init sang panahon. Kag makalamutan bala Bombo Radio Western Visayas kaya nga amon diri nga ungka flyover ara bala nga ti palpak na 680 million pesos na nga budget ang nauyang madugang pagid sang initial pagid nga budget nga 250 million pesos para nga kay uhon ang ungka flyover te nami Bombo Bacolod Bombo Ay abaw, grabe no. Hindi pa gito kontento sa 650 million. In short, naubos na to. Why pa na ano-ano, palpak pa, tapos tuwangan naman sang 250 million. Te, dugang naman may dugang naman nga kuluwaon, Bombolinse. Ati amuged, lapit-lapit nga 1 bilyon ka pesos dire ang gasto sang gasto namon, gasto sang pamuluyo sang mga pumuluyo kay siyempre tax na ang gamit na mo. Kwarta na ya sang tao ang ginauyangan sang Department of Public Works and Highways Bomborinante. Aba, mugid. Okay, tani ko mga 1 million pesos lang na kaso 100 millions of pesos. Kaya pamangkot, sinabi po Lensi, sino naman yung makapot sang among proyekto? Ay base pareho, malang yapo na nga amo nang may iso dira ang contractor nyo dira kag ang DPWH sa Bombolense. Ate magamo sina open abi sa tanani for bidding ang naman makayo naman sa ungka flyover kasi i-award naman ni nila sa International Builders Corporation na pamalakpak na lang ang tao para sa ila Bombo April. Ay ti meaning nagadugang lang sila sang pagpakauya Bombolense kay ti asang nagligad to nga dahan nga dinagyang, di ba? Nahuyan to yung Iloilo kay ti damo to yung tawo nga na-disappoint nga ano man ni kadako-dako nga proyekto amo lang man galini ang amon nga masapuan pero ti 2025 pa man bala ini liwat nga dinagyang makitaan nga makayo na Bombolense ti tani asang pagkadto dira sa mga tawo kay sentro yang daan kamo ginakadtuan kag ginadayo man ang pila ka mga event yu dira tani hindi na hindi na to grabe ang traffic kag hindi na to hilibaygan sa mga bisita niyo Bombolense. Kaya mo gid ang una nga siling sang Department of Public Works and Highways gintingwaan pa na nila nga sang sining nga tuig madungan sa Dinagyang Festival 2023 pero bisan nila ka baka-baka to why ginapuslan why ginagbukas ambal naman 2024 gilantaw to kung makaya sa 2024 away man Japon ang ila naman di subong hatag sang timeline dinagyang 2025 naman kuno ilang taon tagibe 2025 na lapit-lapit naman gawa lang timing ginakay eleksyon. Sige lang ala na ginangakon nga tempo. Thank you so much. Sige, salamat gid. Kung nagapanghusay ukon, nagapaligo. Paano inibala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok, kaangay sang hugot nga pagpamungos, ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init, bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle, kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok, ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok ukon ang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild, kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagaparis Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligid sa takna alas 6, aga may agasyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos ng Pilipinas sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition, adlaw kita sang Martes, petsa 16 sa bulan na sang Mayo sinito 2023 kay karon. Kadto kita sa aton nga mga headlines sa aton nga balita lokal. 36 anyos nga lalaki sa Victorias wala gid nakasalba matapos na igo sang kilat samtang nagasakay sa Carabao kahapon sang hapon. Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nagaplano nga magpasaka sang class suit batok sa Central Negros Electric Cooperative bangod sa masami nga power interruption. Paghatag sang animal insurance sa mga hog racers nga naapektuhan sang hog cholera ginalantaw sang provincial government sa balita national. Investigasyon sang Senado sa Negros Oriental killings madali na lang matapos. Mga testigo sa Degamo assassination hindi na maghatag sang testimonya batok kay Negros Oriental 3rd District Oriental Congressman Arnie Teves.
COMELEC ginasukot sa masobra 15 million pesos para sa Vote Pilipinas campaign tinalikdan nga tuig. Sa balita international, presidente sang Ukraine nagalaom sang positibo nga desisyon sa ilang nga plano nga mangin miyembro sa North Atlantic Treaty Organization. Mataas nga opisyal sang China magabisita sa Ukraine kag Russia para sa peace mission. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina nagsaka sang 35 sentimo subong aga, presyo sang diesel nagsaka sang 1.20. Balita sa Inampang, Pilipinas nagapanglima sa gihapon sa medal standings sang Southeast Asian Games. Duha ka adlaw antes matapos ang hinampang. Sa balita sa entertainment, Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nagapati nga daw kaangay man gihapon nga nagdaog si Miss Bacolod Universe Jan Marie Bordon sa Miss Universe 2023 pageant. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 4 minutos na nakaligastak na alas 6 aga kagamit na makabumbutan yung mga headlines sa karon. Sa ilang nakita sa detalye na sa aton nga panguna mga balita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kakaroon sa ilang nakita sa detalye na sa aton nga panguna nga balita lokal. Ginkumpirmar sa Victoria City Disaster Risk Reduction Management Office nga napatay ang isa ka 36 anyos nga lalaki nga nagasakay sa Carabao matapos nga naigos ang kilat sa Hacienda San Jose Gaston Barangay 8 Victoria City alas 5:30 kahapon sang hapon. Sa inisyal nga impormasyon nga ginpadangat sa Bombo Radio Bacolod, ang biktima ang ginkilala nga si Elmer Sustiger, 36 anyos, may asawa kag residente sa nasambitan nga lugar. Kahapon hinali na lang mga nagbubo ang madamol nga ulan sa pila ka bahin sang probinsya kalakip na sa Victoria City nga ginupdan sa mga pagpangilat kag pagpanaguob. Si Sustiger ang papauli na kuntani sakay sa Carabao matapos nga nag-arado sa campus ang tubo sang siya ang naigo sang kilat. Sunod sa Victoria City RRMO ginkumpirmar sa ila sang emergency clinic sa syudad nga ang biktima ang gindeklara nga dead on arrival samtang napatay man ang ginsakyan sini nga Carabao. Samtang ginalantaw sang alkalde sang syudad sang Bacolod nga magapasaka ini sang class suit batok sa Central Negros Electric Cooperative bangod sa pag-fluctuate kag masami nga power interruptions nga nagduga sa pagkaguba sa mga appliances sa mga residente sa syudad sang Bacolod kalakip na ang bag-o sini nga air conditioner. So kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga ginpacheckra sini sa legal kung ano ang maayo nga obligasyon sang Seneco sa mga pumuluyo sang syudad kag nakita nga sa idalom sang Republic Act 9136 o kon Electric Power Industry Reform Act of 2001, ang Seneco ang dapat nga mangin consistent sa distribution code nga naga-require sa pag-distribute sa quality electric power sa hiluway kag efficient nga pamaagi nga may high degree of reliability. Ginpunto man ni Benitez sa ginpahayag man sa Article 2176 ng Civil Code nga kung may maguba ang kagamitan bangod sa kapabayaan sang bisan sino ang obligado ini nga bayaran ang gintuga nga damage. So sa alkalde sa paghangop sini ang Seneco ang dapat mayara sa protection system nga kung mayara sa fluctuation sa supply, hindi ini makaapekto sa supply nga ginagamit sa mga konsumidor. So diri dapat maibutang ang electric cooperative sa equipment agud nga masiguro nga maproteksyonan ang mga konsumidor. So pa kay Benitez, kung mayara sang salabton ng electric cooperative, hindi ini nga magduwa sa pagbasaka sang reklamo batok sa datungdan. To come up with findings kung ano gid ang responsibilities ng Seneco. And sila nila, based sa IPIRA law, the franchise area should be consistent with the distribution code. And the distribution code is to ensure that the distribution system will be operational in a safe and efficient manner with a high degree of reliability. Si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Samtang natala na nga ordinahan ng 5 ka mga bago nga pari sang Diocese of Bacolod alas 9:30 subong nga aga Mayo 16, 2023 sa San Sebastian Cathedral, Syudad sa Bacolod. Isa na diri si Reverend John Rixi Mangkao Padparan nga bata ni former Bombo Max Padparan. Kaupod sang 4 pa nga sanday Reverend Jeric Daryl Tavera Lapido, Reverend Gerald Faniega Libuon, Reverend Gerardo Likay Kaye Caro Jr. kag Reverend John Ray Kapangyarihan Makilan. Ang ordination to the Sacred Order of Priesthood ang patigayunon sa pagpanguna ni Most Reverend Patricio A. Buzon, SDBDD Bishop of Bacolod.
Kag sa katapusan nga balita lokal, ginalantaw sang provincial government sang Negros Occidental nga hatagan sang animal insurance ang hog raisers nga naapektuhan sa masakit nga hog cholera. So kay Negros Occidental Governor Eugenio Josebong Lacson, ginalantaw nga hatagan sang bulig ang apektadong hog raisers nga kaangay sa crop insurance nga ginahatag sa mga rice farmers kag nagapakig-angot na ang probinsya sa Philippine Crop Insurance para sa ginaplano nga animal insurance. Wala sang indemnification o kon bulig nga mahatag sa mga hog farmers agud nga maulian ang kapirdehan sa mga ini sa tion nga mapatyan sa mga kasapatan magluwas na lamang nga mag-repopulate. Ini kasunod sa pagkapatay sa mga baboy sa pila ka bayan sa probinsya, partikular na sa 3rd and 4th district bangod sa hog cholera. Liwat nga gibayag sa gobernador nga base sa impormasyon nga iyan nabaton nagikan sa Bureau of Animal Industry kon BAI ang masakit nga ginabatsyag sa mga baboy kag Indian African swine fever kung sa diin madamo ang naapektuhan sa 3rd district and 4th district kasunod sa hindi malipod nga nagtugas ang kahangawa nga pagkalamatay nga sa mga baboy sa publiko. Madamo naman sang backyard hog raisers ang nagabaligya na sang ilang nga mahimo maihaw nga mga baboy sa manubo nga presyo sa kahangawa nga mapatay lamang ang sapat apang wala man nagabag-o ang presyo sang karne sang baboy sa merkado nga nagapabilin sa 280 to 300 pesos ang kada kilo. As of now, we are still looking at hog cholera, no? Because we are not in any position to declare that it is ASF, no? So for now, what we can surely say is that it's hog cholera. But we have been receiving reports, no, of those cases. So until such time that BAI will declare. Si Negros Occidental Governor Eugenio Josebong Lacson. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 9 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6. Aga kagamit ang makabombuatan yung mga balita lokal. Karon batinimatan at mga balita national, international kagiban pa. Sa aton niya pagpanumbalik, mahaligid lamang sa plakong importante nga panumdom. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 naging sunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig
Bombo Radio Bukal Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligastak ng alas 6. Aga, balik na kata sa aton yung pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. At istatong kantuan ng atong mabalita, national, international, kigban pa. Atong dani hibalon, dalagan sa panahon sa aton nga weather update, ikan sa aton nga Bombo Weather Center. Makaupod naton si Bombo Macy o family niya sa pakilinya. Bombo Macy, please come in. Yes, Bombo Zalde, kag mga kabombo, subong nga Lunes ang frontal system ang mag-apekto sa extreme northern Luzon, samtang ang southwesterly surface wind flow ang mag-apekto naman sa western sections sang northern kag central Luzon. Ma-eksperyensya na magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan sa Batanes kag Babuyan Islands tugas sang frontal system. Ang Ilocos Region, Cagayan, Apayao, Zambales kag Bataan ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may lapnago nga pag-ulan kag pagpanag-uob tuga sang southwesterly surface wind flow. Samtang ang nabili niya bahin sa pungsod kalakip na ang Metro Manila ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob sa magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsahon nga tsansa sang pag-ulan kag pagpanag-uob dala sang southwesterly surface wind flow kag localized thunderstorms. Mabatsyagan ang mahinay tubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin sa Luzon padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob na bagatnan. Ang Visayas kag Mindanao ang makabatsyag naman sang mahinay tubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob nakatungdan. Samtang ang baybayon sa bugos nga pungsod ang mangin makanay tubtob sa kasarangan ang pagbalod. Para sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City, 26 to 33 degrees Celsius, 80% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 1.9 km per hour nga may overcast clouds. Metro Manila, 28 to 33 degrees Celsius, 40% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 8 km per hour nga partly cloudy. Lawag, 27 to 32 degrees Celsius, 78% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 3 km per hour nga may overcast clouds. Kalibo, 27 to 32 degrees Celsius, 79% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 3.5 km per hour nga may broken clouds. Coronadal, 24 to 33 degrees Celsius, 94% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin na may kabaskugon nga 0.6 km per hour nga may scattered clouds. Ang adlaw na butlak alas 5:26 ang kaagahon kag magatunod alas 6:03 karon sa gabi. Para sa weather update, ini si Bombo Macy of Famen para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6. Aga kagamay ito makabombo aton nga weather update ikan sa aton nga Bombo Weather Center. Nakaupod naton si Bombo Macy o Famen kay karon sa ilong makta sa detalye na sa aton nagapanguna nga balita national. Ginpayag sang balo ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo nga madali na lang matapos ang Senate hearing sa Digamo assassination kag Negros Oriental killings nga wala sang liwan nga may kahimuan kundi ang ginatudlo sini nga pamilya ni Negros Oriental 3rd District Congressman Arnulfo Teves. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Pamplona Mayor Janice Digamo, ginapapasa na lang sa karon sang affidavit ang wala makakadto nga mga ginpatawag sa ginpatigan nga Senate hearings sang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs sa pagpanguna ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Agod nga makapagwa sila sang committee report. Suno kay Digamo, nakahatag naman sang pahayag ang tanan nga mga witnesses nga sang murder kag land grabbing nga basihan sang pagpagwa sang committee report para sa resulta sa ginpatigan nga investigasyon. Sa paglantaw sang alkade, 50 to 60% nga natabo sa Senate hearing ang luyag nila nga matabo sa investigasyon. Nagpayag manini nga kun mayara man sa nga reklamo sa natabo sa hearing amo ang pagpatawag sang committee sa mga hindi man biktima o kun witness nagluntad nga pagpamatay sa probinsya sa Negros Oriental na subuan ng balo sang ginpatay nga gobernador nga daw kaangay nga gina-welcome pa sang Senate committee sa Senate hearing ang mga tawo nga nagpasipala sa bana niya pisar nga yara na sa piyak nga kinabuhi. Apang sa piyak sini nagapangamuyo na lang sila sa mga resulta sa investigasyon sang Senado manabat kag mapriso na ang may kahimuan sang pagpatay sa gobernador kag 8 ka iban pa kasubong man ang iban pa nga pagpamatay kag pagpangharas sa probinsya sa Negros Oriental. Nagalaw man ini nga magapadayon na ang kalinong kag katawhay sa probinsya sa Negros Oriental. Anytime today, anytime this month, baka they will be ready with the committee report, I was told. So, kahit naman talaga hindi 100% na we're happy with the result,
But somehow the investigation have put things into its proper perspective with regard to abuses, harassments, and killings that is happening in Negros Oriental, perpetrated by, of course, the same people, the Teveses. Ang kabayan sa pagpahayag ni Pamplona Mayor Janice Digamo ang misis ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo. Samtang ginatras ang natalana nga pag-file sang murder complaints batok kay suspended Negros Oriental Representative Arnulfo Arne Teves Jr. matapos nga pila sa mga suspects turned witnesses sa pag-assassinate kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo ang nagbalibad sa pagkooperar. So kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kinahanglan nga reviewon sa Department of Justice o DOJ ang available records bangod 6 sa 7 ka mga sospetsado nga nagserbe nga witness ang nakaangkon na sa abogado kag nagbalibad sa pagbagwa sang statement na tuhoy sa kaso. Pahayag ni Remulla nga ginalauman na sini nga pagbawion sa mga witnesses ang nauna nila nga mga statement. Patag sini nga sa karon wala pa sang recantations apang ini ang ilan na nga ginapaabot kag ginalantaw nga ini ang taktika nga gamit sa mga tawo nga luyag magguba sang ilang nga mga nakaligad nga statements. Una na nga ginrekomendar sang DOJ ang pag-file sang murder charges batok sa 6 ka mga suspetsado nga involbado sa pagpatay kay Digamo. Naibaloan nga duha sa mga suspetsado sa pagpatay kay ang nagtudlo nga si Certain Kong Teves ang tao sa likod sang pagpatay sa gobernador. So kay Remulla, ang pag-file sang murder complaints batok kay Teves ang mag-aatras sang isa ka adlaw kag tunga. Napulo ka mga murder complaints ang iga-file batok kay Teves bangod napulo man ang napatay sa assassination. Magluwas diri, may pila pa ka mga complaints sang multiple frustrated murders kag multiple attempted murders nga igapasaka batok sa kongresista. So kay Remulla, ang development ang hindi makapugong sa ila sa pag-file sang nagakaigo nga kaso batok kay Teves. Bangod ang mga statements ang una na nga nagahatag freely sa atubang sa mga witnesses kag mga abogado sa Public Attorney's Office o CONPAO. Samtang ginkumpirmar sang Commission on Elections sa COMELEC nga sila ang nakabaton sang sulat gikan sa abogado sa Impact Hub Manila nga nagapanukot sa ila nga kautangan o kon obligasyon sa kumpanya nga nagadangat sa 15.3 million pesos. Ini ang may kangtanan sa ginpatigay nga Vote Pilipinas campaign sa 2022 national and local elections sa 2 pages notice of demand to pay sang Impact Hub Manila nga permado sang ilang legal counsel nga sa attorney Maria Carla Denise Frias. Ginpahanumdum sa mga ini sa COMELEC ang ilang balayran sa kumpanya santo sa Impact Hub Manila Nobyembre 2019 sang magumpisa ang ilang proyekto sa COMELEC agud niya suportahan kay giduso ang voter education kag sang komisyon kasubong man agud nga mapanugyan sa mga Pilipino nga magparehistro para sa 2022 national and local polls. Agosto 2022 ang formal nga ginlunsyar ang kampanya sang COMELEC nga #magparehistro ka sa bulig sang Impact Hub Manila. Suno kay COMELEC spokesman attorney John Rex Laudianco, Mayo 8 sa nabaton sang Education and Information Division sang COMELEC ang letter gikan sa Impact Hub kay giniyang ginpasaka na sa talatapan ni COMELEC Chairman George Garcia kasubong man sa ilang Law Department. Ginapakamayo naman ni Garcia nga nagikan mismo sa Impact Hub ang pahanumdom ilabi na nga pundo sang gobyerno ang ginaistoryahan apang aminado ini nga hindi mapadali ang proseso bangod may mga patigayunan pa nga investigasyon sa aspeto kriminal, civil ug administratibo ang COMELEC. Dugang pa ni Garcia nga may ginuhuman na nga investigating panel ang COMELEC nga nakatutok sa issue santo sa iya nga mandato payag pasini nga nakasumiter na sang report ang panel apang ini ang ginbalik sang commission in bank kag ginmando nga at hagon kun ano ang mga layi kag provision na mahimo na lapas kag kun ano ang detalyado nga rekomendasyon sa mga gintumod nga mga individual santo sa layi. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, nagpaandam ang Department of Information and Communications Technology o DICT batok sa pagbakal sang pre-registered SIM cards nga ginabaligya online. Ini matapos nga may 100 ka mga pre-registered SIM cards ang nakumpiskar gikan sa isa ka Chinese kag isa ka Pilipino. Ang mga SIMs ang nakarehistro sa pangalan sa iban nga mga tao apang ginabaligya sa mga Pilipino kag Chinese sa pungsod. Paandam ni DICT Secretary Ivan Jan Uy nga ang mga nagabakal ang magapanabat sa kaso nga falsification bangod kaangay nga nagkapakuno-kuno nga lain nga tao kag ini ang may kalakip nga criminal penalty sa idalom sa revised penal code. Pahanumdam ba sini nga kun ang SIM card ang gingamit sa criminal activities, sila ang magapanabat sa paglapas sa cybercrime law o kun e-commerce law nga may kaangay man nga penalidad sa cybercrime.
Nahibaluan nga ang mga pre-registered SIM cards ang ginabaligya sa mga users nga hindi luya nga mag-deactivate ang ilang mga SIMs sa idalom sa SIM card registration law. Madumduman nga ginpalawig sang DICT ang deadline sang registration sa Hulyo 26. So kay uy may intensyon ang mga ini nga sila ang hindi makilala. Ginalantaw na sini nga mahimo pagagamiton ang mga pre-registered SIM cards agud mangharas sa mga tao pinaagi sa pagpanawag gamit ang nasambit nga mga numero o kon mga scammers. Samtang sa ilan makta sa detalye na sa aton gapanguna nga balita sa luwas ang pungsod una kita sa Ukraine. Nagpagwa ang panibagong nga apelasyon si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa North Atlantic Treaty Organization o NATO nga maghimo sang positibo nga political decision sa membership bid sang Kiev sa palaabuton nga July summit. Naibaluan niya ang Ukraine ang ginapadalaan sa mga sini sa mga armas agud niya makabato sa invasion sang Russia apang luyag sang Kiev sang garantiya sa mas mabaskog pa nga seguridad sa palabuton kag nagalaom nga makasulod sa NATO Military Alliance nga natala na nga magpatigan sang summit sa Vilnius, Lithuania sa Hulyo. Sa video nga naka-address sa Copenhagen Democracy Summit ginpahayag ni Zelensky nga tiun na agud niya panason ang pinakadako nga pagpanghangkat sa seguridad sang Europe kag ini ang mahimo pinaagi sa pag-aprobar sang positive political decision sa membership bid sang Ukraine sa NATO. Naibaluan niya si Zelensky ang nagalibot sa mga Ukrainian capital sagod niya mapasangkad pa ang suporta antes pumanang ginalauman yung Ukrainian counter-offensive agod niya mabawi ang mga teritoryo nga ginagaw sang Russian forces. Kag sa katapusan nga balita international sa China, ginumpisahan na sang top Chinese envoy ang pagbiyahe sa Ukraine, Russia kag iban pa nga mga European cities kahapon. Santo sa Beijing, ang biyahe ang nagatuyo sa pagdiskusyon na tuway sa political settlement sa Ukraine crisis. Ginanunsiyar sa Foreign Ministry nga magabisita man sa Poland, France kag Germany si Liu Wei, ang Special Representative for Eurasian Affairs sang China kag anay ambassador to Russia para sa multi-day trip. Suno kay Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin, ang pagbisita ang pagpamatuod na lamang sang efforts sa China sa pagduso sa peace talks kasubong man nga nagapakita sa mabaskog nga commitment sa China sa kalinong. Siya ang pinakamataas nga senior Chinese official nga magabisita sa Ukraine. Humalin sang sila ang gininvade sang Russia sang Pebrero tuig 2022. Samtang ang trip ang mangin kadungan naman sa pag-umpisa sang ginalauman nga counter-offensive sa Ukraine sa pagbawi sa mga teritoryo nga ginaangkon sang Russia. Samtang sa balita sa negosyo, atensyon sa mga motorista. Subong nga aga, nagsaka naman ang presyo sa produktong petrolyo kasunod sang 3 ka semana nga asunod nga rollback. Sa separado nga advisories, ginanunsyar sang Pilipinas Shell Petroleum kag Sea Oil Philippines nga nagsaka sang 35 sentimos ang kada litro sang gasolina, 1.40 ang ginsaka sa presyo sang diesel kag 1.20 naman ang ginsaka sa kada litro sang kerosene. Ang clean fuel ang nagpatuman sang pareho nga pagbago sa presyo sa produktong petrolyo magluwas sa kerosene nga wala sa iya mga produkto. Ang adjustment ang nag-take effect alas 6 subong nga aga sa tanan nga firms magluwas lamang sa clean fuel nga magapatuman sa price adjustment alas 4:01 ang takna karon sa hapon. Para sa foreign exchange rates, sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 56 pesos and 7 centavos. Sunod sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 77 centavos. Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 13 centavos. Ang euro ang may baylo nga 60 pesos and 65 centavos. Kag ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 14 pesos and 90 centavos. Samtang ang average presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kay Petron Stations, 61 pesos and 25 centavos to 61 pesos and 75 centavos ang presyo sa unleaded. 62 pesos and 15 centavos to 64 pesos and 5 centavos ang presyo sa premium. Kag 51 pesos and 20 centavos to 53 pesos and 25 centavos naman ang presyo sa diesel. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang. The 32nd Southeast Asian Games in Cambodia 2023 updates.
Sa aton nga medal tally para sa 2023 Southeast Asian Games, ang Pilipinas ang nagapabilin gihapon sa ikalimang nga pwesto kag nakatipon na sang 51 ka gold, 77 ka silver, kag 103 ka bronze medal o kun kabukusan nga 231 ka medalya. Nagapunguna sa gihapon sa ranking sang Vietnam nga may 123 ka gold, isa ka gatos nga silver kag 98 nga bronze medal. Nagasunod naman diri ang Thailand nga may 94 ka gold, 76 ka silver kag 93 ka bronze medal, samtang ikatatlo ang Indonesia nga nakakuha na sang 74 ka gold, 67 ka silver kag 92 ka bronze medal. Pang-apat naman ang host country nga Cambodia nga mayara na sang 71 ka gold, 68 ka silver kag 113 ka bronze medal. Kasunod sang Pilipinas, yara sa ika-anom nga pwesto ang Singapore nga mayara sang 45 ka gold, 38 ka silver kag 57 ka bronze medal. Ini ang ginsunda naman sang Malaysia, Myanmar, Laos, Brunei kag Timor-Leste. Samtang sa National Basketball Association o kon NBA, liwat nga nakasulod sa conference finals ang Eastern Conference defending champion nga Boston Celtics matapos nga ila ginlutos ang Philadelphia 76ers. Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Liwat nga nakasulod sa conference finals ang Eastern Conference defending champion nga Boston Celtics matapos nila nga gintambakan kahapon ang Philadelphia 76ers sa uloy nila nga pag-atubangay. Natapos ang pang sa score nga 112 batok sa 88. Daw ka nga ginhakwat ni Boston forward Jason Tatum ang bilog nga Celtics team. Sige 51 big points, 3 second rebound kag double-double performance. Inina ang playoffs karira hain ni Tatum. Nagdugang man sa 25 puntos sa iya katandem nga si Jaylen Brown. Ang puntos sang duha ang makaigo na agud nga patumbawon ang kabukusan nga puntos sang Sixers. Daw inasinan naman ang halos tanan nga mga players sang Sixers sa bangod wala sang bisan isa sa ilang nga nakakuha sang 20 puntos. Ini bagod nga nagdangat lamang sa 19 puntos ang napasulod ni Sixers sa forward Tobias Harris, 17 puntos sa kay Tyrese Maxey, samtang ilan naman star kag sa karon NBA MVP nga si Joel Embiid nakahimo lamang sang 15 puntos. Mangin ang ila star nga si James Harden ang ginsangawan matapos nakapasulod lamang sang 9 puntos. Sa Miyerkules, May 17 mag-umpisa na ang hampang para sa National Basketball Association Conference Finals. Sa karon magakontra na ang Miami Heat kag Boston Celtics sa Eastern Conference Championship Finals. Samtang balantay naman pagsabuha sa Los Angeles Lakers kag Denver Nuggets sa championship game sa Western Conference Finals. Kaginyon batean mabalita sa patag sang inampang ini si Bombo Ponce Espino para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Samtang sa showbiz news, daw kaangay naman nga nagdaog si Miss Bacolod Universe, Jen Marie Bordon, sa alkalde sa siyudad sa Bacolod matapos nga nakasulod na ini sa top 10 sa Miss Universe Philippines 2023 naging patigayon sa SM Mall of Asia Arena sang Sabado, Mayo 13. So kay Bacolod City Mayor Alfredo Benitez, maayon na para sa iya nga nakasulod sa top 10 si Miss Bacolod Universe Jen Marie Bordon bago nakita man sini ang preparasyon sang kandidata agod nga magdaog sa nasambit nga kompetisyon. Ginaako man sa alkalde nga nagpangayo sang assistant si Bordon nagikan sa opisina sini kung saan iya pamangkot pa niya nga kung gastuhon ini para sa iya candidacy o kung ibakal na sang kalanon kay i-shopping ang kwarta nga apang ginpakita sang kandidata nga desidido kag preparado sa kompetisyon ganigin suportahan niya ini tubtob matapos ang kompetisyon sang Miss Universe Philippines 2023. Top 10 is good enough. Though, as far as I'm concerned, nagdaog naman tayo. Good job, Kitsaya. No, I think kitaan ko man ang preparation yung ginimo niya. Ang iyang dedication man sa ininga contest. Kaya I did ask her. Sa totoo, nangayo to siya sa assistance. Si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Samtang sa piyang kabahin, nangin espesyal ang Mother's Day sang aktres nga si Valerie Concepcion. Kadungan sang iya announcement nga nagabusong na ini sa bana niya nga si Francis Sunga. Yari ang chika ni Bombo Carla May Defensor. Ni Valerie Concepcion ang Mother's Day sa isa ka espesyal nga pamaagi matapos ang ginbuyagyag sini ang pagbusong sini sa iya anak sa bana nga si Francis Sunga. Gimpakigbahin ni Concepcion ang pila ka mga litrato sa Instagram sa Domingo nga ginpakita ang baby bump sini samtang nagauyat sang printed results sa iya nga sonogram. Dako ang pagpasalamat sang aktres sa Ginoo ginsabat ang ila pangamuyo sang iya bana. Si Concepcion kag Sunga ang ginkasal sadtong 2019. Ang aktres ang may bata nga si Heather
sa iya past relationship. Sa pihak nga bahin, nalipungan ng singer nga si Gigi Delana samtang ini naga-perform sa stage sa Ilocos Norte. Gilayon naman ini nga girespondehan sang iya nga team kag first aid responders agud mahatagan sang atensyon medikal ang artist. Nahibaluan antes mag-perform na aksidente ang van nga ginasakyan sang team sang banda samtang padulong sa nasambitan nga probinsya. Apang bangod sa minor injuries lamang ang naeksperyensyahan, ginpilit sa mga ini nga dayunon ang performance ilabi na nga sila ang main event. Makita nga samtang naga-perform si Gigi ang may cast sa iya nga butkon nga nagapakita sang iya injury. Bangod sa pagipong sang singer, gilayo naman niya ginkanselar ang mga natalana pasini nga mga gig sa Nueva Ecija. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Carlemy Defensor para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samtang sa ato naman nga balitang espesyal, 8 ka miyembro sang gang ang nadakpan sa South Korea matapos nga malapit na lang nila kuntani. Malabot ang ilang tinutuyo nga makapangawat sang krudo gikan sa oil pipeline matapos ang isa ka bulan nga pagkutkot sang secret tunnel sa hotel nga ila ginrentahan. Sunod sa report, nadakpan ang 8 ka mga kriminal nga nagrenta sang bilog nga hotel sa Chongjo, North Chongchong province kung sa diin nagtinira ang mga ini sang isa ka bulan nagud niya magkutkot sang secret underground tunnel padulong sa oil pipeline. Ginapatihan niyang plano ang gindihon sa nganay empleyado sang Korea's state-run pipeline operator Daihan Oil Pipeline Corporation nga una na nga ginkaka sa pagtuyo sa pagpangawat man sang krudo nagikan sa isa man ka pipeline. Nagamit man ang mga inisang rudimentary tools sa pagkutkot agud niya malikawan ang pagtugas ang gahod kag makakuha sang atensyon. Nagapati man ang mga otoridad niya gin-survey sa mga ini ang hotel sa malawig nga panahon antes pa man nakigangot sa tag-iya kagin papati nga luyag sa mga ini kuhaon ang negosyo. Ginrentahan sa mga ini ang hotel sang 4.5 million won kay gilayon nga ginsiraduhan ang building agud nga makaumpisa sa pagkutkot sa basement sang building. Nagamit lamang sila sang pala kag sadol agud nga malikawan ang pagtugas sang gahod nga makakuha sang atensyon sa mga nagalabay sa building. Sa sulod sang kapin isa ka bulan nakakutkot na mga inisa na 10 ka metros kag nalabot ang 30 sentimetros sa sulod sang linya sang tubo sang krudo. Samtang nagumpisa sila pangalipay, ginraid ang hotel sang sila tanan ang ginaresto sa karon. Ang tunnel ang gintabunan sang kahoy sa idalom sang Bay Highway nga ginagamit sang 66,000 ka mga salakyan kada adlaw. Ginsiguro man sa mga otoridad nga masiraduhan ang tunnel kag masiguro man nga hindi maguba ang building. Ginpayag man sa mga suspects nga tuyo sa mga ini nga ibaligya ang gatong sa duha ka gas station sa nasambitan nga lugar. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligat stock na alas 6. Aga kagamay at mga kabombo kabugusan naman niya pagpangalagad. Diri sa Bombo News and Views Morning Edition na adok kita sang Martes. Petsa sa 16 sa bulan na sang March nitong 2023 sa karon. Standby na kita sa itong masunod ng programa ang Bombo Report 2nd Edition. Makaupo naman natin si Bombo Erlyn Bayonita Arroyo kaysa katapusan. Kami na nyo ng intag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Zaldi for the second person #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman niya Bombo News Analysis in padala sa aton maukod niya tagpalamati. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, supply sang kuryente. Pagkakulang sang supply, sang kuryente, kasami na lang nagakatabo ini. Gani sige-sige nga brownout aton maaguman, ilabi na sining tig-ilinit nga kapanahunan. Liwat-liwat ini nato nangin problema. Gani ginaduso ang nuclear nga planta. Ipatindog sa tanan nga riyon. Dapat pagatun-an ini nga desisyon. Mahimo nga ini abi ang pagapunggan sa mga environmentalist nga nagamarcha sa dalan. Kangay sa tuanay sa natabo sa Bataan, moderno nga planta ang ginpunggan. Sa pagduso sang nuclear nga planta, tani idungan man ang renewable energy ta. Kay kakulang sang supply ang mapunggan kung renewable energy ang magatabang. Ang ini nga pangunahuna ay pananawan ng ginpadala ni Rogelio Santos sa Barangay Tangob, Bacolod City. Isa sa mga nagapanguna nga problema sa ikayong lawas subong nga panahon amo ang HIV kag AIDS.
Ano bala ang HIV? Suno sa Center for Disease Control and Prevention o kon CDC, ang HIV o kon Human Immunodeficiency Virus isa kasahi isang virus nga nag-atake sa immune system sang tawo. Sa tion nga hindi mabulong ang HIV, ini ang makatugas ang AIDS o kon Acquired Immunodeficiency Syndrome. Wala pa sa karon sang epektibo nga pagbulong sa HIV. Sa tion nga isa ka tawo ang may HIV, magapabilin ini sa iya lawas samtang buhi. Apang kung mayara sang nagakaigo nga treatment, mahimo makontrol ang HIV. Ang mga tawo nga may HIV nga nagpaidalom sa epektibo nga HIV treatment, may tsansa nga mabuhi sang malawig, healthy lives kag maprotektahan ang ilang mga partners nagikan sa infection sa nasambit nga balatian. Bantayan ang dugang nga mga impormasyon angot sa HIV/AIDS diri lamang sa Bombo Radyo Bacolod. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Ang protein diet. Mga kabombo, gusto mo ba na makakuha sang protein? Apang nagalikaw sa karne o kun isda? Hindi magkabala ka bangod mahimo ka magkaon sang black beans o kun kadyos bangod manggaranon ini sa protina. Ini man ang ginakahidlawan sa mga pumuluyo ilabi na kung may kadyos baboy lang ka o kun KBL ang aton ginaistoryahan. Apang kung ikaw ang nagaplano nga mag-protein diet, apang namahalan ka sang karne sang baboy, manok o kun isda, hindi magkabala ka bangod ang masami nga pagkaon sang kadyos o kung iban pa nga sa isang beans, ang daw kasubong lang nga nagakaon kita sang karne sang baboy, manok kag isda. Makapanubo man ini sang blood cholesterol levels ka makabulig man ini sa paglikaw nga mangin less hypertensive by 22%. Hindi ka angay sang iban nga pagkaon nga manggaranon sa carbohydrates. Ang black beans ang wala nagatugas sang spike sa blood sugar. Sa mga tao nga may diabetes, ang pagdugang sang black beans sa healthy diet ang makapa-improve sang blood sugar control samtang gina-reduce ang risgo sang heart disease. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radyo Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function. Standard Time, matrantayan, weather sa nakaligada sa takna ang alas 6 aga. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Martes sa petsa 16 sa bulan sang Mayo sa 2023. Ikatatlo na ring adlaw sang Martes sa ikalimang bulan sa mga year 2023. Sa mga aga maginakaupo na niwalagad si Bombo Erlin Bayonita Arroyo. O na nagkatatol wala sa siyatang takna sa mga aga sa pagkadalong sa inyo sa dugang mga balita lokal.
Mga nabalhaga sa aton mga police station sa diri sa may syudad sa Bacolod, Subangman sa probinsya sa Negros Occidental. Kadamo na ginabanwa sa mga estudyante dira sa may Rafael B. Lacson Memorial High School sa may syudad sa Talisay ang naulamid diri especially na sa pagaduso sa illegal nga droga. Malaga lang timayara sa mga narecoveran na dara sa marijuana samtang yara sa sulod sa school campus. O dati commendable manibanwa ang tikang sa eskwelahan pagpatigayon sa random inspection sa bago kon sa dala sa mga estudyante sa ilang pag-report sa klase. Timas mayo diri mayaraman sa tikang ang ato na sining mga otoridad ilabi na sa maya syudad sa Talisay. Sa Talisay City Police Station wala untat ang pagpanumdum sa mga estudyante nga hindi mag-engage sa illegal nga droga. Ito to kada gida sini ang pagatuon kaya kunyara ka na sa legal nga edad bala ay labi natin mga high school na nadara ang iban na lapawan na sa 18 o kada katapa ka na sa 18 anyos laban gid priso. At sa matay mabanwa mayara sang tapasero nga nang hangkat sang ginaway sa mayabanwa sang Calatrava siya man mismo ang patay. Mga detalye sini Bombo Grace Lynn Labaton sa report. Kamin. Bombo Ernie, live dito Subong sa may Petron Gasoline Station located sa Dalan, Lacson. Kag ang ila naman ning presyo updated naman sa amo ning oras kag mayara kita again sang oil price hike sa aton sa mga kauturan nga wala pa kay balo daton nga pabalo ang presyo subong diri sa may gasoline station sa Petron Bombo Ernie. So mayara kita diri mga utod naman nga naga fuel kag aton nga i-switch danay ang aton nga camp sa presyo sang gatong diri. So, Ma'am Arlene, makita sa aton sining video ang ara sa diesel max may ara sang 52 pesos and 65 centavos or 66 centavos Ma'am Arlene. Ito hindi klaro. So, sa extra advance naman niya sa unleaded may ara sang 54 pesos and 66 centavos. So sa XCS o kung sa premium may ara sang 62. 62. 62 and 56 centavos Bombo Erlene. Okay. Kaya nagasaka, medyo gabay lang niya gawa ang saka sa presyo sa gasolina subong nga aga pero ang ining diesel dako-dako gidya Bombo Grace. Yes, Bombo Erlene no. Kag apesar pa nga hindi mangid siya siling nga naglabot sa 2 ka piso pero kadako sa gihapon sa saka para sa aton sa nga mga drivers kay nagligad to nagani pero nagbalik naman sa pagsaka mo nagali nga hindi sila makahambas ang ila nga malipayon kid no totally nga reaction kay kabalo sila nga magabalik naman na sa gihapon once mag-roll back mataas man na sa gihapon ang presyo sa gatong mo Berlin. Oo. Kay gibatilaw-tilaw lang kita to tatlo gawa kasi mana Bombo Grace nga mayara sang rollback subong mira naman sang price hike hindi man gid mo na iya kadako. Pero at least saka. Aba nang iban kahapon kati payday Bombo Grace sa mga empleyado gali sa gobyerno nabaton nila kapon ang ilang 13th month pay. Mid-year bonus nila. Ara na Bombo Grace. So, kung may sobra, full tank ka na dayon na kapon. Kati, ang iban, natandaman mo, ginabantayan nila, kung mayara sang rollback, nagpatugong ina pag Martes na. Kung mayara sang price hike, hingagaw ka na nga daan antes Martes sang kagahon. Correct, Bombo Erlene. Kagkalabanan sa mga private nga mga salakyan, tingob-tingob na sila magpagatong. Sa mga nagabiyahe naman niya sang jeep, may ara yung
ang ila na yang mga operators na muna ang desisyon gid no kung pila ka litro ila nga ipa fuel o ipatughong kagang iba niya ti matomato lang sang ila man kung pila ang ila gusto nga ipatughong basta ara sa budget nila kag ginabanta-banta man sa ila sini nga mga trip sa kadadlaw katanan. Okay, sige. So, kaya na sang dako gid bala katama? Yes, kay ti amo ginahambal nila ang pastada diri sa aton no kung may rollback nga sige ti may ara gid na sang semana naman nga maabot nga magka oil price hike so mayo na lang nga piso lang hasta no manugduha ka piso at ani na sa semana mag ano man mo Berlin magnubo or retain lang abi okay naman lang na. Okay, sige. Diri kita sa may Northern Negros sabi kay grabe subong ang syudad sang Talisay no. Ilabi dira sa may Rafael B. Lacson na Memorial High School. Odo aminado kita Bombo Grace nga hindi man na makontrolar sang mga manunudlo mo. For example, atong naglaslas ang pulso kahapon. Hindi ba na siling yabi ang dako gid dira ang impluwensya sa mga manunudlo? Or ba sinatabuan lang nga dira sa nasambit nga eskwelahan nagtililinggo ba bala no nagasululupot ang ining mga hitabo so dako man na dira ang papel sa mga ginikanan padilagan gid nila ang mga hulag sa ilang mga kabataan pati syempre kun isa-isa lang kamo kabubong and then may pagbag-o dira sa behavior sa imong bata madiparahan mo gid na ya. Insakto kita Merlin kagapon na istorya ko mismo ang Iloy off the record lang kay hindi siya magpa-interview. So pamangkot naton kung may problema bala ang iya nga bata sa ila balay kay ti LGBTQ student na siya kag posible nga base mo na bala ang rason no ti ambas nanay baton man siya napon kung ano siya dugay na ti hindi man na siguro mo ng problema kag isa pa ang iya sini nga mga grades, mga line of 9, mga tag-as kuno. Nagmayo man ang iya nga performance sa eskwelahan. So, sa diin siya nagka-problema. Ma'am, nga ginimo ya ina. Sa basang Iloy, posible sa iya sini nga karelasyon kay ti sa both families nauna hindi man na sila baton mo Berlin. Ang may ara sila sang relasyon sa iya sini nga classmate man kuno gani niya. Nga kung sa bagay kung ikaw ginikana no ay makita na ya kati mga gender preferences man na nila. Pero siyempre kung ikaw ginikana ng bata mo ga eskwela, ang imo ginay nga mo nga makatapos sa danay. Amo gani. No, mayo lang gani Ma'am Berlin kay madasig nagresponde ang Talisay City DRRMO kagindala ining bata sa may City Health office kag dito ginbulong dayon so ang iya sa nga magulang kag nanay nagkatamatayan sa eskwelahan so wala naman ni ang 15-year-old nga grade 10 student kindala pa sa hospital no para nga matagaan pagid sa dugang pa nga treatment api kito okay man siya kagapon gusto storya naman siya. Oo. So, tiyan mo na, maka-invite dara ang eskwelahan sang kuana gedya bala, may eksperto bala dara o makahatag gabi mga psychiatry, psychologist daw. Baka explain na bala kag maka-laygay sa mga kabataan. Balan mo subong mga kabataan na dapat ikaw maginikanan kung kaysa maka-adjust ka man sa ila, kay kadali magsunggod. Amo gani, tip lain lang kung tagaan pagid sanction ang ini nga student no tani hindi lang kay sensitibo ang ini nga bagay nga isa ka estudyante makomit sa amon na klase nga panghalit sa iya sini nga kaugalingon kabay pa nga ti lenient lang bala nga pag tatap or pag atubang sini nga estudyante Bombo Erlin. Oo, sige. Yes, so Bombo Erlin sa aton nga mga police reports sa Banwasang Calatrava sa Katapasero ang nanghangkat away. So nagresulta ini sa iya kamatayon kay nagsulong na siya sa iya sini nga counterpart man nga ang suspect nag surrender man after makomit ang crime no nga napatay niya ni ang biktima diri sa barangay
Minaotok Calatrava kag secluded area na siya, more or less ang kalayoon sa police station sa Calatrava 60 kilometers na, no, malayo na kag ang suspect amo si John Ray Mahinay, 29 years old, single, residente sa mga lugar, kag ang victim amo si Toribio Maano, 59 years old. So bali ang nagagawa sa investigation sa ato sa mga kapulisandra, according kay Police Captain Jesus Alba, ng Deputy Chief of Police, no, sang among stasyon, nga ining victim mo Arlene, ang iyang kaaway, ang amay sang suspect, pangita iya, pero ang naabdan niya lang niya ang bata sang iya nga kaaway, kagagin labo yaman ini una, pero habol ko no ang ining bladed weapon or espading abi, kag ining suspect langaman man siya, ugin labo yan ang biktima. Kaso ang paglabo ya sa likod sang ulo na igo, so makita agad or pasensya sa mga pamahaw nga doon na pihak gamay ang ulo Bombo Arlene sang victim. Grabe, no? Tiyan mo ginakon na kaysa basta ginalibon mo ganing isog mo, mabakal gana yan sang iban. Amo gani, ti ang ining suspect, pares man lang sila kuno obra sang victim, no, sa kampo man. Ti ano gid spading versus spading, Bombo Arlene. Tiyan mo nang kadaan, Bombo Grace. Inang suki niya ganayang baidan. Amo gani, kahalapaon ining biktima kagadulaan na sila. Yes, correct. Mayo man kay nag-surrender man sang dayon ining suspetsado, kay ti according sa iya pagpangapin malang to kuno sa kaugalingon niya ang iya ginimo, kay base kuno kung malayagin pangapinan iya kaugalingon, base siya man ang napatay. Amo na, basta manghagyan ka ganin sang inaway, siguraduhon mo gid nga maubos mo sinamo mo. Amo gani, no? So Marlene, mamatian ta bala si Police Captain Jess Alba. Biktima din na po diri sa ulo kag pagkabot amo Syria is lifeless na siya. Okay. Sir, ano ni ang rason gid sir kung agin labuin ni siya, sir? Yes, no, sa atong pagpangusisa dito, ang tulang ato nga suspect na si John Ray Mahinay nag-surrender may ni siya sa aton police station sa bulig man sa mga barangay official sa barangay Minutok. So dito nato na kunan ngini ang biktima nagsulong ini sa balay sa aton nga suspetsado, no, kag hubog ini nakainom kag ginangkat jag pangitay ang tatay sang suspect. Pangulaya nakitaan dito kag ang bata nga si John Rimina nga aton nga suspect amo ang niya ginangkat sang tigbasay o kun labanay. Okay. So wala man ang kuan ang isa, pero ginunahan niya labo, no, mihigo man ini ang atong suspect sa iyang abaga, pero habol kuno ang binangon, no, ang gamit sang biktima mo to nga nagbalos man siya kag dito gid sa ulo nga igo. Okay. So bali sir, ano ni sir, may old grudge ni ang amay sinisang suspetsado kag ang victim, sir? Yes, so ang dugay na sila nga nagalain na isang buot ining aton nga tatay sa aton nga suspect. Tungod bala sa mga kuan abuyana istorya ko makainom sila. Ito na sila dumtanayan ni sila. Sir, ang biktima ni sir mangunguma ni sir? Oo, pari mo ni mga kargatapas ang pangumama sa barangay Minutok. So, ano ni sir ang plano sa family sir sa victim? Yes, no, nasurya naman to ang kuan ng bayaw kay buto just ni Arab sa Bacolod mapuli kung sa store dito pertika pigado man. Do kumariggar na kuno mapalubong ng sinsaktong lang biktima, awang aton nga biktima. No, do wala mas lawan nga pang kung wala kuno sang bulig nga makakuha sila sa suspect, pag nila sa suspect ipay nila ang kaso. Okay. So bali sir, hubog ni sir, no, ang victim sang nagpadulong sa balay sang suspect? Yes, so hubog ni kagahangkat niya sa labanay ni aton nga biktima. Oo, wala ni sila sir, may record ni sila sir sa inyo dara sa station? Wala gini sila sang record, no, wala man gani kon sa barangay mismo sang barangay Minutok, wala man sila sang record dito sa barangay. Mong gani sila nga kapanguma sila kag muna lang aton nga suspect ni ang aton nga biktima makainom dito sa ila lugar mo na ganang style sige pang angkat-angkat. So wala naman lang katani ginasapak galing ito ang balsang
ato nga suspect yunahan sa labo ang ato nga ginbalusan naman kay kung base siya man ng matapat na kasi siya man kuno mapatay. Okay. Susubong sir, pa sa inyo kustudiya ang suspect, sir. Yes, no, regarding sa atong custody sa buong suspect. Okay, ginako yaman ang imo pag willing mo sa kuno nga batuno ng mga konsekwensya sa nga ginhimo. Berlin. So, okay. Kaya mo na, ang dimalas na yun, kaya siya pang napatay. Amo gani. Muna sa mga nagapangita pero may away. Ang ila kay isog ang Berlin. Doon na over na. Hindi ang tawo nga isog na yaway nagapangagyat ya inaway. Amo gani. Makapugong sa kogalingon. Nga kainit bala. Hindi mo na kananglan, pakita-kitagin mo lang yung mga isog. Wala mo ka na isog ka, mayroon ba daya nagpanilag lang? Oo. Kagti, ginapaagi sa diplomasya, wala mong Berlin. Oo. Ibutang sa lugar, gid. Ibutang sa lugar. Yes. So, Berlin, sa ka-tricycle driver naman ang nadakpan sa kipatagay nga drug bypass operation sa may syudad sa Silay, especially sa Center Point Subdivision, Barangay Ginhalaran. So, ang suspetsado mo si Elvin Bracamonte. Kaya nakabing nga street-level individual, nag-edad sa 45. Kag ini siya ang residente naman niya sa Purok Luhod-Luhod, Barangay Mandalagan, Ciudad San Bacolod, Nangayaw. So, nakuha sa iya ang more or less 7 ka mga gramos kaya nagpalor ini sa 47,600 pesos, Mambo Erlin. So, subong para sa Silay City Police Station para sa pagpangatubang sa kaso paglapas naman niya sa Republic Act 9165. Kadabo na gid sa mga nadakpan, wala man gyapon na dudla. Oo. Di actually galing ang taga Silay, diri ka kadakpan, tapos Bacolod, taga Bacolod. Sa Silay. Dito sa Silay. Yes. Grabe, no? Bobo Grace, by the way, medyo doon may nagpalapatughong na dira, no? Yes, Berlin, actually damo sa amo ning oras may kapatugong sa diri nga gasoline station. Nakita lang sa Dalalakson. Sige. Bobo Grace, salamat gid. Yes, Berlin naman ang mga balita nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace Lilabaton para sa #1 most trusted radio network in the country, Bobo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bobo Grace Lynn na Labaton na 2 minutos sa nabilin nanda sa ngalas sa Siyata sa aga. Standby ka mo mga kabombo. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto ukon DSB ukon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto na ningin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sang Salvador Benedicto nga ginayuan man bilang Little Baguio.
Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo. Ito ng Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Mayo 16, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita. Pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo epektibo na kaninang alas 6 ng umaga. Ang paghahain naman ng kaso laban kay suspended Representative Arnolfo Teves Jr. naunsya may matapos na makakuha ng mga bagong abogado ang mga suspect sa pagpatay kay Governor Digamo. Pangulong Marcos nagpaliwanag naman sa muling pag-aproba sa pag-aangkat ng asukal. Ang Kamara ay naprubahan na ang ilang mga pangunahing batas na kabilang sa prioridad ng Marcos administration. Ang Department of Agriculture pupulungin ang mga stakeholder dahil sa muling pagtaas ng presyo ng sibuyas. Balita sa ibayong dagat ng Ukraine, nakakuha ng panibagong tulong militar sa United Kingdom at iba pang mga bansa. Sa sports news naman, Gilas Pilipinas handa nang harapin muli ang Cambodia sa finals ng men's basketball mamayang hapon. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo Star Nation, bahagya pong mababang temperatura na nararanasan ngayon pong umaga dito ho sa Metro Manila. Sa pagpatak ng alas 7 ng umaga mga kabombo Star Nation, umabot lamang ho tayo ng hanggang sa 30 degrees Celsius. Yung temperatura ho dito batay sa datos na inilalabas ng Bombo Radio Philippines Weather Center. Ito ay katumbas ng 36 degrees Celsius na body heat index. Kahapon po nakapagtala ho tayo ng 39, kaya bahagya pong mas mababa ngayon ang body heat index na nararamdaman dito ho sa Metro Manila. Tumako tayo sa ating mga pangunahing balita. Pagkakasabay na nagpatupad ang mga kumpanya ng langis ng dagdag presyo sa kanilang produkto. Kaninang alas 6 ng umaga ay ipinatupad ng mga kumpanya ng langis yung dagdag na 1 peso and 40 centavos sa kada litro ho ng diesel. Meron namang 35 centavos para ho sa kada litro ng gasolina at 1 peso and 20 centavos para ho sa kada litro ng kerosene. Itinuturong dahilan pa rin ng Department of Energy ang pagsipa ng presyo sa world market at ang mataas na demand nito sa Estados Unidos. Dumako pa tayo sa karagdagang balita. Ang pag-aproba naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mag-angkat muli ng asukal ay para dumami pa ang supply at mas mapababa pa ang presyo nito sa merkado. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo Annalise Soberano. Ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa importasyon ng karagdagang 150,000 metric tons na asukal ay para mas mapababa pa ang presyo nito sa merkado. Nakipagpulong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon sa pamunuan ng Sugar Regulatory Administration o SRA para tignan ang maagarang aksyon sa issue ng supply ng asukal sa bansa. Matapos mapakinggan ng Pangulo ang briefing ni Acting SRA Administration Pablo Luis Ascona, inaprubahan ng Pangulo ang panibagong importasyon ng 150,000 metric tons na asukal bilang karagdagang supply at para mas mapababa pa ang presyo nito sa merkado. Batay kasi sa forecast inventory ng Sugar Regulation Administration, ang bansa ay magkakaroon ng negative ending stock ng 552,835 metric tons sa katapusan ng buwan ng Agosto. Sa pagtatapos ng milling season at kailangan mag-import ang bansa ng panibagong 150,000 metric tons sa asukal para matugunan ang shortfall. Siniguro naman ng SRA na may sapat na supply ng asukal ang bansa as of May 7, 2023. Bukod sa importasyon, inilatag din ng Sugar Regulatory Administration ang hakbang at paghahanda sa paglipat at pagbiling at pag-ani ng tubo sa bansa na mula Agosto ay gagawin na itong Setyembre ngayong taon. Muling pangunahan naman ng Pangulong Marcos ngayong araw ang sectoral meeting sa Malacanang. Kasunod ng nakatakdang sectoral meeting ay inaasahang agad namang magbibigay ng update ang palasyo kung ano ang magiging direktiba ng punong ehekutibo sa mga sinaukulang ahensya ng gobyerno. Hindi pa naman batid kung anong cluster ang ipapatawag ngayong araw. Sa kabilang dako, pinasalamatan naman ng Pangulo ang private sector sa kanilang tulong sa pamahalaan. Ito ay matapos nagdaan ng Pangulong Marcos kahapon ang renewal ng service contract para sa Malampaya Gas Field.
Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. We thank our partners in the private sector for keeping faith in the government's resolve. Through our strategic partnerships, we will remain on course, stay the course towards the attainment of our goals of total electrification of our country and of energy adequacy, reliability, and affordability, all for the betterment of the lives of the ordinary Filipino. Ilang mga mahahalagang panukalang batas na kabilang sa priority measures ng Marcos Jr. Administration aprobado na sa third and final reading ng House of Representatives. Kabilang sa mga mahalagang panukalang batas na inaprubahan ng Kamara sa third and final reading sa kanilang regular session kahapon ay ang mga ito ay nakaangkla sa priority measures ng Marcos Administration. Kabilang dito ang estate tax amnesty extension kung saan 1 milyong beneficiary families ang makikinabang. Pangalawa, ang panukalang pag-redefine sa krimen ng illegal recruitment by syndicate kung saan pinababa din bilang mga perpetrators sa 2 hanggang sa mas marami. Pangatlo, ang pag-institutionalize sa test.tech book training para sa rehabilitated drug dependents at panukalang enhancing continuing professional development of Pinoy professionals. Pinasalamatan naman ni Speaker Romualdez ang mga general, flag officers at senior officers ng Armed Forces of the Philippines na nag-courtesy call sa kanya kahapon. Dahil sa kanilang dedikasyon, commitment at sakripisyo sa paglilingkod sa bayan, matiyak lamang na ligtas at matatag ang bansa. Ayon kay Speaker, masigasig na nagtatrabaho ang mga sundalo bilang tagapagtanggol ng mga Pilipino at maging sa mga dayuhang at lokal na banta. Pakinggan natin ang pahayag ni Speaker Martin Romualdez. Partners in peace, progress and prosperity in the Philippines. You provide the stability that is critical for the Philippines to grow in the trajectory that our President has already put forth ahead of us. And I'll tell you that from our trip to the United States, everything is shining bright for the Philippines. We have unprecedented growth in the time post-pandemic when most countries are lagging behind. The Philippines is a standout. And it's because of his leadership and the inspiration he derives from the people. And you have done so much, again, as I said earlier, to provide the peace and the stability that is so needed to make our economy, not just society and our environment, a very, very hospitable place for peace and prosperity to reign. Bongo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin, 8 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga mga kabombo Caster Nation. Epektibo ho kaninang alas 6:45 ho ng umaga. Naka-red lightning alert po ang Ninoy Aquino International Airport dahil po sa mga kidlat na dala po nitong thunderstorm. At dahil po dyan mga kabombo, suspended po itong mga ground operations. At muli hong magpapalabas mamaya ang nasabi hong pamunuan o ang pamunuan po ng airport ng karagdagan pang mga abiso. Kaya abangan lamang ho yan. Karagdagan pa rin sa ating mga balita, aabot sa mahigit 100 kabahayan ang natupok sa naganap na malaking sunog sa residential area ng Barangay Talon 1 sa lungsod ng Las Piñas. Ayon sa Bureau of Fire Protection, halos 5 oras bago nila tuluyang maapula ang nasabing sunog. Nahirapan din ang mga bombero na rumesponde dahil sa magkakadikit na bahay at masikip na mga daanan doon ho sa lugar. Inaalam pa ng mga otoridad ang pinagmulan ng nasabing sunog. Nagpalipas naman ng mga magdamag sa unang kanilang magdamag sa kalapit na covered court yung mga residenteng naapektuhan sa nasabing sunog. Samantala naman naabot lamang sa 71 ang bilang ng mga Pilipino na nananatili sa pantalan ng Sudan at wala sa mga ito ang naipit sa may Cairo, Egypt. Ayon sa Department of Foreign Affairs, Undersecretary Eduardo de Vega, na hindi anya lahat ng mga Pilipino na lumikas ay umuwi na sa Pilipinas dahil may ilan ay nagtungo pa sa ibang mga lugar. Maroon lamang anya, halos 600 na mga Pilipino ang nakauwi sa bansa at inaasahan na ito ay madaragdagan sa mga
susunod na araw. Mayroon naman 50 Pilipino ang kanilang naitala na nananatili sa Khartoum, ang sentro ng kaguluhan doon sa Sudan. Tiniyak din ng Department of Foreign Affairs na nakantabay sila sakaling may mga magpahayag din na mga Pilipino na nais nang umuwi sa bansa. Karagdagan pa rin sa ating mga balita, pupulungin ngayong araw ng Department of Agriculture ang mga stakeholders para malaman ang muling pagsipa ng presyo ng sibuyas sa mga pamilihan dito sa ating bansa. Ayon kay Agriculture Secretary Christine Evangelista na mayroong mga paggalaw sa farm gate price ng mga sibuyas na mula sa dating 100 pesos ay naging 120 pesos na raw ito. Sa mga iba't ibang pamilihan, tumaas rin ang presyo ng sibuyas kada kilo na dati ay nasa 170 pesos at ito ngayon ay nasa 200 pesos na. Malalaman ng Department of Agriculture sa nasabing pulong kung saang bahagi ng value chain nagkaroon ng pagtaas sa presyo ng sibuyas. Isa sa mga tatalakayin ay ang calibrated importation upang ito ay pag-aaralan ng husto at maipatupad sa tamang panahon. Tayo ng mga dagdag ng mga development, mga kabombo, mga paaralan daw na posibleng may kaugnayan dito sa Communist Terrorist Group. Inaalam na ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. May nakuhang report po dyan si Bombo Marlene Padiernos. Inaalam na ngayon ng National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict ang mga paaralang posibleng may kaugnayan sa mga komunistang teroristang grupo sa Pilipinas. Ito ay inihayag ng naturang task force kasunod ng pagkakatalaga kay Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte bilang co-vice chairperson ng naturang task force. Ayon kay Undersecretary Ernesto Torres, ang Secretary at Executive Director ng National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict, kasalukuyan ng tinutukoy ngayon ng kanilang grupo ang mga paaralang posibleng affiliated ng komunistang grupo na New People's Army. Aniya, ang mga paaralan na ito ay dadaan sa pag-usuri ng Department of Education at Department of National Defense na tutukoy at magbavalidate sa mga ito upang malaman kung aling mga paaralan ba ang kinakailangang ipasara upang hindi na makapanlilang pa ng mga mag-aaral na kanilang inire-recruit bilang bagong miyembro ng nasabing komunistang grupo. Dagdag pa ni Torres, sa ngayon ay mayroon ng 115 na mga paaralan na nauugnay sa mga komunistang teroristang grupo sa bansa ang tuluyan ng ipinasara ng pamahalaan mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Kasabay nito ay kanyang muling binigyang diin ang kahalagahan ng magiging papel ni Vice President Sara Duterte bilang isa sa mga pangunahing opisyal ng naturang task force kung saan inaasahang magagamit niya ang kanyang posisyon bilang kalihim ng kagawaran ng edukasyon upang tuldukan na ang recruitment ng New People's Army sa mga paaralan sa pamamagitan niyan ng mga kasinungalingat at pagdililang sa mga kabataan. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Undersecretary Ernesto Torres, ang Secretary at Executive Director ng National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict. There is that commitment from the Department of Education in particular and our pledge cluster with the DND as the lead department in really going after identifying first, then validating, and then eventually closing such schools. Because it is very important that these schools are closed. So we really have to protect our youth, from getting recruited through the deception of the CPP, NP, and DF. And that is where the role of our BP as the Secretary of Department of Education would come into play. Samantala, ngayong araw ay inaasahan namang magkakaroon ng pagpupulong ang National Task Force to End Local Communist and Armed Conflict sa mga regional directors ng Department of Education upang talakayin naman ang mga banta na dulot ng mga komunistang teroristang grupo sa bansa na pangunahing tumatarget ng mga mag-aaral at manggagawa para sa recruitment ng kanilang mga bagong miyembro. Bukod dito ay naghahanda na rin ng naturang task force para sa pagpapatupad ng kanilang mandato mula sa dating Warriors of Peace tungo sa pagiging Bringers of Peace, alinsunod dyan sa iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mapayapa at nagkakaisang pagsugpo sa mga teroristang grupo sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
patuloy ho ng ating balitaan, ipinapa-review ni Senator Amy Marcos sa Department of Agriculture ang paglimita sa paggamit ng mga uri ng fertilizer o mga abono sa mga magsasaka dito ho sa ating bansa. Itinutukoy dito ng Senador yung Memorandum Order Number 32 na pagpapalit ng inorganic na urea sa biofertilizer para ho sa mga magsasaka ng bigas. Mahalagaan niya na magkaroon muna ng testing ang Department of Agriculture sa mga biofertilizers kung tunay na mababawasan ba ang gastusin ng mga magsasaka kung ito ay kanilang gagamitin. Sakali pong mabigo ang biofertilizers na makamit ang pangako nito, ay magre-resulta rin ito sa pag-aangkat muli ng malaking bulto ng bigas mula sa ibang mga bansa. Nagbabala naman ang Department of Information and Communications Technology laban sa pagbili ng mga pre-registered na SIM card na inaalok online. Ito ay kasunod na rin ng pagkakasabat ng nasa 100 pre-registered SIM card mula sa isang Chinese at isang Filipino. Ang mga SIM card na ito ay nairehistro sa ilalim ng mga pangalan ng ibang tao ngunit ibinibenta sa mga Filipino at Chinese dito sa bansa. Babala pa ni Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan Jan Uy na papanugutin ang mga ito sa pagpalsipika na may kakibat na criminal penalty sa ilalim ng Revised Penal Code. Ang mga pre-registered SIM card ay ibinibenta sa mga user na hindi gustong ma-deactivate ang kanilang SIM card sa ilalim na rin ng SIM card registration law. Kung matatandaan kasi na pinalawig pa ng DICT ang deadline ng pagpaparehistro hanggang sa Hulyo 26. Karagdagan pang balita sa labas ng himpilan, mandatoryong kontribusyon para sa retirement benefits dapat daw na ipataw lamang sa mga new entrants military uniform personnel. Yan at iba pang mga balita mula kay Bombo JC Galvez. Suportado ng Bureau of Jail Management and Penology ang panukalang reforma sa pension system ng mga military and uniform personnel kung ang sinusulong ay tumutukoy lamang sa mga new entrants at ang compulsory retirement age ng military personnel ay mananatili sa edad na 56. Sa pagdinig ng Committee on National Defense, inihayag ni BJMP Acting Chief Jail Chief Superintendent Roel Rivera na buwanang mandatoryong kontribusyon para sa retirement benefits ay dapat na ipataw lamang sa mga new entrants upang matiyakan niya na sila'y nababatid sa retirement at pension scheme para sa retiradong militar at uniform personnel. Git ni Rivera, hindi na dapat pang kabilang mga active military uniform personnel sa mandatoryong kontribusyon. Ayon pa kay Rivera, nararapat lamang anya din ang incumbent uniform personnel ay dapat paintulutan na mapakinabangan ng optional na pagre-retiro kapag nakaipon ng hindi bababa sa 20 taon na aktibong pagseserbisyo gaya ng itinakda sa Republic Act 8551 upang maiwasan ang tahasang masasamang epekto sa bahagi ng aktibong military uniform personnel. The mandatory contribution be applicable only to new entrants and UPs only with this share, where the personnel share of 5% and government share of 16% on the first year, on the second year, 7% and 14% consecutively of 9 and 12 or from the monthly compensation. On the fifth, that the previous rule on the payment of retirement pay or voluntary retirement be retained. That the BJMP be given due representation through its chief in the proposed Military and Uniform Personnel Fund Authority Board of Directors. That the retirement for the next higher pay grade for the purposes of retirement pay and benefits be retained for the active military personnel only. Samantala, nangangamba naman si Department of National Defense Secretary Carlito Galvez Jr. na posibleng 70 hanggang 80% ng mga sundalo ang maagang magretiro kung marireforma ang kasalukuyang pension system ng mga military and uniform personnel. Binahagi ng kalihim na base sa kanilang pakikipagdialogo sa mga kawani ng Department of National Defense at Armed Forces of the Philippines, karamihan sa mga umaabot ng 20 taon na serbisyo ang nagbabalak na mag-early retirement para makuha ang kanilang pensyon sa ilalim
ilalim yan ng kasalukuyang sistema. Umaapela si Galvez sa mga mambabatas na ikonsidera ang moral at kapakanan ng mga uniform personnel ng bansa sa pagtalakay ng panukalang reforma sa kanilang pension system. Bukas naman anya mga sundalo na sa mga bagong pasok sa serbisyo na lang ipatupad ang panukalang amyenda. Pero kung hindi anya talaga kakayanin, ay dapat tiyakin na magiging patas at base sa financial soundness at actuarial science ang ipapatupad na pagbabago. We anticipated that around 70 to 80% of our enlisted personnel eligible for optional retirement will gonna retire kasi ang gusto nila sa i-avail na po nila yung pension system ng current system kasi yung apprehension po ng possible new MUP law magkakaroon po ng implications sa kanilang tinatawag na yung retirement nila sa optional retirement. Ito po yung mga naka 20 years na po sa serbisyo to avail the same given the uncertainty of them immediately receiving pensions upon retirement should the system be overhauled. So it is possible we would want to appeal to our honorable senators that we should really look on the possible middle ground that we can really see that the moral welfare of our people will be taken care of. Pahagi ng pahayag ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 21 minutong makalipas ang alas 7 ng umaga mga kabombo Caster Nation. Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, inihahanda na ni Philippine National Police Drug Enforcement Group Chief Police Brigadier General Faro Olaguera ang pag-recall sa mga tauhan ng Special Operations Unit ng kanilang hanay mula sa 17 Police Regional Offices ng Philippine National Police o ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Ito ay sa gitna ng isinagawang talakayan ng liderato ng Pambansang Pulisya hinggil ho ito sa desisyon kung bubawagin ba o hindi ito hong Special Operations Unit ng Drug Enforcement Group ng Pambansang Pulisya. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nakatakdang iparecall ang nasa mahigit 700 na mga tauhan ng nasabing hanay upang isailalim sa values formation at sa tinatawag na moral recovery program. Ito ay matapos na masangkot ang ilan sa mga miyembro nito sa maanumalyang operasyon ng 990 kilos na biggest drug haul doon ho sa Tondo sa Manila noon pong nakaraang taon. Kasunod na rin ito ng pinag-utos ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na disarmahan ang nasa 40 tauhan ng Drug Enforcement Group at isailalim ang mga ito sa investigasyon ng dahil sa umunoy pagkakasangkot doon sa drug protection racket, mga pagnanakaw at pagre-recycle ng mga illegal na droga. Sinabi ni Colonel Fajardo na sa ngayon ay isinasaayos na ni Drug Enforcement Group Chief Olaguera yung transportation ng naturang mga pulis patungo ho sa National Headquarters ng Philippine National Police at gayon din ang kanilang pansamantalang tutuluyan habang sumasailalim sa naturang retraining. Kung maalala, una nang sinabi ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na kabilang ang pagbubuwag sa mga Special Operations Unit ng Drug Enforcement Group at ibatay ito sa Case Operational Plan ang mga ikakasang anti-illegal drugs operation ng mga regional at maging yung mga provincial offices o PNP offices sa ilalim ho ng direktang pangangasiwa ng National Headquarters ng Pambansang Pulisya. Kasabay ho nito ang mas lalo pang pagpapaigting sa background investigation nitong mga field commanders sa kanilang mga tauhan na layunin ding tuluyang alisin at hindi na maibalik pa sa alinmang PNP Anti-Illegal Drugs Unit yung mga pulis na mayroong derogatory records. Abangan din humamaya mga kabombo, ito hong kuha tayo ng mga development o dito ho sa nakahandang o nakatakdang pagsasampaho ng kaso laban kay Congressman Arnolfo Teves Jr. na nauugnay pa rin daw doon ho sa issue ho ng pagpatay kay dating Governor Roel Dagamo dyan sa Negros Oriental. Samantala ho muna, pinagbabayad ng Commission on Elections itong official partner ho nito na Impact Hub noong presidential at vice presidential debate para ho sa halalan noong 2022 nang umano'y hindi nabayaran daw ng liabilities o utang na nasa 15.3
million pesos sa kabila po ng kanselasyon ng ikatlong bahagi nitong nakaschedule noon na mga debate. Sa isang sulat na may petsang Abril 27, naka-address kay Commission on Election spokesperson Rex Lujanco at nilagdaan ng abogado ng Impact Hub Manila na si Attorney Maria Carla Dennis Frias. Iginiit ng debate contractor na may bisa pa rin ng Memorandum of Agreement ng dalawang partido kahit nagpasya ang poll body sa rescheduling ng debate at kalaunan ay kinansela ho ito o tuluyan po itong kinansela. Sa kabilaan niya ng paulit-ulit na kahilingan ng kanilang kliyente, nananatiling hindi pa rin nababayaran ang claims ng kumpanya. Kaya't ituan niya ang final demand ng kumpanya para ho makipag-ugnayan at magtakda ng isang pulong sa kanila upang pag-usapan ng pagsasaayos ng natitirang balanse o ito hong utang. Nagbabala pa ang nasabi hong kumpanya na ito ay gagamit ng mga legal na remedyo o mga legal na hakbang sa ilalim ho ng batas upang mabawi ang utang at upang maprotektahan ang interes ng nasabi hong kumpanya sakali hong mabigo ang Commission on Elections na tumugon o gumawa ng kaukulang pagbabayad sa loob ng 5 araw pagkatapos matanggap iyong nasabi hong abiso. Sinabi naman ni Commission on Elections spokesperson Rex Lujanco na ang Education and Information Department ng poll body ay nakatanggap ng kopya ng sulat. Ito ho'y noong Mayo 8. Ngunit dahil wala siyang kapangyarihan o otoridad na aksyonan nito, ang demand letter ay isinumite sa Office of Commission on Election Chairman George Garcia. Siya po ang executive, kasama na po dito si Executive Director Teofisto Elnas Jr. at ang kanilang law department. Si Garcia ho ay isang COMELEC commissioner noong 2022 election at una nang sinabi ng nasabi yung opisyal na hindi maaring padalos-dalos ang Commission on Elections at inaalam pa nila ang regularidad ng deal sa Impact Hub Manila. Ayon kay Garcia, may mga individual sa loob at labas ng Commission on Elections na iniimbestigahan daw dahil sa kaguluhang bumalot sa presidential at vice presidential debate noon pong halalan ng nakalipas na taon. Ayon pa sa Commission on Elections na nagsumite na ng report ang investigating panel ilang buwan na ang nakakaraan, ngunit ibinalik ito ng nasabi hong komisyon o ng COMELEC and Bank at hiniling sa kanila na magbigay ng mas detalyadong rekomendasyon. Matatandaan na ang mga debate sa town hall na gaganapin sana noon pong Abril 30 at Mayo 1 ay ibinasura matapos tumalbog yung mga tseke na inisyu ng Impact Hub Manila na nagkakahalaga ng 14 million pesos upang bayaran naman ang isang hotel na magsisilbi ho sa ng venue para ho sa mga nasabing debate. Karagdagan pa ang balita, ang We Give the World Our Best na branding campaign lamang at hindi tourism slogan ng Pilipinas ayon yan sa Department of Tourism. May karagdagan pang detalye dyan si Bombo Alaysa Eclarinal. Inihayag ng Department of Tourism na ang We Give the World Our Best ay hindi isang bagong kampanya o slogan ng turismo ng Pilipinas. Ayon sa nasabing departamento, ito ay isang country branding na kung saan may kaugnayan pa rin sa dating slogan ng ating bansa. Sinabi ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco na nasa proseso pa lamang sila ng pag-aaral ukol sa slogan na gagawin para sa Pilipinas at binigyang diin na hindi ito babaguhin kung hindi i-enhance lamang. Anya, ang bagong slogan ng turismo ng Pilipinas ay ihahanay sa kampanya ngunit hindi direktang kinumpirma kung ito ay susunod sa parehong eksaktong linya. Dagdag dito, ito ay isang country branding campaign na nilalayong parangalan ang mga overseas Filipino workers sa ibang bansa. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. We Give the World Our Best is a country brand that has been put out by the office of Secretary Paul Soriano, who advises our president. And this is a country brand, the umbrella direction that has been set for all the other government departments rather, that will align with this country brand. Hindi po ito bagong tourism slogan. Kasi po yung Department of Tourism, we are still in the process of consultation sa atin pong mga stakeholders sa turismo before we come out with our own iteration of country brand.
At yan si Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Anya, pagpapahusayin pa ng naturang departamento ang umiiral na slogan sa pakikipag-usap sa mga stakeholder at sisiguraduhin na ito ay ganap na naaayon sa branding ng bansa para sa Pilipinas. Dagdag pa dito, ang advertisement campaign na We Give the World Our Best, the Philippines, ay una nang inilunsad sa United Kingdom. Gate pa ng opisyal na ang branding ay nagsisilibrin sa layunin na pag-akit ng mga turista sa iba pang bansa dahil ipinapakita nito na ang Pilipinas ay inilalagay ang pinakamahusay sa pagpapakita nito bilang isang bansa. Magandang oportunidad po ito sa pagbigay pugay sa ating mga kababayan, especially our OFWs who have sacrificed so much in service of their families, in service of our country, and it honors OFWs for their service and sacrifice abroad. At the same time, to my mind, it is a statement of fact. Kasi naman po, whether you're abroad or here in the Philippines, anytime that you're given an opportunity to serve others, we always do give it our best. Pag pumunta ka ng fiesta anywhere in the Philippines, just so masaya yung mga guests nila, no, that attend. So it is part of our Filipino culture to try to give our best whenever given an opportunity to serve. That is why Filipino hospitality is well known all over the world. At yan si Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Para sa Bombo Network News, Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 28 minuto bago sumapi ng alas 8 ng umaga. Sa karagdagan pang mga balita, mga kabombo, naniniwala ang Philippine Sports Commission Massage Unit na bahagi ng Philippine Delegation na ibinubuhos ng mga atletang Pinoy ang nakakaya o makakaya para humanalo sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games na ginaganap doon sa Cambodia. Sa naging panayam ho ng Bombo Radio Philippines, sa grupo ni Ginang Mary Jane Santos, ang sports o isa pong sports therapist at ang grupo hong in charge doon sa physical fitness ng mga atleta sa Southeast Asian Games, sinabi ho ng Ginang na sa likod ng hamon sa kalusugan na gagagawa ng mga atletang Pinoy na makapag-uwi ng medalya dito ho sa bansa. Malaking hamon din kasi anya ang mainit o napakainit ng panahon kung saan may ilan ho sa mga atleta ho natin ang sinisipon at nahihirapan sa training. Ngunit tuloy pa rin sila sa kanilang mga sinalihang event. Narito po ang bahagi ng pahayag ng nasabi hong opisyal na bahagi po ng sports delegation ng ating bansa. Pero po yung mga athletes po natin, ginawa naman po nila yung best po nila sa kanilang mga laban. Marami naman po yung mga nagka-medal po sa mga atleta po natin na lumabas. Medyo mainit lang po dito sa Cambodia po, mas mainit po dito kaysa sa Pilipinas po. So yung iba po medyo may mga sipon. Pero may doctor naman po kasi tayo dito, sir. Kaya binibigyan naman po sila ng gamot po, sir. Sapat din daw ang medical team ng Philippine Delegation na binubuo ng mga doktor, mga registered health professionals, mga eksperto at iba pa na sila hong tumitingin sa kalusugan ng mga kabataang atleta na sumasabak sa iba't ibang mga laro o iba't ibang mga game. Para ho sa mga atletang nagnanais ding makapag-relax, may ibinibigay ang health team na free massage sa lahat po ng atleta bago ang kompetisyon at maging sa pagkatapos ho ng kompetisyon. Pakinggan pa po natin ang pagkukwento ho ng nasabi hong eksperto. Bago yung mga namin po nila, nag-training po sila, sir. O yung mga athletes po natin. Meron po kaming medical team po na mga nag-assist din po sa kanila, sir. Meron po tayong PT na nag-aalaga po sa kanila para po sa mga injuries po nila. Tapos meron din po tayong mga massage therapist po na para po ma-prevent po sila sa mga injuries po na pwede nilang during training, sir. Mga ganito po mga competition, sir. Meron po kami free massage, saka during competition po na massage, then post-massage po, sir. Sa ngayon, mga kabombo Kasar Nation, bagaman may mga na-injure o nasaktan ng mga atletang Pilipino, minimal lamang naman daw iyong tinamuhon ng mga ito ng mga injuries.
Kinabibilangan po ito ng mga cramps, mga hip injuries, mga knee injuries at iba pa, ngunit pawang mga minor injuries lamang. Batay ho ito sa record na rin ng Philippine Sports Commission. Muli, nandito po ang bahagi ng paliwanag ni Ginang Mary Jane. Ano po, yung mga nadala po sa hospital po, sir, mga nasi-seizure po, tapos naglalak po yung mga hits po nila, tapos yung may mga nasipa din po sa mga private parts po. Yun po yung mga nasakyan po namin dito na nadala po sa hospital po. Saka may iba din po mga athlete na nagkaroon po ng knee injury po, yun po, mga dinadala po sa hospital po. Hinikayat naman ng buong grupo ang publiko na patuloy hong suportahan ng mga atletang Pilipino sa nagpapatuloy pa rin na laban ng mga atleta ho natin doon sa Cambodia dito ho sa Southeast Asian Games. I-invite po namin kayo, mga aming kababayan po na manood at sumuporta po sa ating mga atleta po na lumalaban para po sa ating bayan. Tuloy po natin silang suportahan at ipag-pray po para po sa makuha po nila yung mas magandang kulay po na inaakam po nilang medalya, yung gold po. Samantala mga kabumbok, kasama rin ni Miss Mary Jane Santos sa ating naging exclusive interview si Ginang Ana Lupamon, si Miss Belen Banyas, na pawang mga miyembro ho ng Philippine Sports Commission Massage Unit. The 32nd Southeast Asian Games in Cambodia 2023 updates. Eto, mga kabumbo, ang exciting na part, yung araw-araw ho nating pagkumusta dun sa medal tally ho ng bawat bansa or itong mga bansa na kasali ho sa Southeast Asian Games. Nagpapatuloy na Southeast Asian Games dyan sa bahagi po ng Cambodia. Kasi may mga pagbabago araw-araw ho ito, mga kabombo. Ano? Mapapansin po ninyo, dati number 5 ang Pilipinas and then number 6. Dati Cambodia po nangunguna and then pumalit po ang Vietnam. So araw-araw nakatutok ho tayo. At sa ngayon, mga kabombo, batay ho sa ating nakuhang mga update dito pa rin po sa medal tally sa nagpapatuloy na Southeast Asian Games. Ang number 1 pa rin po dito ay ang Vietnam. Ang Vietnam po ngayon ay meron na pong 118 na gold medal, 95 na silver at 97 na bronze medal. A total of 310 na medalya sa kabuuan. Pangalawa po sa Vietnam or sumusunod sa Vietnam, ang number 2 ay ang Thailand. Sa ngayon ang Thailand meron na pong 94 na gold medals, 76 na silver at 90 na bronze medal. A total of 260 na medalya, mga kabombo. Ang pangatlo ho sa ranking ay ang Indonesia. Meron po itong 76 o 76 na gold medal. Maliban ho dyan, meron din pong 66 o 66 na silver medal ang nasabihong bansa at meron na pong 72 na bronze medal, a total of 234 na medalya. Ang pang-apat ho dito, mga kabombong, Cambodia, ang host country na Cambodia na dati yung number 1 the first 5 days, no? Ngayon po, number 4 na po ito. 66 po ang gold medal na hawak po ng Cambodia, 65 ang silver medals, at 111 ang hawak po nitong bronze medal, at total of 242 na kabuang medalya. Panglima, ang bansa ho natin, ang Pilipinas, meron pong 51 o 56 na gold medal, 78 na silver medal, 105 na bronze medal, at 234 na kabuang medalya na hawak na po ngayon ng bansang Pilipinas. Ang pang-anim po dito, ang Singapore. Sa ngayon po, ang Singapore ay meron na pong 44 o 44 na gold medal, meron na pong 38 na silver medal at 57 or 57 na bronze medal. Kabuuan po na 139 na total medals, mga kabombo. Ang pang-pito ho dito, ang bansang Malaysia. Nasa 29 na po ang medalya ho nito na ginto o gintong medalya, 42 ang silver at 84 ang bronze medal, at total of 155 na medalya. Ang pang-8 ho dito, ang Myanmar. Nasa 20 ang gold medal ho nito, 20 rin ang silver at 63 o 63 ang bronze medal, at total of 103 na medalya na ho, mga kabombo. No, ang pang-siyam, ang Laos, meron pong 6 na gold medal, 20 silver at 55 bronze medal, mga kabombo, at total of 81 na kabuang medalya.
And then pang-10 pa rin po dito, mga kabombo, ito wala pong pagbabago, ano? Number 9, 10, and 11. Pang-10 po dito ang Brunei, meron pong 2 gold, 1 silver at 6 na bronze medal. And wala din pong pagbabago doon ho sa pang-11 ang Timor-Leste. Sa ngayon, tanging bronze medal pa lamang po nakukuha ng Timor-Leste, mga kabombo. 8 na po ang bronze medal ho nito at sa kabuuan, meron din po itong 8 na medalyang nakuha. Abangan pa rin po ninyo ang pagtutok natin sa Southeast Asian Games, mga kabombo. Kasabay pa rin po nito hong nalalapit na po nitong pagtatapos. Matatapos na po pala ito bukas, ano? May 17, mga kabombo. So, abangan ho ninyo, may mga karagdagan pa tayong mga development ho dyan. And mamayang hapon, ano? Ito yung kaabang-abang, yung laban po ng Gilas Pilipinas, dyan pa rin sa Cambodia, alas 6 ho yan ng gabi, mga kabombo. Samantala muna. Samantala, ang panukalang gamitin ang marijuana bilang gamot, ano naman kaya ang say dyan ng publiko? Alamin natin yan sa mga nakalap na panayam ni Bombo Aika Nunez. Sang-ayon ang ilang mga ordinaryong tao sa panukalang batas na gamiting gamot ang marijuana para sa mga piling malubhang sakit. Malaki o mano ang maitutulong nito dahil ang Pilipinas ay isa sa mga bansang maraming namatay dahil sa cancer. Ngunit dapat raw nabantayan ito upang hindi maabuso ng sa gayon ay maging tama ang purpose nito. Kung maaalala, inihain ni Senior Deputy Speaker at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo ang House Bill 7817 upang payagan ang marijuana na gamiting gamot sa bansa. Kaugnay nito, pakinggan natin ang naging pahayag ni Daniel Tejanio, isang estudyante. Para sa akin okay lang naman kasi sa ibang bansa ganun eh. Sa ibang bansa, tulad ng Amerika, no? Yung medical marijuana ngayon ginagamit nila bilang panglunas sa cancer na yan. So tingin ko dito sa Pilipinas, dapat na rin gawin kasi ang isang Pilipinas sa maraming mga mamatay sa cancer. Isa rin ang Pilipinas sa mga pinakamararaming nagka-cancer sa buong mundo. Tingin ko ang pinaka diyan yung masigpitan palalo yung batas. Dapat bago opera ng isang pasyente, dapat siguro magkaroon muna siya ng special permit sa isang gobyerno para payagan na para dun lamang gagamitin yung medical marijuana. Samantala, ayon naman kay Deus Taiman, nagtatrabaho sa logistics, nasisira lamang raw ang imahe ng marijuana dahil sa mga taong nang-aabuso dito. Ngunit sa katunayan ay makakagamot ito ng maraming mga sakit. Kaugnay nito, pakinggan naman natin ang kanyang naging pahayag sa panayam ng Bombo Radio Philippines. For me kasi, ang marijuana is herbal naman talaga. So, marami lang talaga umaabuso kaya medyo pumapangit yung tingin ng iba sa marijuana. So, yun. May marami siyang sakit na na-cure, di ba, ang marijuana? So, inaabuso lang talaga ng tao kaya pumapangit yung tingin. Kasi, basically, di ba, herbal siya. So, mapapag-aralan pa siya ng mga doktor kung ano ba, kung para saan ba talaga yung kumbaga, medicine siya, di ba? So, maalam nila yun kung anong ma-cure yung mga sakit na ma-cure pa ng marijuana. So, I think, pag legal age siguro, ayun, for me. Pag legal age na, pwede. Sa ilalim ng panukalang batas na ito, sisiguruhin na hindi maaabuso sa pamamagitan ng pag-issue ng physician na nakarehistro sa Department of Health ng isang certificate sa pasyente. Sakaling ito ay maisabatas, ang sino mang lalabag dito ay haharap sa parusang habang buhay na pagkakakulong at magmumulta ng 500,000 hanggang 10 million pesos. Para sa Bombo Network News, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Discover Chaonu's favorite iced Dunkin' drink that'll surely be one of your favorites too. Dunkin' Spanish Latte. Made with bold espresso and condensada, poured over ice. There's nothing like this strong, sweet, creamy rush. Muy delicioso. Nothing like Dunkin' Spanish Latte. Pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, grupo ng mga magsasaka, pinapabilisan sa gobyerno ang paggawa ho ng hakbang sa epekto ng El Nino sa mga sakahan. May nakuha ang report po dyan si Bombo Jovino Galang. Hinikayat ng grupo ng mga magsasaka na agad na gumawa ng hakbang ang gobyerno para sa paghanda sa El Nino. Sinabi ni Raul Montemayor, ang National Manager ng Free Farmers Cooperatives, na hanggang Hunyo ay hindi pa mararamdaman ang El Nino, subalit dapat magkaroon ng hakbang ang gobyerno para mayroong sapat na supply ng bigas hanggang sa susunod na taon. So kung umulan, yung first month of production, you don't need a lot of water, no? Yung second and third month ang importante. At kung matindi yung drought, no, that could be a problem. So pumps, irrigation pumps, no? They're talking about rainwater harvesting. Okay, so pag umulan, maghukay ka ng buta sa mga lupa para mag-imbak ka ng tubig. Pero hindi lang ganun yun. Dahil pag hindi mo nilagyan ng lining yan, after a few weeks, wala ka ng tubig. No? O kaya nag-evaporate na. No? They're talking about varieties that do not need a lot of rain, no? Like rice varieties. Pero palagi ko, wala silang binhi niyan eh. Hindi sila naghahanda sa ganitong klaseng kwan eh. Wala kang binhi, itatanim mong variety na drought resistant, no? Oh, so basically water, and then worst comes to worst, you shift to another crop that does not need that much water, but peligro yung palay supply natin kung ganon. Then kailangan umangkat. No? Pero meron bang aangkat at what price? So ang daming mga kwan, ano? Siguro baka I sounded too alarmist kanina, no? Pero at the same time, ayaw kong bulahin kayo na everything is okay, like maybe what Ms. Umbrilla is saying, no? Yung totoo, di ba? So, huwag tatakutin, pero sabihin yung totoo para we can prepare, no? And talk about what to do. Malaking hamon din sa gobyerno ang pagtugon sa kakulangan ng supply ng tubig dahil sa pagbaba ng level ng tubig sa dam. Kasi ang usual practice, fina-flood mo yung rice field, no, during the season para unang-una may tubig yung plant, pangalawa hindi masyadong tutubo yung mga weeds, no? So flooded yan. Talagang matakaw sa tubig. But there are technologies now where you will do intermediate or intermediate flooding, no? So tubig, then ipapadrain mo, then konting tubig uli. But you need very good control of your water, no? Kumbaga parang gripo yan na binubuksan mo kung kailangan mo. Kaso yung mga irrigation systems natin, pag-release ng dam ng tubig, isang bagsak yan, no? Pag hinarang mo yung pilapil mo para mag-intermittent flooding, once buksan mo, baka wala ka ng tubig, no? Hindi siya parang gripo eh. Kaya ang daming adjustment ang dapat gawin. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa ibang balita, ibinunyag ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nasa 6 o 7 sa suspect na sangkot sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel de Camo ang tumangging magsalita. Ipinaliwanag ng kalihim na bagamat inilagay sa witness protection at kusang nagbigay na ng mga salaysay ang gunmen na nasa ilalim ng kustodiya ng National Bureau of Investigation, ay tumanggi na ang mga ito na magsalita ng magkaroon ng kani-kaniyang mga abogado na ibinigay ng ilang mga individual na nagbabayad umano sa mga abogado na wala naman noon. Maliwanag din anya, ang ilang individual na ito ay interesado sa salaysay na ibibigay ng mga sospek at ngayon ay hindi na nakikipagtulungan ang mga ito sa mga otoridad. Nang matanong naman si Secretary Remulla kung sino ang nagbigay ng mga abogado ng mga sospek, tugon ng kalihim na mayroong sabwatan at mayroon ding posibilidad na maperang mga individual ang nasa likod ng konspirasi na ito. Inihayag din ni
si Secretary Rimulya na ang pagtanggi ng mga sospek na makipagtulungan ay ang rason sa pagkaantala ng pagsasampa ng kaso laban kay suspended Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. Sa kabila nito, ipagpapatuloy pa rin anya ang paghahain ng kaso, lalo na nagbigay na ng kusa ang mga sospek ng kanilang mga salaysay sa harap pa mismo ng mga testigo at Public Attorney's Office of PAO. Inaasahan ayon kay Secretary Rimulya na may sasampa na ang kaso laban kay Congressman Teves bukas, araw ng Miyerkules, Mayo 17. Many of them had lawyered up already by this time. Meaning by lawyered up, they were provided with lawyers by some people who are paying for their lawyers who were not there before. And obviously, there's some people are interested in the statements that they want to give, and now they don't want to cooperate anymore with the authorities. So that is one aspect that happened, one thing that happened that made us, of course, review everything that is there within our grasp. So that's the reason why there is a bit of a delay, but that will not stop us from filing the proper cases because the statements have been given much earlier, freely, with CCTV and with cameras and in front of other witnesses and in front of lawyers to the Public Attorney's Office. So, bahagi yan ang pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Sa kaugnay na balita, mga kabombo, may nakuwang report ang Bombo Radyo Bacolod. Yung may bahay daw ng pinatay na si Negros Oriental Governor Degamo, nalulungkot sa pag-imbita ng Senado sa mga taong hindi raw biktima ng harassment o itong mga killing sa Negros Oriental dahil daw nagsasalita sila ng hindi maganda laban kay Governor Degamo. May nakuwang report po dyan ang Bombo Radyo Bacolod. Ikinalungkot ng may bahay ni the late Negros Oriental Governor Roel Degamo na sa isinagawang Senate Committee hearing ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinangunahan ni Sen. Ronald Bato de la Rosa bilang committee chairman dahil may imbitahan ito ng mga personalidad na nagpahayag na hindi maganda tungkol sa namatay na gobernador. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Pamplona Mayor Janice Degamo, malapit na sa tingin nito matatapos ang sinagawang hearing para sa assassination sa yumaong asawa at 8 iba pa, gayon din sa mga kaso ng pagpatay sa probinsya ng Negros Oriental dahil pinapasa na ng affidavit sa ibang mga pinatawag na hindi nakapunta upang makapagpalabas na ng committee report. Ayon dito, 50 hanggang 60% sa gusto nilang mangyari sa isinagawang investigasyon ang natupad at nalulungkot ito na may inibitahan ang Senado ng mga personalidad na hindi naman biktima ng harassments at pagpatay sa nasabing probinsya kung saan nakapagsalita ang mga ito ng hindi maganda laban sa namatay na gobernador. Pinabasa Diyos na lamang nito ang resulta ng investigasyon ng Senado at tumaasang malagay sa kulungan ang responsable sa assassination ng gobernador at mga kaso ng pagpatay sa probinsya ng Negros Oriental. Samantala, umaasa rin ang alkalde na magpapatuloy na ang katahimikan na tinatamasan ng mga residente ng Negros Oriental sa ngayon. Yun naman siguro in some ways na sad din kami dahil parang welcome din kahit hindi victim to speak Kahit bark lang yung mga political barkers who are out to discredit and destroy and yung i-character assassinate ka, wala ka na. Yun yung naano ko dun My husband is no longer around and he's a victim of the very crime he fought so hard with. Tapos biglang magsusulputan doon yung mga sisiraan lang siya at sila ay buhay na buhay. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Faith Alciario. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Dagat pa rin sa ating mga balitang probinsyal, yung response effort sa Antique kasunod ng Mindoro oil spill incident, nakatakda lang rong tapusin ng Philippine Coast Guard. May nakuwang report po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Nakatakda ng tapusin ang oil spill response effort sa lalawigan ng Antique matapos ang 3 buwan na monitoring ng Philippine Coast Guard. Sa panayam ng Bombo Radio kay Lieutenant Commander Johnson Benjamin, spokesperson ng Philippine Coast Guard Western Visayas, sinabi nitong napipinto na ang end state ng oil spill cleanup at pinag-aaralan na ang final plan sa naturang response. Isang hamon para sa mga personnel ayon kay Benjamin ay ang pag-transport at pag-dispose ng nakolektang oily waste
waste at mga debris. Sinabi rin ito na sa Liwagaw Island sa Kaluya, Sitio Toong at Sitio Sigayan sa Barangay Semerara sa Antique, higit 80% na ang natapos sa clean up, habang sa Sitio Sabang naman sa Barangay Tinogbok, 60% na ang natapos. Aniya, wala nang panibagong tagas ng langis sa kanilang area of jurisdiction mula sa lumubog na motor tanker sa Oriental Mindoro. Napagalamang ang Coast Guard ang namumuno sa Unified Incident Team para sa oil spill response sa bansa at naging host rin ng bumisita sa mga apektadong lugar ang mga opisyal ng International Oil Pollution Compensation Funds, isang international organization na tumutulong sa Pilipinas kaugnay sa Mindoro Oil Spill Response at sa pagproseso ng insurance claims. I just monitored the conversation between the contractor. They are now on the process of determining the end state, no, and the final plan for the response. But we don't have yet the final date if when will be determination. But for sure, we are now downsizing and we are now demobilizing maybe, no, within this period. It's been 3 months na wala, no? We don't have any reports na new oil, no, coming from the source na nag-impact dito sa area of responsibility natin. Si Lieutenant Commander Johnson Benjamin, spokesperson ng Philippine Coast Guard Western Visayas. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios. Para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, makasaysayan naman na unveiling ceremony sa mga nasabat na matataas na kalibre ng armas. Pandigma ng mga rebelde noong 1972 na sakay ng MV Karagatan. Pinangunahan niya ni Defense Secretary Carlito Galvez Jr. May kabuang detalye pa ang Bombo Radio Tugigaraw. Matagumpay na isinagawa ang unveiling ceremony ng MV Karagatan 1972 marker o ang MV Karagatan Arms Landing na pinangunahan ni Senior Undersecretary at Department of National Defense Officer in Charge Carlito Galvez Jr. sa kampo ng 5th Infantry Division Philippine Army. Ayon kay Major Rigor Pamitan ng Division Public Affairs Office ng 5th Infantry Division Philippine Army, nasa mahigit 1,200 na piraso ng M14 rifles, B-40s, mga bala at iba pang mga accessories na mula sa China ang nasamsam mula sa grupo ng CPP-NPA-NDF na isinakay sa barko ng MV Karagatan matapos na subukang dalhin sa Digoyo Point sa Palaran, Isabela. Dahil natunugan ito ay sinabi niya na mabilis naman itong naharang ng militar kaya't napigilan din ang tangka nilang pagpapabagsak sa gobyerno at ito rin ang nagbunsod upang ilabas ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. ang Proclamation number 1081 na nagdedeklara ng martial law sa bansa noong September 21, 1978. Sinabi ni Pamitan na mahalagang bahagi ito ng kasaysayan at ito ang unang pagkakataon na magsagawa ang kanilang hanay ng ganitong aktibidad at bahagi rin nito ang pagbibigay-pugay sa mga sundalong kasama sa tagumpay ng pagkakasabat ng mga kargamento ng mga rebelde. Binigyang diin nito na mahalagang naharang ng mga militar ang matataas na uri ng armas at mga gamit pandigma ng mga rebelde at dahil dito ay napigilan din ang pag-iral at paglaganap ng komunistang sistema sa bansa. It was indeed memorable event yung pag-unveil sa victory marker para sa MV Karagatan Arms Landing. Matagumpay na interception doon sa libo-libong mga kargamentong gamit pandigma na inangkat o in-smuggle dito mga miyembro ng Communist Party of the Philippines People's Army all the way from Fukien, China. At ang napili na ng insertion site ay dito sa Digoyo Point ng Palanan, Isabela. Kung hindi na-intercept ng Armed Forces of the Philippines itong mga kargamento ito, malamang sa malamang na meron tayong komunistang sistema ngayon dito sa ating bansa. Sapagkat sa dami-dami ng mga armas na yun gagamitin during those time na kasagsagan ng recruitment karamihan ng mga miyembro ng Communist Party of the Philippines People's Army. Balita mula sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jello Maguddayaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Bombo Foreign Exchange Update.
Para ho sa mga nag-aabang mga kabombo sa palitan po ng piso kontra sa iba pang mga foreign currencies, ang isang US dollar po ay nasa 56 pesos and 7 centavos ang katumbas po nito. Ang isang Hong Kong dollar naman ay katumbas po ng 7 pesos and 12 centavos. At para po sa Singaporean dollar, ito po ay katumbas ng 41 pesos and 76 centavos. Para naman po sa Saudi Arabian Rial, nasa 14 pesos and 89 centavos, habang 60 pesos and 65 centavos naman ang katumbas po ng isang euro. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bilang kapalit ng dating Horacio Imperata, narito ang Litany of Gratitude after COVID-19 pandemic. Nagmula po ito sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Let us approach the Lord who makes all things new, for all the blessings and graces we received during the COVID pandemic. After every petition, let us say together, Thanks be to God. for reminding us the fragility of life, shielding us when no one else dared to shelter us, and opening our minds to what is really essential. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For allowing us to connect with one another with faith and love, despite the isolation that sickness had imposed on us. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the heroic kindness of those who provided us with scientific, social, and spiritual help, when doing so was both risky and life-threatening for them. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the gift of the newly discovered medicines and vaccines to combat the virus and the wonder of natural immunity. Let us thank the Lord. Thanks be to God. For the gift of assuring presence when we were anxious and distressed, depressed and lonely, and impatient during the pandemic. Let us thank the Lord. Thanks be to God. Let us pray. Loving God, no thought of ours is unknown to you. No tear we shed is unimportant to you. No joy we celebrate is alien to you. You entered our world of sickness, suffering, and death, and you know the fears we face. Accept our thanksgiving for your provident love during the COVID-19 pandemic. As you wept at the death of Lazarus, breathe the breath of life everlasting on all those who died from the coronavirus. You have turned our fears into joy, and for this we thank and praise you. To you be glory now and forever. Mary, help of Christians. Pray for us. Saint Michael, the Archangel. Pray for us. San Roque. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News mula ho dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Inilabatan mo kami nato sa Bombo Network News at sa News Center madalko naman kalabas sa mga nagpauna nga mga balita nasyonal. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos na nakaligid sa takta alas 8:03 minutos na nakaligid sa takta alas 8 sa aga. Welcome na pagpalagan sa patutunan na Bombo Anay Big Time. Pang Martes yung edisyon sa patutunan, petsa 16 sa bulan niya sang Mayo. Bulan sang Mayo, bulan sa Kabulakan, sa Yapon, mainit mapangatos ni palibot ya sa sulad sang Bacolod. Probinsya sa Negros Oriental, despite sing pagtupaman sa ulan kahapon, o siling adlaw sa Yapon ang munuras na kabagagbang ng init ni Haring Araw. Welcome natin mga suki, mga tagpalamati natin mga kabombo natin sa kabusan sa Santay Uno, mga kabarangay sulad sa Bacolod, mga nagpamati na karana, mga kabombo natin sa mga banwa kasulad sa kabusan sa probinsya sa Negros Occidental. Of course, sa mga nakatutok live sa ato sa FB Kag YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ilan naman kita ng batin natin mo palagad, silingagas niyo patuntunan, Bombohanay Big Time. Kaupo nyo silingaga, Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, ngayon yung mabantayan balita ang atong gaan pagtamod silingaga sa mga nagapauna nato niya mga balita lokal, lilion na karon kay ang presyo sang
Bombay ang amat-amat naman nagasaka sa aton sining mga merkado. Kasunod nga ang grupo sang Sinag ang nagpahayag nga dapat kuno magkasulod ng imported nga puti nga Bombay sa bulan sang Hulyo para malikawan ang pagsaka sang presyo. Samtang dugang pagkini nga mga balita lokal, of course, Leon, tamad di sulat sa Bacolod, kung may mga nagkalamatay nga mga baboy sa probinsya sa Negros Oriental, bangod sang hag kolera, di sulat sa Bacolod, bayo kadamo mga sa mga backyard nga maginasagod nga baboy ang nagkalamatay. Anong pahayag diri sa City Vet sang sulat sa Bacolod? Anong ilas ni pag-usisa sa mga nagkalamatay mga baboy diri sa may syudad sa kagang presyo magkaroon sa baboy sa aton sining mga merkado. Despite nga kadamo sa mga nasagod sa baboy nga nagabaligya sa ilang sining baboy sa mas manubong presyo, ang presyo sa karne sa baboy sa merkado aton still nagapabilin sa 280 tubtob 300 pesos ang kilo. Sa aton sini mga nagapaunaya nga mga balita nasyonal, balita sa palibot sang pungsod, ang Pilipinas kag Australia nagsugod na sa ila sila joint drill exercise kung tawag yang Kasangga 2023. Kag ang isa sa ito na isa nangin partner sa Commission on Election sa ginpatayon nga 2022 Presidential and Vice Presidential Election ining hub kon Impact Hub Manila ay nagpadala karon sa demand letter sa Commission on Election, nagapanukot sa masubra 15 milyones pesos nga balayran sang Commission on Election sila. Until now, wala pa kuno sila yung mabayaran sa Comelec despite isa nga nangin partner sa nagligad yang election. Kag sa ato naman yung balita sa lawasang pungsod mga kabinan, ano mang patay, ano mang missing sa magluntad ang sunog sa isa ka hotel dito sa may New Zealand. May balon tapos gabay pa wala sa Pilipino nga nadaulamig sa sining pagkasunog sa isa ka hotel kay ti anom pa karon ang inatumod nga missing sa piyak nga anom na kumpirmado nga nagkalamatay. Mga mga balita ang aton himay-himayo naman balita ang aton isa-isahon sila nga pagpalagad sa platuntunan na bomba na big time. Of course, lilion taman na karon mangin kopod mo natin karon ng anay gobernador, anay Israel administrator Lito Coscuela sa sining pag-aproba naman sa national government sang 150 metrikos toneladas nga pag-import sang kalamay. Kag of course, ang grupo man karon sing Arano, iniblang mga aswasyon sa mga grazers dito sa Negros. Ibaloon taman ko kamusta ang impact karon sa ila sining kaso sa hag kolera. Especially ko nga nagbarato ang baliganay sa mga baboy po sa merkado nagapabiling gapon ang mataas nga presyo. So inatanana nga mga balita at talakayan naton panamalikan makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang
ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation, ang makatuga man sang fertility issues, ang mataas nga radiation, ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi, nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata, kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Hindi pagpalakad siya patutunan na Bombo Hanay Big Time. Oras ang Bombo Radio Bacolod na Philippine Standard Time. 12 minutos na nakalikas takta nga alas 8 sa aga. Kaya kaon taton sininga linya sa aton sinanay is a administrator na gobernador sa Negros Oriental. Lito Coscuala, no? Kuantres ang payag regarding sininga ginaprobahan naman kapon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos ang pag-import sa maximum kadamon sa kalamay 150,000 metricos toneladas. Nagliligam na ito mag-import na ito kanina 440,000 metric tons. There another naman nga importasyon sila nga kalamay. Ano ang mga resulta naman sa aton nga mga farmers, sa aton nga mga sugar farmers, hindi lang din sa Negros Oriental, kundi sa kabugusan nga pungsod Pilipinas, mga kaibigan. Kahit isubong amot kung ang aton nga production, may pila pa kita ka mga sugar central nga pa yung nagagaling. Kaya doon tapos naman ang peak sa aton nga milling season. Pati subong milling season, daw ginaprobahan naman ko sa Presidente nga mag-early start naman ang milling season this year. Sa Agosto, last year doon nag-August man ta, nag-early man ta si milling season, para kung mabus ang productivity. Anong katuyuan nga ma-import na makita sining 150,000 metricos toneladas sa nga kalamay. Kadako sining bulyom, kulang kita sa stock sumong iya sa kalamayaw. Sa pekalinya kwanta nga na ato na is our administrator, ang gobernador sa probinsya sa Negros Oriental, si Sir Lito Coscuala. Now, Sir Lito, good morning. Welcome diri sa
Bombo anay big time. Bombo Dennis upod mo subong aga, sir? Mayong aga na Bombo Daniel, mayong agas tanan nga tagpalamati isang bombo, no? Well daw medyo nakibot kita sining bag-o nga balita nga ginaprubahan sang presidente ang bag-o nga importasyon naman sang kalamay. Una, suno ini sa balita nga gin-publish sa pila ka mga newspapers. Ang mga figures nga ila gin-cite daw makatilingala. Number one, gin-cite no, suno sa press release siguro nga ginpagwa sang Presidential Communications Office nga aton karon demand, national demand or consumption ara na sa 3.1 million tons, no? Makatilingala ini kay tungod nga way kita katilaw labot more than 2.5 or gina-estimate naton sa buong kun maka-recover ang ekonomiya, siguro posible mga 2.6 million tons. Ang ila karon ginusan nga basihan 3.1 million. Hindi ta maintindihan kundi maghalin ini, and it would be good kung maesplikar kung tani isang SRA kung anong basihan sining 3.1 million, no? Ikaduhang makatilingala nga figura, Bombo Daniel, ang 2.4 million tons nga production nga ila ginhimo man bilang isa ka basihan, no? Kabalon man bilog kalibutan nga aton production ara sa 1.8 million, no? So kung aton lang taon ang desisyon based on very questionable figures, masilikan natin natural ang decision, questionable man, no? So manami kung tani liwaton ko pumudan kung maesplikar sang Malacanang, sang DA, Department of Agriculture or sang SRA kung anong nangin basihan sining mga figures nga ini. Number 2, gapamangkot ka Bombo Daniel, kagapamangkot na planter. Anong mangin epekto sining bag-o nga importasyon naman, no? So no, sa amon nga datos, nakita naton nga ang withdrawal sang refined sugar sa aton nga mga local refineries nagpanaog by 36%. Butsilingon, ang mga manukbakal sang refined sugar siguro ang ginahulat ining pag-abot kag pag-deliver sang 440,000 metric tons nga refined sugar. That's why kadako sang reduction, 36% less withdrawals compared to the same period last year sa aton nga mga refineries. Kag halos kung hindi tanan nga refineries, kadako sang pagbuhin sang ila output, no? Butsilingon, ang ila ginalantaw ni daw sobra ang refined sugar kay way sa may nagabakal. Correct. Karon duhulan ka sang istorya nga oy kulang kita ma-import liwat kita. Number one effect sini Bombodan, mabatyagan gid ni sa mga refineries naton, no? Subong makita naton tungod sini sang recorded reduction in withdrawals by 36%, kag halos tanan nga refineries affected. Pag-abri galing posible nga mauntat ang baklanay sang refined sugar nga domestic. Anong mangin implikasyon sini? Kung hindi magbakal sang local refined sugar, ang aton nga mga end users, butsilingon basi posible nga mauntat mananay ang baklanay sang bag-o nga produksyon sa September pag-abri galing, no? It is very possible because of the excess supply, ubuson anay sang traders ang ilagin pasulod ining 440,000 kag ining posible nga 150,000 additional, uhulaton anay maubos anti sila magbakal sang local. Way takbaloon sa no ina, no? Angay
ipakita sang SRA ang figures, no, on a month by month basis, pila ang balanse sang kalamay nga nabili na sa aton diri subong, pila ang expected monthly withdrawal, kag pila ang mangin balanse pag-abri galing sa September, no. Dira naton makita kun bala kinahanglan gid mag-import. So no sa amon nga sa akon personal, no, and Bombodan, clarification lang, I am expressing my personal views, no. Sa akon lang ya paglantaw, pag-abri galing, we will have enough supply, no, both ang bisan sa Rogan siguro may-ari pa, kag refined labi na gid, and therefore ang market bastante sa supply. Waay kinahanglan ang mag-import sang additional. Ang ika-tatlo siguro or the next factor or question nga pamangkutunta, pila na gid bala ang nagtupa nga 440,000 tons nga gin-import out. Way pagani maubos sulod eh. So dapat hulaton naton nga makasulod ini tanan kag lantawon ta ano ang nangin epekto sa merkado antes kita mag-decide nga ma-import liwat. Now, ang masubo Bombodan amo ni, in spite of the large importation of 440,000 metric tons, why man maapektuhan ang domestic retail prices? Why man magpanaog? Correct. Akong paglantaw siniya, posible, kag pila na ni ka-basis ginhambal naton, posible nga ginamanipular ang presyo. There is profiteering. Of course, I can be proven wrong, but the only way to prove that wrong is to investigate properly. Pila ang bilis ang kalamay nga ginakaptan sa mga traders kag mga distributors, kag pila ang ginabaligya nila sa merkado, pilang ila ganansya. Is it reasonable or is it profiteering? Kung makita nila nga reasonable, then posible, then sige, let us adopt measures to bring down the price. Pero ang masubo Bombodan, kadako sang gin-import, why man manahog ang presyo sa merkado. Of course, hindi kakabati sang planter nga mareklamo, kaya nami man yung presyo sang millgate price. Ang problema lang galing, laban nga planter tapos nagaling eh. So ang maayo nga presyo subong, ang naga-enjoy sini ang mga planter nga nagagaling pa. Pero tutay na lang ni sila comparatively, no. So ang aton nga major interest or concern amo ang epekto sang sini nga importation pag-abri galing. Will there be the same prices for producers nga aton gina-enjoy subong, or tungod sa bastante nga supply mauntat anay ang baklanay sang domestic kag ubuson anay ang refined? These are questions nga angay i-plastar sa atubang sang Department of Agriculture kag SRA kag pamangkuton sila ano gid bala eksakto ning inyong mga datos ni 3.1 million demand, 2.4 million production. Gasugod pa lang kita sa ng figures, paano natin masaligan ang figure sa punta? So amo na mga punto sa Bombodan nga angay naton hatagan sang igtalupangon. Yes. Sir Lito Bombodanis ni, no? Ang pamangkot, Sir Lito, as mention mo, damo-damo sang mga masulod nga kalamay, no? May 440 pata, may pa ni maurot sulod dire, plus ini naman 150 metric tons ang kalamay, no? Bastante man production naton for this sa liga ni milling season, this year na milling season naman. So ano matabo sa mga local produce naton na kalamay? Mas stagnant na sa budiga, na sila taguon dira. Ipagguan sila after nga urot na ining mga na-import naton ni kalamay. Hindi ko ba si magbalato inadre, magtiligan na mga kalamay nga stock naton. Kaya unahon tanay pila ni ka metric tons sang mga kalamay gin-import naton. Sakto lang bal mo gina, Sir Lito, nga despite in importation naton sa kalamay, may portion sang 440
1,000 metric tons ng sa Pilipinas, kung presyo sing kalamay, magyapon to na naog mo. Kaya purpose nila sa una, sila natin importa para mapanubot ang presyo sing kalamay sa merkado, mapanubot ang retail price. Di nag-importer, pasulod ta. Ang presyo sing kalamay, nagapabiling yapon. Subot sila ang problema ta sa mataas nga presyo sing kalamay, why nasulbar sa pag-import ng kalamay, Sir Lito? Well, amo man ang akon nga ginatawag sini hinulsol, no, nga why bala lantaw maayo kung bala ang sugar policy with regards to importation naka-achieve sang iya intended goal nga amo ang pagpanaog sang retail prices, no. Sa nahambal mo na why, no, ang presyo sang kalamay sa merkado amo mangyapon. In fact, may isa gani ka retail outlet nga ara mismo sa report sang SRA nga nakalabot ya 136 pesos ang kilo refined sugar. Masiling ka na ano na ni nga presyohan na iman, di ba? Now, ang question, Bombodan, nga daw kulang sang aksyon halin sa Department of Trade and Industry ining pag-imbestigar sang mga presyo sa retail outlets sang refined sugar. Kag bisan Roman, no, nga do kataas gyapon in spite of the authorized importations, no. So sa liwat dapat imbestigahon ang suspected profiteering, no. Now, may punto ka man nga bring up, Bombodan, nga ano matabo sa bagong production pag-abrigaling, no? So nasiling na naton nga kung may bastante pang supply sa merkado, so because of the importations, then kag remember mas baratong importation, amo nang rason gani nga gina-import naton eh. Kung mas barato ang imo gin-import, nga mabakal ka sa mas mahal nga domestic. Kulaton mo anay ubuson mo ang imo gin-import, pangayo kaliwat sang bago nga importation, kay kadako ganansya dira, biyay lang na yung domestic, no? Amo ning ginareklamo sang mga mangunguma, hindi lang sa industriya sang kalamay. Nga ang gobyerno nag-adoptar sang polisiya nga kung daw ginakulang kita sang supply, iduso naton gilayon ng importation. Why man naton na gina-question ng importation sa kalamay? Actually, kay tungod nga kulang na gidman production ta. It is a question of balance, no? Insaktuhon ta ang volume nga aton i-import para nga hindi maapektuhan masyado ang domestic production. Kag at the same time, makapanaog man sa reasonable nga level ang presyo sang retail sugar. Balanse ang kwansi na din ginapangita naton, balance. But ini nga balance hindi mo ma-achieve kung wala ka sang insakto nga figures. And that's why we are expressing, or I am expressing, my serious doubts about the validity of the proposed importation. Kaysa sugod pa lang ang premises, ang assumptions, daw medyo questionable na. 3.1 million tons demand is way above our average demand sa Pilipinas. 2.4 million tons, amo ni siyang malapit sa record production naton sa many years ago. Ang highest ever naton was 2.5 million tons. Ang 2.4 million is something that we have only been dreaming about for the last many years. Ang aton production actual subong ari na lang sa 1.8 million. So definitely why naton gina-question mo Bodan nga kinahanglan mag-import. Ang aton estimated demand ari na karon sa mga mabutang naton mga 2.4 million tons. Kung ang aton production 1.8, therefore that means on an annual basis we will have to consider importing 400 to 600,000 tons. Pero sa subong na sobra na, remember Bombodan, hindi lang ni 440,000 tons ang in-import.
prior sugar orders may May una araman pa. 150,000, di ba? May araman sa MAV importation na 64,000. So if naga-build up initanan, so medyo makalilibog lang, no? I would urgently request SRA to clarify the figures, kag to explain the arithmetic kung paano sila nakaabot sa 150,000 tons nga angay i-import liwat. Amo man lang napangayo ta, palihog lang ipaathag ninyo anong nangin basihan for this new importation. Yes. Sir Lito, no, pwede makatagalog ta na no, kay para sa amon national naton nga kuan, no, nga report, no. Sir Lito, ibig sabihin from the start yung figure na ibinigay sa presidente kung ilang metric tons ang import natin, imali na, no? In result, baka sa bandang huli magka-oversupply tayo ng kalamay dito sa buong bansa. Anong mangyari pag oversupply tayo, nakasta ka maraming tunila-tuniladang kalamay? Anong mangyari sa mga sugar producers natin, sa mga sugar planters natin, Sir Lito? Tama yan, no? Yung datos, yung figures na binigay ng Malacanang or nung Presidential Communications Office, 3.1 million tons ang estimated demand. That has never happened before. Ang ating actual estimate ngayon of demand is about 2.4 million tons. Yung ating production, no way na 2.4 million tons. So hindi ko alam kung saan nanggaling yan. Ang ating actual production last crop year was 1.8 million. This crop year, before it ends, more or less magiging pareho din, no? So kung yung naging basihan for the proposed importation ay mali, eh di yung figure na binigay for importation, posible mali din, no? Yun ang dahilan kung bakit kailangan natin paliwanag ng SRA kung ano talaga ang tamang figures. Ang 3.1 million tons demand, tama ba yan? Saan ang galing yan? Ang 2.4 million tons production, kanino nang galing yan? Hindi tama yan, no? So kung yun ang mga datos na ginamit para mag-decide on sugar importation, eh di from the very start mali na. So kailangan liwanag. Now, ano ang magiging resulta kung sobra yung importation? Nasabi ko na, based on current data, 36% less withdrawals ng refined sugar sa ating domestic refineries. Ibig sabihin, bumaba ang demand sa ating domestic refined. And that is because of the importation of refined sugar. Pero ang problema, bakit ang presyo sa retail hindi bumaba? Meron pa ngang na-report na 136 pesos per kilo. Ang average siguro malapit sa 100. Based on the current buying prices, Millgate of raw sugar, ang presyo dapat nandito sa bandang 85 to 90 pesos lamang. Okay. Posible 85, no? So bakit nakakarating ng 100 or even 136? So there is a possibility of profiteering. Ang dapat gawin ng gobyerno through DTI, mag-imbestiga nitong high retail prices at tignan kung bakit mataas ang presyo at hindi bumaba in spite of the importation. Sige, okay na go, pwede na nakabalik Ilonggo. So sa pagtanaw mo, abi, Sir Lito, ining sala nga data nga ginpasa sa Malacanang, ginhungod ini for the purpose nga magginansya sang dako ang mga traders naton, sugar traders naton, kag mabutang sa alang-alang niya or mapatay ang aton nga mga sugar
planters, especially mga small planters naton, Sir Lito? Budlay man daw hindi matakapati nga ginahungod, no? Of course, may ara gid siyang nagasuspetso nga ini tanan bahin ini sang manipulation, price manipulation, sang ginatawag naton nga cartel. Ambot kung matutuman mo pambudan nga nagreklamo na kita tungod sini sang cartelization sa importation. Ining paghatag sang 440,000 tons nga allocation sa tatlo lang ka napilian nga trader. No? Now, kung sila lang ang nagakapot sang supply sang kalamay, posible mahapos maghampang sa presyo. So it is always possible nga may price manipulation. That's why nagasiling kita kay hindi man kita hands-on sa merkado, angay investigahon sa Department of Trade and Industry kung nga amuning nagakalatabo. Kaysa tong una sang ara ko da sa SRA, may ara kita sa ginatawag nga suggested retail price. Kung di ko magsala sang tiyempo ko, ang suggested retail price ara sa mga around 55 pesos per kilo. Magsobra lang jutay ang presyo dira sa merkado, maglabot siya 58 pesos. Dahil napanawag sang DTI kag mamangkot, nanong kakatabo nga nagsaka presyo. Kag i-explicar mo, genti amo ni kay ginkulang kita sang supply, etc. No? Karon niya daw ay ginasapak. Pila na ni kapulan nga ang presyo kataas, gahipos lang ang konsumidor, pero gareklamo man no? Hindi ma-explicar nga amo na kataas, pero why sa may naga-investigar. Okay. So, government must investigate the possible price manipulation and profiteering. Kag kung hindi matuod, then well and good. Pero kung matuod, dapat action must be taken. Sanctions must be imposed. Okay. This time sa siling 150,000 metric tons nga import na to, nabutan diri based sa statement ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga ini pag-import sa 150,000 tons, metric tons ang sugar is open to all traders, no? Likewise, yung ligat to nga 440 yati, tatlo lang to. Hindi ko na open sa talan nga traders. Magsilintang open Sir Lito sa talan nga traders. Posible, why si may matabo dire nga manipulation sa presyoanay, Sir Lito? Amo man ang nahambal sa sugar order number 60, sila man mismo nagbayolar sina, no? Kung kisa daw mahamot ka naman lang, kung matuod ina bumbuto na nga ining 150,000 tons mangin open to all accredited traders. Ang akon primero nga pinsa siling ko daw Consuelo de Bobo, no? Ang why maka-interest sa 440,000 natagan taman isla talutayan, no? Para mauluuluhan, no? You cannot remove that suspicion. But again, ang question gidyang basic nga ma-import 150. Correct. Anong basihan? Kag konsala ini kag magsobrang aton inventory pagsugod pag-abri galing sa September, anong mangin resulta sa or epekto sa bag-o nga produksyon, no? So ini nga mga butang dapat masabat ini subong antes maglala ang sitwasyon, no? May lang ni subong kay taas pa presyo sang mill gate prices. Jutay naman lang planters guro maka-enjoy sini. But at least ara pa. But ang napaligban ta ang pag-apri galing. Correct. This coming milling season, ang kiti sunod rin sa report as ginaproba naman ko ng Presidente BBM nga ma-early start ang milling season this year, no? Instead nga September, August, no? Do like sang last year nga milling season. So kung early kita milling season, but sinong early pa man magwa ang production nato si kalamay, di ko base magwa naman bago nato ang production si kalamay, mag-importa, di pa nimurot sa merkado, Sir Lito? Correction lang, Bumbodan. Ang ginaduso ni Presidente nga
i-delay ang milling. Instead of August, September, balik ta. Okay, yes, correct na. Balik ta sa dati nga September, kay last year nag-August na mo, nag-ulita. This year, ibalik naman sa September, daw mo na. Kasimple man lang actually sang logic sina, kay naobserbahan nga kung matamaan ka temprano ang paggaling, ang tubo medyo hilaw pa, immature. That's why nga pag-abri galing sa Agosto, normally nubo ang LKGTC. Purisa. Ang purisa. So, ang theory nga kung pulaton mo September, magtaas jutay ang purisa, then that means higher production. Kung hindi ko magsala, daw nahambal sang SRA nga this measure alone can result in a 10% improvement in production. No? Well, a matter of several weeks daw gaduda ko, no? But kung ang prinsipyo mausaron ta, hindi ka magaling sang tubo kung alang-alang. No? But silingon, hulaton mo nga mature ang tubo. And what is the best way to determine that? Number one, saan mo gintanom o saan mo gintapas, pila na kabulan siya minimo ginsagot, kag kung bala sukat na siya 12 months or 11 months kung raton. But the other way is usaran mo sang refractometer. Matakos mo mismo ang katamison sang sugar content sa punta, sa tunga, kag sa puno sang tubo, kag makita mo kung more or less pareho ang sugar content sa puno, sa tunga, kag sa punta. Then masiling ka, medyo pwede na magaling. No? Every planter should try to mill cane at the right time. No? O galing, balo ka naman bombodan, may ginatawag kita nga cash flow concern. Kung way ka na sang inugduso nga pundo para sa imo nga pagpanguma, may ara ka tubo nga nagatindog kag nag-abri na ang sentral. Di masiling ka mapagaling taan ay jutay para may panunot kita. May inugdusweldo kita sa tawo. So bisan manubo pa ang purisa, butang mo pag-abri galing 1.60. No? Masiling, okay lang na kay maayo pa man presyo, at least mayara kita jutay nga pundo para panweldo. So ang iningan decision ara sa planter. Nami man kung ma-inform siya, matagan siyang technical assistance, kag makahulat siya nga magaling sang insakto. It is correct, ma-improve ang imo production kung galingon tang tubo at the right time. But if I'm not mistaken, Bombodan, this is probably the first time nga gindikta sang Malacanang kung saan maabri galing. Okay. No? Ang teorya, ang prinsipyo, no, logical, no? But this is probably one of the few times, if not the only time, nga ang Malacanang mismo nag-approve sang kung saan maabri ang galing. No? Well, the intention, I think, I presume is good. No? It is well-intentioned. But again, this is a decision for the individual sugar planter based on his cash flow requirements. May pamangkot di Sir Lito nga ang El Nino kuno makapanasig pa-mature sa tubo? Yes, correct. No? Sang nagligad, natamaan kita sa ulan, so bisan ano mo to kahulat, medyo kulang sang katamison ang aton tubo. No? Ang La Nina nag-delay sang maturity, ang El Nino naman posible ma-accelerate sang maturity o pagpatamis ang tubo. No? High solar radiation, less moisture, then posible gid. No? So we're hoping for ideal weather mag-abri galing. Ang El Nino supposed to be may onset ini. Ambot kung paano ang chimpo sa Subong dira, kay wala ako sa Negros Subong. Supposed to be manugsugod ang El Nino or nagsugod na.
So this can be good for the start of milling. Problema lang kung may mabakal sa aton kalamay, kag kung maayong presyo. Okay, timos sa start ang galing ta by August, no? O September abi, no? Ang El Nino ginapalapabot mga June, no? Uti ibalanta naman sa magligad nga bulan sa lito kabatsag naman kita resing tripling nga init, no? May mga instansya nga pag-ulan man, promo tayo ini mga weather nato sa maniligad nga bulan before sa aton milling di September, makabulig-bulig ayan sa pagpanami sa aton nga tubo, Sir Lito. Well, duwa na kabutang mabulig siya sa pagpatamis ng tubo or pagpa-mature sa aton nga standing crop. Pero ang isa man ka problema kung kulang kita ulan, ang mas tunod naman naton nga ginasagod nga tubo, amo naman ang mabatsyag, no? So that's why gasiling kita nga ang weather ang ay gikuntani balansyado. Correct. Pero over the last ambot pila na ni napulo na guro ka tuig, daw halos hindi ta na mapaktan ang tiyempo. Sa tunguna na dumduman ko bombodan sang gasugod ako panguma, siling nila pagkatapos ang Holy Week, expect nga matupa ang ulan. Subong iya, kadumdong ka ini nga tuig, Enero iya, porting init. No? Pagkalapot sa sini naman nga tsimpo nga manug-ulan, porti naman ang init. No? So, baliktad na. No? So, ang ini nga butang, isa ini ka factor nga naga-afektar sa aton production, ang climate change. Kung hindi kita maka-adjust properly, and frankly, daw hindi man ko iya sigurado gid kung ano ang angay ng mga adjustment, change in cropping season, I don't know, no, cropping practices, proper drainage, irrigation systems, damo nga mga tikang nga pwede naton maadoptar, but in my observation, ang ini nga mga tikang hindi organized, case to case, by individual planter. Though wala blasang collective organized effort sa bilog nga industriya to address the problem of climate change. No? And that is one of the reasons kung nga 1.8 million tons na lang ang aton production. Ang isa pa kadako nga factor bombodan nga nagpanaog ang aton production ang conversion sa duta. We have already lost more than 40,000 hectares previously planted to sugarcane. Convert na ni to subdivision, to industrial, to residential, or to commercial, other crops. No? So dako na ni mga bagay that is already more than 1 milling district. Tapos, ang masubo nga natabo sa Batangas, ambot kung aware kasi ni Bombodan, nagsira ang sentral, ang Central Azucarera sang ano ganini sa Batangas, nagsira in the middle of milling, nano tawag ta sini abandoned or nano tawag man nabilin ang ang standing crop sang planter sa Batangas nga way sang sentral nga madulungan. So posible may iara ginatubo da nga magkaladunot na lang. Sang nagligad nga pila ka adlaw niyo na nagkitanay kami sang isa ka kilala nga planter sa Batangas, ti puwerte ang ila problema ang ginabatsyag to. Suno sa iya there is about 5,000 hectares nga nagaproblema kung diin galing. Kung dalon mo naman sa Tarlac, matabok ka iya. Kadako kalayo sang imo tabukon from Batangas to Tarlac. May isa man, pwede man madulong sa balayan nga sentral, pero gamay nga sentral, hindi niya makomodar tanan. May ara pagid isa ka opsyon nga ipadala sa planta sang ethanol, pero the same reason, hindi man maakomodar tanan. So may tubo gidya posible nga hindi mapagaling.
Tido kasakit nibla. Sinusuno siningkilala ko nga planter, may isa ka kooperatiba nga ang outstanding loan 40 million sa land bank. Ginakumbaan sila base hindi mabayran tungod sining abandon cane. Problema gina. Sige, dami pa tayo i-discussion ta, Sir Lito, ganito kulo-kulabo sa tiyempo. Sir Lito, salamat kid sa tiyempo mo, kagabay pa sa mga masunod. Kung amigapon sa mga ideya, kag mga payag, gikan sa mo. Sir Lito, salamat kid, kagabay yung aga. Sige, salamat man, kag maing agas tanan. Sige, nabayan niyo kami na nanay SR Administrator, ang nag-gobernador sa Negros Occidental, no? Rafael Lito Coscolwela. Mayroong data gali, hindi tsakto ang data nga gin-provide sa atong sining presidente kung nga nag-order sining additional naman niya 150,000 metric tons ang kalamay nga i-import. May pagkanito murot, sulod ang unang gin-import naton nga 440,000 metric tons. Masulod naman kita. Another 50,000 metric tons naman. Hindi ka magsinulod, karon ang ma-imported nga kalamay. Paano lang ni mga locally produce naton? Ang mga planters naton di nga naga-produce ng kalamay. Paano kalamay na mabiligya sa merkado? Ano na, bidigaho na tago na, basta magbalato na sa tago. Hindi maka-income aton ng mga planters man especially naton mga small planters. Kaya stock up na ila sa nga kalamay. So, muna panawagan ni former SR Administrator Lito Coscolwela nga dapat na tunan gid i-review kung kailanong magita pilang supply, pilang demand, pilang dapat naton nga import. May balance pala. Balance sa production kag sa demand naton. Di sakto na nag-import kita sa 440 tons. Metric tons ang kalamay. Kaya katuyuan ito pa nubuo ng presyo sa kalamay sa retail price sa merkado. Kaya tama kataas, 80, 90, sin. Di nakasunod na to. Naligad pa nga binula, may nabilin pa. Pilang presyo sa kalamay gapon sa merkado ta. Ang brown sugar, ang refined sugar, presyo nagnubo. Nagnubo, mga guro, 5 pesos. Before kita nag-import. So wala, ang importation sa kalamay, hindi kaya rason. Sa pagpanubo sa presyo sa kalamay sa merkado. Bantayan ta naman basi tsakto ba ito gina ni Sir Lito nga ining open sa all traders ang importation sa 150 metric tons sa kalamay basi pa konsuelo di bubol sa iban nga mga traders nga nagreklamo matapos nga tatlo lang nga mga traders nga tagaan sa nga otoridad nga mag-import sining 440 metric tons sang kalamay. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 51 minutos sa nakalikan sa na alas 8 sa aga pa nagchipra tuntunan nakalin sa kalamay kadto ka sa baboy ay kamustahon ta aton nga mga kuan man nga mga hog raiser sa probinsya ano blang mga efekto sa ila sining pagluntad karon sang hog kolera diri sa aton sining probinsya. Pagbalik siyempre ito tamang kupon naton si Sir Rick Lauron, ang presidente sa Arano, as Alliance of Hog Raisers in Negros Occidental. Inaton balikan mo kami na makaligila mga pinaka importante nga mga pahanumdom. Congratulations sa isa sa mga winners sa Grand Draw ng Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Ako si Nona Decena, residente sa Purok Santol, Mandalagan, Bacolod City. Pertigid ang akong kalipay, sang nabalaan ko nga nagdaog ako sang 5,000 pesos. Bilang third placer sa Buena Mano, Salvo Year 17, promo sa Bombo Radio kag Star FM. Ang nadagaan ko akong gamiton para sa akong maintenance sa high blood. Pinainganyo ko kamo nga mag-intraman sa promo sang Bombo Radio. Salamat sa sponsor, Basta Radio Bombo number 1, Star FM, it's all for you. Ang hair
hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay o kung nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos o kung hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage ang buhok. Ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatyag sang kakapoy. Pakikiri po malagad si Platon Tunaan Bumbuan ay Bigtam, oras Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 56 minutos na nakalikan stock na alas 8 saga. Next time mga kabilang kanto naman kita sa presyoanay sitwasyon karon sa aton nga mga hog racers. Diri iya sa probinsya sa Negros Oriental, balaan naman since last month until now iniblang kaso sa hog cholera sa aton probinsya as confirmed sa aton nga provincial bet nga ini nagatuluha ko ng pagkalamatay sa mga baboy kaya sa ligan ito doon nagpanik ang atong pumuluyo. Ito kadamo sa baboy nagkalamatay. May mga baboy nga nabaligyan na sa mas subong presyo kay nadlok base mga epektuhan sining pamanatian. Paging klaro ini nga hindi niya ESF. Kundi kaso sang hog cholera. Pero ini do kadamo na sa mga nagkalamatay. Anong epekto sini sa aton nga merkado kasi lingkod tikala mo sila kabaligya sila baboy sa mas barato nga presyo pero kadto kasi merkado ang presyo sa kilo sa karne sa baboy amo gyapon 280 to 200 pesos per kilo.
O so nagabenepisyo sa mga sitwasyon, naga-income sa mga manugihaw na ton. Mga sagol sa baboy na ton, especially mga backyard hog raiser, ito mo nila problema sa mong, kaya do balik kapital, alin, kabudlay na, why na? Bangod sining sitwasyon karon. So mga kopod na ton, sa pikalinya ang nagapamuno sa grupo sa Arano kod Alliance of Hog Raisers Negros Occidental. Si Sir Rick Lauron, ibulon tabi ko na ano yung senaryo subong sila, ano ang epekto sino sila, nga mga hog raisers sa Negros, sining nagaluntad karon nga pamanatian ining hog collected di man ni mapunggan di man ni tapna yan sinitati napunggan ta or mapunggan ta ni subong kay luntad ti matamat karon ma-minimize na sa intervention sa atong gobyerno pati ning pagtuhaw bala wala talaga makuan gid man si par nga nagtuhaw diri sa aton sini probinsya ining hog cholera o hog cholera mga kebanan. Nasa pekalinya, Sir Rick Lauron, good morning. Welcome dito sa Bomboanay Bigtan, Bombo Dennis. Upod mo subong, Sir Rick. Sa Bombo Dennis, good morning, no? Kag sa tanan nga nagapamati sa aton radio station, Bombo Radio. Yeah, salamat kay Sir sa imo sining tiyempo, no? So, subong aning senaryo nato sitwasyon dito sa probinsya sa Occidental nga may mga damo na kita nga baboy nagkalamatay since last month pa until now subong may mga kaso pa ining sitwasyon naton karon as confirmed sa atong provincial bet nga may ana kita nagaluntad nga hog cholera, no? So sa inyong grupo sir, sa inyong alyansa dira sa Arano, ano ang sitwasyon subong sa pagtanaw ninyo, anong epekto ni karon sa inyo dira nga mga membro nga managasagod sa mga baboy, Sir Rick? Yes, Bombo Dinis, no? Actually, dako gid ang epekto sa aton mga backyard raisers all over the province tungod sa pag drop sang aton farm gate price, no? From 180, 60, 40. Now, the crying of our backyard racers member are now because of the 110 farm price today, no? Sa aton mga baboy nga ginabaligya sa merkado. 110 na lang per kilo live price na siya, amo lang subong presyohan ay. Sa aton nga live weight na siya, 110 from 140 last week, no? So that's why amo na siya ang dako nga epekto tungod nga sa aton kaso nga hog cholera. There is rushing marketing of our hogs, no, to the market tungod sa ti nagakadlok man nga magbatikan sa hog cholera ang ilang mga baboy. So magsiling ka 140 pesos per kilo, live price 210 subong. So kadlako gid sig paglubo, pero ang presyo sang ginabaligya nga ginaihaw nga karne sa baboy sa merkado talaga pabili niya po 280 to 300 pesos, no? So lingkod nag-add na nag-profit subong Sir Rick ang mga managihaw naton nga manugsagod yan do nabutang sa alang-alang no sa grupo niyo sir sa Arano. May ara gid man kamo nga or sa report mo labi nga nabaton mga pila na ka bilog nga baboy sa mga membro nyo nga gi-report nga nagkalamatay bangod sining kaso sa hog cholera, Sir Rick? Actually, no, kita base man sang data sang aton nga Provincial Veterinary Office tungod connected kita sa ila and so far dira sa aton sa north, no, especially sa Ibimag, so mayara sira record nga 60 heads, no, nga nagkalamatay so dira and plus ang aton diri somewhere sa Bago, no, we have many stocks nga nagkalamatay. But here in the southern portion,
Why pa kita report no from our members according to their survey nga may ari kita cases there is south sang Hagkulira no. That's why nga what we are doing today is to make measures in line sa directives ng aton nga gobernador to have a border control no. Correct. Para nga ma-prevent naton sa mga hindi pa apektado nga mga area ining virus ang Hagkulira. Okay. So sa mga membro nyo, sir, ano sa mga ginahimo nyo, abe, sa mga membro nyo nga manag-sagod sa baboy, ng mga intervention na ginahimo nyo karon para ngati ining ilang mga sagod nga baboy, hindi makuani, hindi matapikan sa virus, Sirek? Ang ginahimo ta subong no as measures number 1 tungod nga ining Hagkulira na maximize lang no ang iyang capacity sini tungod nga sa aton mga backyard racers medyo may problema kita gawa sa housing no and management. That's why nga one thing nga ginahimo naton nga gina-improve naton ang housing and management nga ang ilang mga ginasagod nga baboy mangin convenient man no kag maayo man bala ang sitwasyon. In number 2 nagahatag kita mga electrolytes no para ipabakuron ang ilang immune system kag we are also engaging right now sa massive vaccination sa Hagkulira sa hindi pa na igo no kag apektado sang Hagkulira nga mga areas. Okay. So the mostly gili sir nga apektado karon sa Hagkulira ini mga backyard racers na to no. Not so much sa mga drug coat na to niya mga pigiri, Sirek? Yes sir, because there are many factors to consider. No? Number 1, the housing, the management, and the nutrition, no? And much more ang aton gid nga vaccination. Tungod nga ti ang aton mga backyard racer unta kinahanglan ini isang intervention man no sa aton nga government especially sa vaccination side kiti ang ginabaksin lang usually sa aton mga backyard racers ang ilalang mga piglets no because gusto nila in market ina kag dapat naka-vaccinate yan no in order for the customers nga backflow nila no. But many times nga ti ang aton mga sow and boars na sacrifice ang aton mga backyard because it will add more cost no sa ilang production. That's why nga mo nang disseminate naton nga mga information sa karon tungod nga ti ari na kita sa sitwasyon sang virus ang Hagkulira. Okay. So ining sitwasyon karon ko na ining pag-epekto sa Hagkulira diri sa aton na probinsya sa imo sir maka-epekto ini sa aton nga production or sa supply sa karne sa baboy abe diri sa aton probinsya kati balanta naman nagabaligya pa kita sa gwa mo di ba gabaligya ta buhi nga baboy nagabaligya ta sing karne sa baboy sa gwa kati still ang Negros Oriental nagapabilin nga ESF free no. So with this scenario sa Hagkulira ayan maapektuhan ang aton nga production kag supply maybe next month or next sa 2 months, Sir Lauron? Yes, tama ka da, Bombo Dines, no? Actually, subong it seems to being we are flooding of supply tungod sang rush marketing, no? Sang aton nga mga racers kay tungod sang Hagkulira, no? But we are looking 1 month after or after 2 months maubos ang aton nga supply diri because number 1 so market naton no ang aton nga mga baboy ras sing madali tungod nga nadlo kita sang Hagkulira. Number 2 maubos ang aton nga supply tungod nga ang aton backyard racer subong discourage na sila nga magsagod dugang tungod nga nagkalapyerdi sila mo no? So even subong ang aton mga breeding stocks mga nayon naton
ginapamaligya, ginapangibanan sa aton nga mga backyard hog raisers ang ilang kadamuon sa ilang mga baboy. So we are looking after 2 months nga madrain ang aton supply since nga ang aton local market gina-provide naton, and besides for the preference of price, gusto naton nga magpadala sa Manila and other neighboring provinces tungod nga mataas ang presyo nila. So that would be the scenario nga ginatanaw naton on the coming future of 2 months, I believe. Yes, protein sa PEC siniguro sir ang aton nga provincial government dawla man ni nagapabaya no nga maghatag bulig sa inyong grupo kasi iban pagid nga mga hog raisers no, especially mga backyard hog raisers diri sa aton probinsya, Sir Rick. Yes, actually full support kid ang aton pinalangga nga gobernador no, Bong Lacson. So far he was able to support us in the nutrition no last year by giving us 5 million, and he promised us again another 5M that would be processed to avail on the coming months no, and as we appeal to him sang aton subong senaryo no, sang problema sang aton mga backyard raisers tungod sining aton nga hog cholera problem and north of Negros Occidental. Okay, so daw mo lang nga problema sir kay kapon na statement man ni Goblakson nga daw may kaso lang sing hog cholera man sa 3rd district kag 4th district. So far sa iban daw wala pa man niya report kay nga daw may kaangay sining senaryo sa mga membro nyo, Sir Rick. Tama. Okay, so gabay pa no nga hindi na maglapta with the intervention sa aton nga gobyerno provincial of course no sa pag take care man ni sa aton nga mga backyard hog raiser no ngati kung may makaangay siya kaso ma-report din sa aton nga provincial vet or district vet para matagaan sa nga gilayon nga aksyon no. Sir Rick Lauron, salamat kay sir sa tiyempo mo sir kag mayong aga. Thank you, Bombo Dines, no? And anytime you want me to interview, just feel free, no, to contact me. Nagpasalamat man ako sa imo Bombo Dines kag sa aton mga tagpalamati nga mapabati naton, no? Ang mga sulugataon sa aton mga hog raiser sa backyard sa karon, and I already gave my proposal no to our provincial vet office to support us ang hog cholera vaccine para nga ibulig naton sa aton mga backyard raiser no, especially for those nga hindi pa affected. Okay, salamat gid sir sa tiyempo liwat kag mayong aga. Thank you, good morning. Namatay magkakaroon si Sir Rick Lauron, ang presidente sa Arano, no? Alliance of Hog Raisers in Negros Occidental. No? Ngati mo ni karon problema nila, proteara ba na? No? Full support man ang atong probinsya, ang mga LGUs sa natungdan nila nga mga membro nga ma-contain. No? Hindi na bala maglapta sa pila pa kabayan sa aton nga mga probinsya ining kaso sang hog cholera kahit subong no ang report do diri sa 3rd district kag 4th district na may mga kaso sa gabay pa nga di ba contained talaga sa within this area hindi na maglapot pa no sa iban nga bahin sa aton probinsya mo na karon ma-measure sa aton nga gobyerno especially sa aton provincial vet na nga to contain within the area nga hindi na lang hindi na maglabot pa sa iban katika budlay na kamaginapta ang kaso ang iban to nga way maapektuhan tikaluluoy naton nga mga backyard hog raiser nang amo na sa mga apektado kita mo sa ligad nga sinimana 140 per kilo ang live na nga presyo sing baboy subong nagpanaog 110 na lang nanaog sa 30 pesos bangod dasigay ang baligya sa mga tag-iya sa baboy kadlok sila mapektuhan sa hog cholera. Tising ko nga nagaganar sa buong senaryo ang aton yang manug-ihaw. Kaya despite baratong bakal nila, baratong baligya sa mga backyard hog raiser, ang kadto ka sa merkado, ang presyo sigari sa baboy, ang magyapon to 80 to 200 pesos per kilo. Despite nga nagbubo,
sang 30 pesos ang baklaran na sang live nga baboy. Amo na nagapamakal bla no. Estimito ni mo nagyaw mo nga mga kwan ni kilo nga mo bakal na mo no. Ti subong naglubo pagid. Ti balik lang ni guro kapital ang mga backyard agriculture ato potente di sila maperde. Manang panasigay presyoanay, nubong presyoanay, mabalik lang kapital, kaluoy ba natin ng mga backyard agriculture. Nga kabudlay ni Pulau Bugtaw, hindi man basta-basta magsagod ka daan sa isa ka baktin. Kung may pulo ka na karong baktin, para ko mo na, pilang presyo sa nadala, biligyan mo na sa malubong ang presyo. Ang kabudlay mo wala na. Balaan naman yung mga aggressors natin, backyard aggressors natin, mo lang nga nakabahin sa ilang pangabuyan, ginabayad matrikulasyon sa ilang mga estudyante kabataan. Kung makabaligya sing volume sa ginasagod nila na yung mga baktin, pamayad naman sa ginutangan na dito. Mo lang yung pangabuyan, mo. Teka nung magklamatay pa ni. Ano na lang yung guwan nila sini. Isa to sa proposal kahapon as report kagabi proposal sa aton probinsya, proposal ni Gobernador Lacson nga ma-enroll nabot kung batunon sa Philippine Crop Insurance nga mahatag sing tawag nga animal insurance. Kay kung nag-okay sila, ang probinsya tay willing gid nga mag-implementar sin programa in support sa mga pumuloy sa Negros Occidental nga maapektuhan bala sing kalamidad kaangay sini nga mga kalamatay lababoy like lakon crop insurance sa mga planters akon mga kwanaton mga manguma nga naka-enroll sa crop insurance sa probinsya di ko may kalamidad baha kung ano da kalamatay da grabing init ka-claim sila sang kapirdihan sa ila sining pananom. Kung may araban ta karon ang animal insurance, kung may kaangay sining unti mga pumuloy nato na ka-endorse sa sining programa, makaklaim man di man sila bala madalman, nga madula na tanan laging pundo kapital kung magkalamatay ang ila sini ginasagod nga mga kasapatan. So gabay pa maporsyon kay silita nga aton niya probinsya ato gobernador willing gid nga magsulod sa programa sining animal insurance nga mo ni karon ginaduso nila ginastudyuhan sa Philippine Crop Insurance Corporation kung pwede bala nga maka sulod ang programa in paghatag sang animal insurance mga kaibigan. 16 minutos na nakalikan sa takda alas 9 sa aga. Pabalik siya pratuntunan. Report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Tililion tabi. Kahapon ang grupo sang sinag ng samahan ng samahang industriya ng mga agrikultura nagapahayag nga dapat na mag-import naman kuno sa puti nga sibuyas ang aton ng gobyerno nga dapat by the month of July ang mga iga-import nga puti nga Bombay mag-aabot na din sa aton pungsod para ito ma-short. Para ito magtaas naman ang presyo sang Bombay. Puti subong din ang taas ng Bombay, pero sa presyo ng Bombay, 130, 150. Naligan, naglabot, nalagay ng labintasin mo, 110. Subong nakita, doon matabat ang taas ang presyo sa Bombay. Pagbalik siya para ito lilion takto ang presyo sa Bombay sa aton nga merkado diri iya sa syudad sang Bacolod. Pagbalik siya patuntunan, makaligan lamang pila naton kami importante nga mga pahanumdom. Congratulations sa 1 million peso winner sa Grand Draw ng Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Ako si Raquel Milindo, ang may bahay ng winner ng 1 million pesos sa Grand Draw ng Buena Mano Salvo promo. Di pa masyado makapagsalita ang asawa ko dahil nagpapagaling pa siya mula nang na-stroke nitong nakaraang linggo. Kaya ako na muna ang nagpapaabot ng papasalamat sa Bombo Radio at sa biyaya na ibinigay sa amin. Minsan na rin kami nanalo ng minor prize itong mga nakaraang taon sa papromo ng Bombo Radio dahil nakikinig talaga kami. At sinubaybayan ang lahat ng papromo ng Bombo Radio.
Noon sa weekly draw lang nanalo. Ngayon 1 million pesos na talaga. Salamat talaga Lord. Kaya kayo sa mga di pananalo, huwag magsawa at magsali sa mga papromo ng Bombo Radyo. Dahil totoo talaga ito, nanalo ka talaga. Walang hokus-pokus. Gagamitin namin ang pera para sa full recovery ng aking asawa at ang iba gagamitin namin sa kapital ng negosyo. Maraming salamat sa Bombo Radyo at sa mga sponsors. Basta Radyo, wala nang iba, Bombo! Ang City of Pines, Baguio City, amo ang ginakabig bilang summer capital of the Philippines, mayara man ginayuan bilang summer capital of Negros Occidental. Ang Don Salvador Benedicto o kon DSB o kon Salvador Benedicto ngayara na situate sa mid-center sa hinterland sa kabugusan nga norte nga bahin sang probinsya. Bangod ngayara sa bukid ang ini nga 4th class municipality, tuman kabugnaw sang palibot nga masami nga ginakatuan sa madamo nga mga bakasyonista ka mga turista bilang popular tourist site. Wala labot sa magagmay nga cone-shaped hills nga daw kaangay man sa Chocolate Hills sa Bohol. Iyara ang full of greens, breathtaking nga mga mountain ranges nga makitaan sa palibot sa DSB. Sa poblasyon, sa tiilan sa mga busay kag sapa, iyara makitaan ang mga talamnan nga kon tulukon daw kaangay sa rice terraces nga daw kulo kaanggid man sa Banawi sa probinsya sang Ifugao. Speaking of falls sa Busay, masami ginakatuan ang magnificent waterfall sa Alindahawan Falls, ang Malatanog Falls o Secret Falls na ginakabig one of the best sites in the area, ang Kawa Falls kag pila ka mga Cueva 4 adventures. Tuman ka managtason ang banwa sang Salvador Benedicto ganingin banwa sa tong February 9, 1983 nga ginsunod ang ngalan sa anay nagpungko nga vice-gobernador sa probinsya, si Governor Salvador V. Benedicto nga may ginuyatan nga dako nga papel sa pagtukod sang revolutionary government sa Negros Island. Ilabinagid sa Barangay Igmayaan sa tong ginsakop kita sa mga Hapones sa tong World War II. Ang Igmayaan, isa ini sa 7 ka mga kabarangayan sa banwa sa Salvador Benedicto ang ginayuan man bilang Little Baguio. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona,
Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. May mga persona nga mas luyag magtiniil kung maglakat sa mga baybayon o kung sa mga hilamon. Apang nakahibalo-bala ka mo mga kabombo nga may mga benepisyo ang nasambit nga aktibidad. Kung maglakat sa nature nga nagatiniil, nagaka-expose sa isa ka persona sa divine electromagnetic healing forces ang kalibutan. Inang ginatawag nga grounding, kag makabuhin sang free radicals, stress, kag tensyon sa lawas. Gina-improve man sini ang balance kag body awareness kag nagabulig sa pain relief. Ang paglakat nga nagatiniil ang mas pakusog man sang leg muscles nga mong nagasuporta sa lower back region. Apang dapat maghalong sa kadatikang bagod posible nga makatapak sa makahalalit o kung makapilas nga mga butang sa duta. Ang hair fall o kung pagkaunot sang buhok. Ang hair fall ang isa sa mga problema sa mga babayi. Ini ang masami nga nagaka-eksperyensyahan kung nagapanghusay ukon nagapaligo. Paano ini bala matapna? Likawan ang mga hairstyles nga nagabutong sa buhok kaangay sang hugot nga pagpamungos ukon hugot nga braids. Likawan man ang mga hairstyling tools nga may mataas nga init bangod maka-dehydrate ini sa hair follicle kag ginahimo sini vulnerable sa damage. Ang buhok ginadumilian ang paggamit sa mga kemikal sa buhok o kunang pag-bleach sini. Ginarekomendar ang paggamit sang shampoo nga mild kag nagakadapat lang agud magkakas sang higko sang excess oil. Kung magpanghusay, magamit sang mahumok nga brush nga himo sa natural fibers. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Makatuga man sa pagsakit sang ulo ang mobile radiation. Ang masami nga pagsakit sang ulo ang mahimo magresulta sa migraines, irritation, manubo nga productivity kag creativity sa trabaho. Mahimo man ini nga makapaluya sang immunity sang lawas. Ang masami nga pagka-expose sa radiation ang makapaluya sa immune system gani magadako man ang risgo nga makaangkon sang trangkaso, masami nga pagsakit sang tiyan, mahinay nga pag-ayos sang pilas kag madasig makabatsyag sang kakapoy. Ang tuman nga exposure sa radiation ang makatuga man sang fertility issues. Ang mataas nga radiation ang makaguba sang pila o kung sang tanan nga egg cell sa mga ovaries sang babayi nga mahimo magresulta sang infertility o kung hindi na makabata kag magtuga man sang early menopausal. Nagatuga man ini sang short-term memory loss. Karon nga moderno na ang panahon nga ginagamit na sa pang-adlaw-adlaw ang teknolohiya. Madamo man sang radiation sources, kaangay sa mobile phones nga nagaapekto sa aton nga memorya, kag magatuga sang confusion o kung pagnubo sang pagka-alerto. Ini ang mahimo magtuga kung ikaw ang sobra-sobra sa paggamit sang cellphones, kag iban pa nga gadgets o kung exposure sa dalasan ni nga radiation. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lang Balik din siya pusang mga palagay siya patutunan Bombo na big time oras sa Bombo Radio Bacolod 32 minutos na nakalabay stock na alas 9 sa aga. Uy, may isang persona kuno na kuryente sinigid lamang nga matinon sa isay bahin sang syudad ya sa Bacolod nagdagay ko ang report sa patrol. Hindi nga ba diyang sunod sa Bacolod ano tapos sinasabit yung biktima kaya sa report na ito na ba ito na kuryente ining isa lalaki
somewhere there sa isa ka area or isa ka porson niya sa syudad niya sa Bacolod. Kaya timplo mo level at mas mo damo dahil sa nagatrabaho, damo sa mga pangtakod sa kable sa mga telecommunication company. Tiara mo na naangon sa mga poste, kung sa manara yung linya sa kuryente. May mga koneksyon sa linya sa kuryente, alin sa poste, pagkanto sa mga balay, pagkanto sa mga commercial establishments, kag sinatuti, may mga insidente, siguro may mga construction worker nga nagkakala kuryente, bangod may malapit bala ang linya sa kuryente sa ila sa ginatabawan nga kusate aksidente nga matandog, aksidente nga malabot nila or aksidente nga ma-connect sa mga bagay nga ila ginagamit samtang nagapatigayon niya sa construction nga mga ginatulaan sa mga nga tawag nga mga aksidente mga kabanan, So dapat sa mga workers naton dapat safety first gid anay, before tagoro magkanto sa isa kaya nga ato obrahan, pero sa Senado or masitado ka delikado, i-check tanay, ano ang pwede dira, o basta may mga open wiring or nano dira nung connection sina dire, bala pwede gid naton labuton sina daw lagi tamagi para makakanto sa aton nga area nga obrahan, katika delikado kuryente kuan mo, ang kuryente hindi niya basta-basta. Kung mafatal kasi untay tuhod mo ni. Kadelikado sa kuryente pa kung ara sa mga high voltage ka nga mga linya at hindi na niya masulit liwat pa. Isa lang niya kigo, untay tuhod mo sina. Kailangan mo na sa mansilente ka nga sila ginuluntad dahil sa Bacolod, dahil sa Negros, nga may nagasalalabit lang nga sa mga poste, bago nagkala kuryente, sa ila sininya trabaho. Of course, dapat sa mga nagkakuan bala, sa mga kompanya, or nano man na nga mga nag-hire sila mga workers na ton, dapat may-ari sila mga natawag lang nga kuan nga safety gear. May mga gamit sila nga mga safe man sila makabinan, Aring report ni Bombo Cherry Grace Santillan o din ining area sa Bacolod nga may na kuryente as aligar sa kalalaki. Sa pakilinya report ni Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Bombo Cherry, kamin! Bombo Dani, si yari kata diri subong sa right side sa nga flyover from south going to north. Kung sa diin mayari diri sa nga isa ka building o kung infrastructure nga ginaobra o kung ginahimo man diri subong Bombo Danis kung sa diin ti ang hamba diri bala sa nga nga ko na structure o kung ang ginahimo diri is made of steel. Kung sa diin ti ginaaligar nga mayari diri sa nga isa kalalaki nga na kuryente subong lamang nga aga kag ti ginkwa naman ini siya sa nga ambulance diri bag-o lang gid Bombo Danis agud nga ti mahatagan man sa nga first aid kag ti mapadulong o kun madulong man sa ospital agud nga mahatagan sa nga nagakaigo nga pagabulong man Bombo Danis. Ibaluon naton diri sa mga nakakita sang ini nga insidente kung paano ini nagaluntad. So sir, good morning sir. Live kali kita subong sa Bombo Radio Bacolod. Paano ini sir nagluntad ang insidente? Kaya kami nasa sulod mo, kibot kami naglupok. Pagwa namon, pao na di sao. Para sa alin sa babaw, pagkadto sa dalom, naog. Naguluwa ng dugo sa lungya, binakong patay na mo. Muto yung tawgan na munabulansa, muto yung nagdugay nagabot, yung kuwa sa. Bukay pa man sa, okay pa man sa. Gambal man sa nga, okay pa man sa. Galing, mula na, second degree burn ko na ito. Naigo. Kagina pa na siya sa babaw ga obrada sir? Mga alas 7, ito sila kasugod ga obra. Aradaan ko rin, lapis na may ground na mo nang no? Wire na. Open wire na. May wire na nga daan, budlay. May nga frame na may kulit lagi dali, kristal na sabit daw. Agad lang gamay no? Oo. Amo na sa tanong ko pangitas kili do na sabit sa live wire. 30,500 volts. So bali ang sa steel sina nga hamba may natapik nga live wire? Ari ang live wire ni mismo. Ang iya nga frame naman gamay na lang agiso, yan na sabit sa live wire. Amo na ground ka kasi tubo.
Mga more or less 15 feet man ang iya ginhulugan, sir? Mga 15. Kaya atong bitaw nang nag-spark na, atong spark ko na, salin mo. Hindi siya aware nga live wire na, sir? Live wire. Kapala na ko nila, before nga live wire na, halong ka mo, wala mo pati harness. Kasi wireman sila Japon, pero adlaw-adlaw ko remind sila nga, bagyat na si kamo kay taas, mag-ground man kamo, masipti man kamo pala. Kasi wireman sila, pati wireman sila safety officer, ay dapat sinitani, requestan mo ni sa Sineco, PBC mo, kaputos mo ng live wire, kaya kung mano man siya, malabot man sa imong tubo, hindi siya mag-ground, kaya may PBC. In-requestan naman ni sir? Walang ko ideya sa ilang kontraktor, kay kontraktor na ligano. So, bali, nag-ano ni siya kagina sa agad, dira sir, sa babaw? Kaya takot isa sang glass, nakita ka na ang mga blanco na glass na sa mo. Ang test na ang glass, itangan mo na i-frame. Kaya nga ngayon gatong frame yan na sabit sa live wire. Amo na kuryente. Sa nadagdag siya, sir, ano ang una nga parte sang lawas niya? Ulo, gid. Di pagdagdag sang ulo niya, nagdugo ang iyang ilong, sir? Ulo, kagilong. Sa nakitaan mo mayara sa sunog sa parte sang iyang lawas? Ano lawas? Kamot ya, jadi ulo. Pero conscious pa man sa, sir? Okay pa man. Ano na pangalan sang victim, sir? White idea kay kontak na lang sa samon din na kontrata lang sa Suntal. Okay. Alam may kontraktor gina sila ya sa. Pero tayo mas kilala mo siya sa ano ginatawag mo siya nga pangalan, bi o kung alias niya, sir? May pangalan mo sa gina sa kuan. Di tutong mo lang na ginatawag ko siya. Kaya to nga kay samon niya nga itong ngalong kamo gida live wire kay base mo kuryente kamo. Ginamal ka magladlaw-adlaw. Kaya mo na kibot lang ko ginana mo na tundagok. Naalang-alang siya, sir, kag wala niya nakitaan nga mayara sang live wire na sa iya likod. Nalingaw sa mo. May lang pagbutang nila sang frame kalaba na Pero primary na mo. Tumabaw no. Why na siya gani putos kay kung may putos sa matunaw na sa mo tungod live wire sa. Kaya wala di parahat, puro nalingaw sa nalabot. Amo nang spark yaw. Laging. So, Bombo Dennis, no, makitaan magiging binaton nga tama ka delikado kay mayara sa wire. Yes, Bombo Dennis. Sino ang in-interview mo na? Din sa building administrator na siya na? Ano ganit pangalan mo yan, sir? Joel, maintenance sa hotel. Joel, ano, sir? Joel Legaspina. Joel Legaspi. So, Legaspina. So, Sir Joel, ano diya mo nga obra sa sini nga building? Maintenance. So, amo na dito kaya sila ga obra di kontrata, ginagawaan ko gid na sila para safety bla. So, tigaling kay tiwa man sila safety Japon, gambar ko sila pati harness, lan paputos na. Daw wala mala sila bla. Din ko inyo na dapat ko ng kontraktor niya kay para man safety niya. Ano na di sa kalawig o kung ano na di kalawig nila nga ginaobra diri sa buang glaser? Mga 1 month na. Kaya una nila mo nila. Okay, dira yang area, sir, kay wala sa nga wire nga na lapit-lapit ya bala? Area lapit-lapit niya. Medyo lapit mo. Kaya ang kuwansang building, hindi gid tatlong mo daga pa balas-bas. So bistan pa na kung nagbang ni mag ano kasi niyo install likado man kasi mabutang ka breathing sa babaw. Dapat kinaputos kinasa dapat PBC mo. Oo. Pila na di sila kabilog nga nag-obra, sir? Ano? Di mayo lang wala man nagadalagan bi ang live wire o kung nautod ang live wire kagadalagan sa steel. Waya mo lang to na pagbuhi, nagdalagan gid man sa steel kada pa nagtapik ka lang kay nadalaya paghulog ang aluminum na frame mo. Amo to daw na untat niya graw. Why naman siya nakakonek? Tagid siya, sir, sa babaw o kung naghawid pa diri siya sa mga steel? Oo, naka-target pa sa mga steel at istis dalo. Mas maayo gani sabit-sabit kay kung diretso buka guruy ha. Yung kontraktor nila wala gid nila gin push through nga para sa ila tani mga trabante nga maputsan ini sa nga PVC type. Amo man gani ambal ko sila, linguti after ang pagmain ko man nga ginambalan nila yang kontraktor kay siling ko maintenance diya ginasafety ginamon di ang kontrata niya nga building. Tong why man pagtibot lang ko gina naglupok blow di amo na to kita o yan dagdag. So nakagran lagi na bumbo cheng o na interview basi upod to nila nga obrada hindi. Bombo Dennis. Ato naka-green lagi na laki o na interview basi upod nila to sa obrada o katabi si sir. Upod na nila obra ang naka-green diri, sir? Hindi. Ano na siya diya sa building man. Hindi man siya obra sa kay bus
siyang ko. Bali sa balay na siya guard. Pero cleaning na dito sa opisina tagaga. Kaya mga upo dyan to, why na naman sa Sineco na blawar ang babaw. May mga badyarnes, kimputos gina ya. Di sila ya kibutugani wala. Wala pa gid sila harness nga suksok. Badyarnes wala sa safety. Kaya why gid? Magid ka delikado Bombo Dennis kay ti may transformer. Tapos live wire. Iperte giniya ka baskog sa nga voltahe sa nga kuryente. Di kadako gito sa nga epekto. Di nagkurog-kurog pa sa sir kay ti syempre ang kuryente siya lawas nagadalagan. Oo, sa lawas sa kitanan gito ya. Tunog gito. Sunog. Okay nga di man sa kunya. Sunog di siya. Sunog gid iya nga lawas gali sir. Sa diin nga parte sang lawas niya ang nasunog sir. Tanan siya ang kamot niya lukad niya. Basta biya decision nga mga kuan niya, mga tiyan, check na na. Tubos kidya. Amo na gani waraso. So Bombo Dennis, no, ti makit-an diri naton sa litrato nga ginapakita ni sir naga ulayod gid o kunti naga ano gid ang lawas sang ini nga biktima bangod nga ti isa mabaskog nga current sa nga kuryente nga nagadalagan sa iya nga lawas sa Bombo Dennis kag ti makit-an man diri naton nga nagadugo ang iya nga ilong Bombo Dennis kag ti sunugid ang right niya nga portion sang iya nga lawas sa iya nga kamot kag ti sa iya man nga dugahan lapit Bombo Dennis. Okay no. Bombo Cherry, exact mo na location dira sa may area kanini sa nga Lacson Mandalagan, lapit dira sa may flyover sa may Bangka Bata? Yes, correct Bombo Dennis. Antes ka bala magsaka sa o kung nakasaka ka na gid sa flyover. So bali mag-antes nga magliko sa may pabata na nga area Bombo Dennis tapos may ari diri sa nga isa ka commercial building. So amo na diri nga area nagluntad ang insidente kung sa diin pilason ang isa ka lalaki nga na kuryente Bombo Dennis. So ginatulong naman to siya sa ospital Bombo Dennis. Kung pwede tabi ma-adjust ang kamera tama pakita to sa may portion bala to para at least makita sa senaryo kung paano siya na kuryente kaya dapat amo na balkong ina Bombo Cherry nga dapat ini mga obra sa construction worker mga construction worker naton may safety gear ini sila mo may hard hat ibang helmet no may mga gloves ini sila nga gamit tapos dapat lagba ang bayo nila sini no? Naka butas sila nakasipatos no mga safety equipment safety gear nga gamiton nila kung ara sila sa construction especially kung mo natin ara kada outdoor ka lapit ka pa sa linya sa kurente dira alam mo dapat gin safety nila na ilakgulingon anong area dira delikado may kurente tam labot sa tag-obra kita pati sa labto naman na sing kontraktor na kalaluoy na ikaw ng biktima kung may pamilya pa na kurente mabalda na karon sino ni masagon sa iya pamilya bombochi sa mo na nakita mo daw lapit sa may posting may transformer dagdag na yon. Yes, correct yun Bombo Dennis, no? Ti makita na diri na po na sa area gid mismo so bali may ara sa nga hamba samtang nagatakod ini sila sa nga glass ang ini nga building so pila lang gid ka metro be ang antad matapang ano na dayon poste na dayon Bombo Dennis makit-an diri naton nga may tatlo kabilog nga transformer kag tiyang nagakabit diri ang mga live wire Bombo Dennis ti natandugan ini sa nga biktima amo na nga nagresulta sa iya nga pagkuryente kag ti pagdagdag Bombo Dennis more or less 15 feet gid ang distansya nga sang nahulog ini siya from babaw to ground Bombo Dennis. So ini nakita taton nga tubo nga scaffolding di na sila gasaka pakadto dito sa area kay matakot ani isang kristal dira sa bintana Bombo Cherry. Yes, correct gid Bombo Dennis no makit-an man diri naton nga madamo na sa nga glass ang ilang napang-tapik sa ini nga building pang ti sa nga ari na diri sila sa mayatunga nga area kaga na palibutan gid sa nga scaffolding mga scaffolding sa nga live wire ti diri na nagaluntad ang ini nga insidente Bombo Dennis. Sige, balikan ta ko Bombo Cherry na kompleto ang ngalan sa biktima. Ako din dila sa nga ospital ng kamusta iya sining inisyal
medical bulletin no katisimo kung nakurinti sa babaw nahulog po sa dalom 15 feet siminto pa dito anyo di conscious pa man sa gina sa makuha sa ambulance po ibalaw tali kan latest yung medical bulletin niya Bombo Cherry. Yes, correct gid Bombo Dennis, ibaluon nato ang dugang impormasyon kag kompleto nga impormasyon sa police station 3 kung ano ang pangalan sang ining biktima kag di kamusta ini ang sitwasyon niya subong sa ospital bangod gati for sure wala pa ini nakabalo ang iyang pamilya kung ano nga aksidente ang nagluntad sa iya Bombo Dennis. Sige alias totong na to initial no sunod dira sa kuan sa ano to safety o administrator dira sing caretaker sa building. Yes, Bombo Dennis no sa initial diri ang pangalan sa ining biktima is si Jason Mark Wela. Jason Marco Wela Bombo Dennis. So sa mga pamilya dira no na kuryente diri ang ilang himata sa ginaubrahan nga Sontal Investment Incorporated nga building Bombo Dennis. Sige, salamat kid Bombo Cherry. Bombo Dennis, live diri subong sa Barangay Bata, ini si Bombo Cherry Grace Antillian para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Flash Report. Salamat kay Bombo Cherry Grace Santillan. Namatay sa construction worker. Nagkatakod tani sa kristal na sa bintana sa isang dala ka building dahil sa may area sa Lacson, Mandalagan. Lapit pa sa may flyover. Kung naling ka diri sa norte o sa south, naling ka diri sa Bombo, pag-going ka pa north Banga Bata, green is right side ng building, no? Na tandog ako na ginagata yung aluminum frame, itakod na sa bintana, kibutahan na sing sang kristal na katandog sa live wire, timutong na kurente siya, nahulog 15 feet, ang katason, tupas dalong simento sa may pilas, by paso. Pero conscious pa ito kung saan kuha sa ambulance dala sa isang hospital riya sa may syudad sa Bacolod. So bantayan nyo karoon na dugang sa inyong detalye. Sinang sabit ng silente ng naglutad sa ilang gaga riya sa area sa Goroti Barangay Bata na nasakop. No? Kati area sa Lacson, no? Lapit sa may Banga Bata. Wala tayo na exact detalye no? Sa investigasyon sa atong kumpensahan sa police station number 3. Kula po sa kita sa panamog palagad sinigagasi yung patatunan na Bombo na big time. Standby na kamo sa masunod naton nga mga drama ang mga kinahulat nyo kag mga ginakakunyagan nyo nga mga drama diri sa Bombo Radio Bacolod. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga dali kasi nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magag
gagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
adlaw batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang Bongo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milago o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Basta ako, hindi ko ikaw pagbayaan. Hindi ako matakan sa pag-ubod sa imo, bisan din ka man magkadto. Bisan ano ka pa kapraning, pareho sang ginasiring mo. Aray kiutisa. Wala ako nagasiring gustuhon mo man ako. Gusto ko lang magpahibaro sang bratyagong ko sa imo. Maybe hindi subong, pero handa ako magurat kung saan mo ako magustuhan. Yuki? Ay hala, nagsako ang kubak-kubas ang tughan ko. Cheers! Cheers! Wala ko sa akong kwarto hala, dire-dire ako natulugan sa sofa. Si Yuki. Siya ina nagapungko sa pihak nga bangko. Kag mahamuok ang tulog niya. Dire kami natulugan sa salas. Nakahibalo ako. Nga una ako nga natulugan sa iya. Kag sigurado ako nga siya ang nagplastar sa akon diri sa sofa. Nagliso siya.
Kaginhakos ang kaugalingon niya. Natugnawan siya. Anay ka, mabangon ako. Makuha ako sang habol. Mabangon ako. Ay, wala ako makadumdum. Sang igban pa ginamon nga pang istoryahan kagabi. Ay! Ay! Ay, hindi. Bata? May nakita ako nga bata nga nagadalaga na halin diri sa kusina pakadto sa idalom sa hagdanan. Ay, hari naman. Hinali naman ako nang nagpalamugnaw. Balik dun ko si Yoki. Mahamuok niya po ng tulog niya. Kagwala siya nakabatsyag sang gahod. Tugas sa pagdalagan sang bata. Ay, hindi. Namata-mata lang ako. Tessa, buligi ako. Ay, nabatian kong tingog ni Andy. Nagkapangayo siya sang bulig sa akon. Tessa, buligi kami. Tingog naman ni Andrea ang nabatian ko. Ay. Hindi ako dapat nga magpa-apekto. Guys! Sorry! Sorry, guys! Ma'am, pangta! Ay, nakapati naman ako sa tingog sa bata. Buligi ako. Buligi kami. No! No! Hindi matuodin eh! Hindi! Ma'am, pangta! Buligi ako, Tess. Buligi kami, Tess. Hindi! Tama na! Tama na! Hindi na ako! Hindi na ako! Tessa, Tess! Bugtang! Okay? Oo, ako ini. Ano ba ang natabo sa imo? Aris sila! Nabatian kong tingog nila! Nabatyagan ko sila! Nagbabatsyag sila sa akon! Ha? Oo, sinubrang ginatumod niya. Nagakurog siya sa kadro. Tessa, turo ka ako. Karon sugiri ako. Ano ba ang ginapanghambar mo? Aris sila! Sino nga sira? Si Andy! Si Andrea! Si Darren! Madali lang. Makuha ko sang tubig. Mag-inom ka. Kamusta nang pamatyag mo? Medyo okay na. Sigurado ka? Oo. Tessa, kung ano man ang problema mo, ari lang ako. Handa ko nga magburig sa imo. Kung ano man nagagamo sa kaisipan mo, handa ko nga mamati. Kag maghangop sa imo. Yoki, paano mo mahibalaan nga patay na ang tawo nga madugay na nangadula? Sa banta mo ayan, posible nga mabalik ang patay halin sa piyak nga kinabuhi. Si Rimira, nagabari kuno ang karagsang isa ka patay kung hindi sila magrinong sa piyak nga kinabuhi. Nasiling bala nila kung paano maglinong ang kalag sang isa ka patay? Kung nabuhat na niya ang iya gusto nga buhaton diri sa kaributan. Kung patay na kami tanan. Kamu tanan? Buot si Ringon, kamu sa mga abyan mo? Paano ko bala sabto ng pamangkot niya? Kung ina man ang mangin rason para maukat ang likom nga ginatago namon sa mga barkada ko. Tessa, may natabo ba sa inyo sang barkada mo santo?
Sorry kung nakapangusisa ako. Pero pareho sang ginsiring ko, kung daw tamo na kabugat sang ginadara mo, at tamo na kagamo sang pinsar mo, ari lang akong handa magpamati para magmagaan ang baratyagon mo. Tapos na nga akong bulaton diri sa opisina. Ungod ko nga wala gitawgan si Tessa, agud sorpresahon siya. Gagalin diri, bakat to ako sa flower shop. Mabakal ako sa bulak para sa iyo. Dili lang anay ako mapark. Makita halin diri ang gate sa balay nila ni Tessa. Manila ganay ako. Nakaabot na bala siya halin sa iya trabaho? Posible na. Kag mahimo man nga malate siya sa pagpauli. Kung may katuan pa siya pagwa niya sa opisina. O ba, si Yuki. Ang litse. Nakita ko siya nga nagalakat pa kadto sa balay ni Tessa. Ato, nagsulod siya sa bukas nga gate. Kag, si Tessa, nakita ko siya. Ginbuksan niyang portahan. Kag, makita sa nawang niyang kalipay sa makita si Yuki. Ato, nakasulod na si Yuki sa balay. Oh shit, malang masami mo na lang ginaguba ang diskarte ko, Yuki. No. Hinali ka lang nga nag-ulhot sa kabuhi namon. Abang habal nga feeling ko, kilala ko ikaw. Ang cellphone ko, tawagan ko ang abyan ko. Mangayo ako sa pabor. Ipacheck ko ang profile sa animal nga ini. Aga na gali. Kaumuok sang tulog ko ba? Wala ako makabatsyag nga nagliso-liso ako sa hiligdaan ko. Ay, ang akong cellphone. Sinubra na kapanawag nga ini man. Kuhaon ko. Oh, si Yuki? Hello? Ay, good morning. Good morning. Nakapanawag ka man. Sige ko, basi gusto mo nga mag-breakfast sa ginakauna natin permi. Uraton ko ikaw. Okay para nga hindi na ako maghimos ang pagkaon ko. Bago lang man ako nakabugtaw eh. Sige, mahimos lang ako sa makadali ha. Okay, see you. Bye. Bye. Ay, total. Wala man sang obra subong. Okay lang nga makatindir ako sang bisan makadali lang sa gwa. Tingbon ko lang karon ang akong pagpahuway karon sa pagpauli ko. Salamat Sa breakfast? O anytime basta ikaw? Hindi. Ano mong kari? Sa oras. Kag sa pagpamati mo sa mga labay-labay nga mga sugilanon ko.
Nakahibalo ako nga weird ako. Kagkagamo. Apang nagapamati ka gihapon. Ginaupdan mo ako gihapon. Ay baro ka, Tisa. Bisan ano pa ka word ang mga sugaranon mo, mamati gihapon ako. Nga ba lang nga kinabuhat mo, ina? Ang pag-uking upod sa imo? No. Ang buot ko silingon, ang breakfast, ang dinner, ang wine, ang pagpakigsugilanon, ang tanan-tanan. Tungod ay Raikyo. Kag-feeling ko, naurog ng buot ko sa imo. I'm falling in love with you, Tisa. Oh. Ano pala yung nabatyagan ko? Nagasakot ang kilig kagakulba? Oh? Oh, naurungan ka naman sang turok sa akon? Ikaw ha? Tessa! Isa naman sa grupo nato nang nadula! Ano? Anong buot mo silingon? Ano ang nadula? Si Carlo! Patayin na siya! Ano? Sa din siya subong! Makadako dira kara! Makitay kita! Magabian sa Dagrinyos pagtumati ang batahumang sukon sa tansugilanon sa palatuntunan. Misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. That's Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradio Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, kinahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot kung diin ka man, tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday, I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga namon nga tagpalamati. Isa naman kasulat ang aton basahon. Kag ini naghalin sa syudad sang Bacolod. Ang aton pagpadala nagapatawag lang sa ngalan Faith. Pareho sang iban, may kasaysayan man nga masami nagapanumbalik sa iya kaisipan. Bunga siya sang pagpakasala sang iya amay kag iloy. May asawa ng amay niya, apang nagigugmaanay sila sang iloy ni Faith. Kag natabo sila nga duwa. Nagbunga ini, tubtubugin bunag sang iya iloy si Faith. Isa ka adlaw sina sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Faith, ngayagin pasakop kag aton manatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Duag sang kabuhi. As my life goes on, I know I will love someone new. Ma, sa din kagit pala makadto nga ginapanghimos mo mga bayo mo. Wow. Ay, mangita ako sa trabaho, anak. Agad nga mabuhi ko ikaw. Sa diin ka mangita sa trabaho? Dito sa Japan. Masingil ako dito. Ah? Sa diin na yun man? Basta, hindi ka na magsagad sa pamangkot, ha? Ibilin ko ikaw dire kay tita mo, Bless.
Siya na anang bahala samtang wala ko diri. Kag hindi ka magpasaway sa iya, ha? Oo, buot man kuya. Tita, kadugay kay mama magpauli aw. Wala pa siya makatapos ang iya kontrata. Mapauli gid na siya Kag may dala naman siya nga pasalubong para sa imo. Kadugay, kapila na ko mag-birthday. Wala pa gid makapauli si mama. Ginapadalaan ka man niya sang regalo Hindi ka pa sina? Tani, tita, makilala ko man si papa ko, no? Faith? Okay man lang sa ako niya kung hindi sila magpakasal ni mama ko. Kay ti, may asawa man gali siya. Tani lang, makilala ko lang siya, tita. Hindi na gusto si mama mo nga magkitaay ka mo, Faith. Tungod luyag ka lang niya nga protektahan. Protektahan sa ano man? Basta mahangpan mo gid ang tanan kung magdako ka na. Ngano man niya si mama, kuya man? Do wala na siya isang gana nga magpakita sa ako now. Graduation ko na sa elementary. Tani, aragit siya nga matambong. Anong kit kalawig sang kontrata niya sa Japan now? Nga pilagit katuig nga wala siya makapauli. Kaluluoy man sa akon ba? Ara man lang matuod ang mga ginikanan ko. Pero hindi ko man malambot. Tungod sila mismo nagapalayo sa akon. Tani, wala na lang ko ginbata. Sorry hindi ako makaupod sa inyo. Medyo nagalain sa mga pamatsyag ko Ara ka naman, puro ka lang balibad. Talagsag lang kami nagapanghagad. Balibaran mo pa? Wala lang kamo makahangop. Kung nakahibalo lang kamo. Faith, sige na bala. Para isagid lang na kagabi. Hindi bala kompleto ang grupo kung wala ka. Amo kid. Tanawon ko lang kung makaupod ako. Faith, talagsa ka man lang nagalingaw-lingaw. Pasugti na lang ang mga abyan mo. Hindi man nila mabatas. Nga sila nagakalipay. Tapos ikaw hindi. Tita, nakaibalo ka na gid nga. Basta gani birthday party. Madumduman ko lang si mama. Nagalain tapat ang buot ko sa iya. Tugod naglako lang ako nga. Pila ka birthday ko. Ginbali wala lang niya ini.
Hindi na pagpanumduma ang buta nga ina, Faith. Total, bisa nakalimtan ka na ni mama mo. Ari man ako nga nagapalangga sa imo. Nasakitan gid kuya tita. Amo gani nga maglingaw-lingaw ka man. Para nga may kadtuan man ang atensyon mo. Boy, kadamos ang bisita ninyo ba? Tunahuya man ko diri man. Nga abyan ni natanan ni Tito Arman. Basta may himos diri sa balay niya ya, ginaimbitar giniya na sila tanan. Uy, tuod ka? May mga gwapo man ka mga bisita? Ang mga gwapo nga bisita, ako naman ay nag-aimbitar sila para nga may tulukon mamla kamuaw. Aba? Palangga kagid sa tiyaw mo no? Hamak mo? Kada ko sang party nga ginhatag niya para sa imo? Amo ko sila kapalangga ni Tito ya. Wala man nabi sila sa anak ni tita mo. Kagsulo man lang niya akong inablos. Yan ako yung ginapagustuhan. Oh, ari naglisa oh. Nagapadulong. Ipakilala ko kamo sa iya. John. Ari ka man lang galit dere. Ginapangita ka ni mama mo. May gina-attender pa ako nga bisita, Tito. Mga barkada ko ah. Sila ni Lister dito, si Paula, at si Faith. Good evening, Tito. Good evening man sa inyo. Ala, kinatulog kid ako sang tito ni Junjun. Sa tatlo kami nga nag-greet sa iya. Do ako lang nga ginahimutara niya. Nagopahan siguro siya sa ako, nay. Faith, bahay mo ko bala ikaw karong mahambal? Ate, sige tito Parte sa ano nga to ng balan? May jutay lang akong ipamangkot. Amo lang ina. Sino bala ang... Oh, ikaw? Kamusta ka na, Bless? Ari ka naman. Ano ba lang kinahanglan mo? Siyempre, tita. Inabisita niya ako. Faith? Ay, Kwan, nagkilalayan na kami nga duha, tita. Dako gid ang pasalamat kung nag-attend ako sa party sang barkada ko nga si Junjun. Pakaisa ko pagali siya. Bless, luyag ko lang kung tanig nga makabawi sa anak ko. Kahinali isang mga hitabo ga ini. Apang mapunggan ko pa bala ikaw. Madugay na nga kulang sa atensyon sa mga ginikanan si Faith. Kas, saylo ka na lang bala sa balay nila ni Tito. Di pa kas ka na subong ha? Oo may pakaisa pa mangli ko. Kanugon lang galing. Kanugon sa nga naman? Tani kas, mga luyag pa kusimo mo. Junjun? Pero okay lang kas At least, kabahin ka man sang pamilya namon.
ra kitang makasugilanon. Nga abi hindi, Lester. Do sa others, kabala mo. Ano inaahaw? Hindi mo lang kuntani paglainon sa paghangop. Pero abi mo, nalipay kita ko nga magpakaisagali ka mo ni Junjun. Salamat. Kinalipay ka man para sa akon. Hindi amoy ng rason. May plano sa to si Junjun nga mga luyag sa imo. Abi mo, nagalain ang buot ko sa to. Tungod gusto ko man kung tani nga mamasyar sa imo. Lester? May tsansa na ako siling ko sa kaugalingon ko. Tungudulan ako sang karibal. Faith, ginahigugma ko gid ikaw. Sadto pa. Ginahipos ko lang. Lester? Atagi man ako sang tsansay. Please. May isugid ako sa imo. Kabay pa nga, hindi ka lang maakig. Kanya nga maakig ako sa imo, ana. Normal lang ang magigugma. Okay lang sa akon. Basta, hindi mo lang pagbabayan na imo pagtuon. Hindi ka magkabalaka pa. Halinis ang una. Wala kong gudya ginapabayaan ang pagtuon ko. Tugod sang akon ambisyon. Lester, siling mo. Ipakilala mo ako sa mga ginikanan mo. Apang hindi pa ining gusto nga tion. Masako sa simbahan si mama kag si papa eh. Kabalo ka naman nga pastor si papa. Magustuhan ay nila ako? Kagabi hindi. Disinti ka man nga babae Ang family background ko, Lester. Wala mo man gustong matabo sa imo, hindi bala? So what ko na mo kasi na? Palangga mo gid matuod ako. Ginapaisog mo gid ako, permi. Kas, hindi lang maglayo ng buhok mo, ha? Pero wala pa ni siguro masugid sa imo ni Lester mo. Ano na, Kas, how? Kabalo ka, Kas. May babae na nga ginatugpo ang mga ginikanan ni Lester sa iya. Anak man sa isa ka pastor sa simbahan. Hindi man sa ginapakalain ko si Lester sa imo, Kas, ha? Pero kung kaisa bala, makita ko na sila sa mga babae. Kaswit sa ila kung nag-aupdanay. Kas, concern ko si mo. Hindi lang maglayo ng buhot mo, ha? Pero kung makaibalo ang iya ginikanan parte sa history mo, patod nga balabagan ginilang inyo relasyon nga duha. Sako gid ko sa church namon, Faith. Mangpan mo kuntahan ako kung hindi ko ikaw matagan sa atensyon subong. Okay lang, Lester. Babae lang. Isa sa mga inadlaw ngayon ipakilala ko ikaw sa mga parents ko.
Hindi na lang Aha? Ang dumdum ko anay kung gusto mo silang makilala. Oo, matodi na. Apang ako, gusto man naihan nila ako nga makilala. Nauyagid ako sa ila, Lester. Kaginapananaw ko ng itsura nila. Sa oras na makaibalo sila sang tanan. Gusto ba lang ginbuat ko kapag tapos ang relasyon namon ni Lester samtang temprano pa? Anak, nahangpan ko ang nabatsagan mo. Nasakitan ka. Kag naluoy gid ako sa imo. Tukod sa mga sala ko, pati ikaw, nagakahuyan. Anak, hindi ka magkabalaka. May maabot gid para sa imo. Hindi lang pagdalii. Mabuhi man ako nga wala sang nobyo pa. Ang importante, ara ka, nagabot kaliwat sa kabuhi ko. Kag tani si mama, maabot naman. Hindi man kita magkaupod sa isa ka balay. At least, pakumpleto nga akong pamilya. Kag makaangkon sang duag ang kabuhi ko. Diri natapos ang kasaysayan ni Faith, ngayagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, duag sang kabuhi. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When
When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Sa tiyon nga makaibalo siya nga ari ako diri. Patyo niya ako. Wala ka blas ang salig sa akon. Saan mo ko ikaw masaligan? Kung isugid ba sa iya nga ari ako diri, makakamul ka sang dako nga kwarta halin sa iya dyan. Nagsala ka sa pagbati mo sa akon, ma'am. Ako? Simple lang ako nga tao. Gusto ko maghimos ang kayuhan sa akon pariyo. Gusto ko na magmalipayon ako sa luyos ang kinandan lang nga tao. Pariyo sa imo. Kagluwasin na, gusto ko man nga maglagaw kada Domingo para maglagaw sa park, magsimba, hindi gani maglantaw sa sini. Ano? Aba, wala ako magsiling nga malain ka, ah? Ibutang naton nga wala pa. Apang hindi gusto nga manago ka bangod lang kay John Vic ngayon na. Dennis, ma'am, ginapangako ko. Hindi ako magpanugid sa iyang ari ka. Magsalig ka sa akon. Kag subong pa lang, nagpasalamat na ako nga nakilala ko ikaw. Kagabay pa nga magsalig ka sa akon. Ang pagsalig mo, nagapatimani na. Nga mabalik man ang akong pagsalig sa akong kaugalingon. Ah, sige. Nagasalig na ako sa imo dyan. Kag madamo gini salamat, ha? Nakita ako nga tao nga nag-abot. Kagkahambal niya si Toto Junbik. Ano yan ang kinahanglan niya kay Toto Junbik man? Ani ka bala? Manilag ako sa opisina. Malingling ako sa jutay nga buho sang siradura. Loyag ko nga makita na ninyo siya. Nakagasto na ako sang kwarta sa private detective. Kagasta subong. Wala man gihapon sang pulos. Hindi kami private detective, sir. Ang buot ko silingon,
Mas maayo pa kamo sang sa mga private detective. Kamo ang akong ginsugo. Agod buhato na pagpangita saya. Kinahanglan ko ang kabayaran sa akong kwarta. Kinahanglan ko ang resulta. Kinahanglan nga makabalik diri si Danis. Diri siya nagakadapat. Nakaibalo na kami sina, sir. Nagamoy ng rason kung nga ang ari kami diri. Kung mo, sugiri ako. Kung saan ninyo siya makita, dasiga na! Kinagahulat ako. Una sa tanan, hindi kami private detective, sir. Na madamo pa sang itse-buritse na ginasunod ang gusto matabo sang nag-hire sa amon. Kinaandan lang kami nga hired killer, sir. Kaya kung magulag kami, sigurado. Ang biktima, maubos sa isa ka pisok. Kaya wala sa mabilin, agod nga makasugid sa natabo. Kinahanglan dalon ninyo diring babae nga to. Gusto ko buhi, kag hindi patay. Pwede man ina, sir. Apang ang bisan sino nga magbalabag sa amon na lagyan, mahapay sila tanan, sir. Hindi kami maluyag nga may buhi, agod nga mag-witness sa among mga krimen. Amoy na amon patakaran sa amon organisasyon. Pero matuman ang gusto mo siya. Apang hindi ko masugid kung ano nga amon buhaton. Ang importante, nga matuman ang imo gusto nga matabo. Kag kung paano, amoy nang isa ka problema. Apang kinahanglan ko man ng medyo dako nga panggasolina. Wala sang problema ang kwarta. Apang kinahanglan ko ang resulta. Kinahanglan, madala ninyo diri sa akon si Danis sa labing madali nga panahon. Ato na ang tao nga nakahambal ni Toto Junbik. Hala, nagkuha gali siya sang tao agud nga magpatay kay Danis. Amo ato nga naglakat si Danis. Buo makaluloy man siya. Pulos man og patay ang tao nga nagapangita sa iya. Dumasako subong ang inyo nga pagwa ni Jan, ha Danis? May malain bala dira, nay? Wala ka bala mahadlok ka makita ni Junbik nga ina? Nay, nagakadto kami sa lugar nga wala sang tawo. Sa mga lugar nga wala ginakadtoan ni John Vic. Pareho abis ang park. Sa ginasayuhan sa mga bata. Kay balo ka, nay. Ginabuligan niya ako nga mag-exercise para hindi ako mabudlayan sa pagbata. Ate, maayo mo na nang ginasugid mo sa akon. Ote, wala na siya nagapanukot sang renta? Ato na, nay, ginbayaran ko na. Amo gali. Wala ako ba kay balo? Ayo gali. Natapos ko na ang bayo ni baby boy. Color blue ato. Hindi bala siling mo lalaki ang akon manginapo? Oo, nay. Katahom sadto. Bagay gid sa iya. Kag naghimo na sang kuna si Ernie para sa iya, Danis. Ginpintahan man niya sang kolor nga blue. Baw. Wala pa gani. Spoiled na siya ba? Mapalaron gid nga bata. Salamat, nay, ha. Ay, oo, gali. Hatagan ko ikaw sang akon nga renta. Ay, hindi na. Do sa iban ka. Taguan na lang ina. Kag hindi ka magpalibog, Nagsiling si Ernie nga siya nang mabakal sang gatas para kay baby boy.
Hindi ako makatulog sa pagpaminsar sa kay Danis. Kinahanglan nga makabalik na siya. Kinahanglan nga makabalik na siya diri. Nahidlaw na ako sa iya. Kag hindi ako makahangop. Ano ba lang nahidlawan ko sa iya? Ang iya bla matahom nga lawas? O ko ng pagpangawat niya sa akong kwarta? Nahidlaw na bala ako sa pagkastigo sa iya? Akon lang siya. Kagag akon lang. Ang bisan sino nga maghilabot sa iya, patyon ko. Kaglabaw sa tanan, hindi ako maluyag nga may makahibalo sa nga akong ginbuhat. Nakahibalo si Danis. Nakahibalo siya sa akong pagpapatay sa nga akong utod nga si Sylvia. Nadura na siya. Wala na ako sang kaagaw sa manggad sa nga akong niloy. Apang ang panganay nga anak sa nga akong utod, luwas pa. Ang ginatawag sa kay Larry, kag wala siya mapatay sa gabi nga to. Buang siya. Balasubas. Makigbahin pa siya sang manggad sa nga ako niloy. Nga wala gani sila sa may nabulig kung paano nagdakoy ni. Amoy na nagkadapat nga matabo sa ila. Ang manggad ni Ada, akon lang. Kag wala lang sa bisan sino nga makaambit sina. Kag nakahibalo si Danis. Hindi ako maluyag nga siya pa ang makapahamak sa akon. Tulog Kani nga nagubra na lang ako diri sa kusina. Anong ginabuhat mo? Ay, ari ang kanding. Uy, kanding ikaw? Ay, Toto John Vic, ikaw? Ay nga ngaging kibot mo ako to. Te, nabuka na lang ang paso. Anong ginabuhat mo diri? Samo sini nga oras ang gabi. Ha? Kwanto, nauhaw abi ako mo. Gani nga nagbangon ako kag naginom ng tubig. Magwa ko. Ha? Te, ano oras ka naman mabalik to? Para nga makaluto na ko dayon sa imo pamahaw. Hindi ako makabalik sa pagpumahaw. Oy, pamulutang mga nagkalabuka nga baso. Gagasi ka! Oo! Tuoy di lamang ibot to. Tapos ko nang ginasubo ni Toto John Vic. Ay, ato na siya. Naglakat na siya. Pero, to kadulong pa man. Di na yan siya makadto man. Mangita man bala siya kay Danis. Doon nagabuang nagid balang amo ko ngayon mo. Pero, kinahanglan nga hindi niya makita si Danis. Kinahanglan gid. Ay, itlog na nagring. O hindi. Ang telepono, hinali nga nagring. Anay ka bla, kay sabton ko anay. Hello? Hello? Wala man ni may nagasabat? To nagringgid ato. Wala, suli galing akon paguyat sa telepono. Anay ka bla, balis karon ko anay. Ari na. Hello?
Hello? Luya ko nga mahambal si John Vic. Wala di siya, day. Naglakad to siya. Kung mag-abot siya, silinga siya ngang iya Iloy, malain ang kahimtangan. Kinahanglan siya diri sa ospital. Ate! Oo, mama. Ihambal ko na sa iya. Bye! Ay, salamat. Nasabat ko gin man ang nagpanawag. Malain ko nung kaintangan ni Dayada sa ospital. Ang buot silingon. Dali na lang siya mapatay. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong suginanong diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Huwag kang umatras, huwag kang uminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Taas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Taas Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar,